pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggo. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga Philippine Standard Time, imputo alas 11 sa aga. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Udto, Pizza 24 kita sa bulan sang Mayo 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato ng pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto, pag-update kita sa aton ng mga Bumbo reporters, subong man sa aton ng mga Bumbo correspondents nga na-assign sila sa ilatag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, ang mga isyu kag tupiko nga aton pagatalakayon sa sining edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Sa aton balita lokal, mga punong barangay magasapol agud sa pagpatigayon sa clean up operation sa mga campaign materials nga mayara pagyapon nagahang o kung ginakabit kag nagatalapik sa pila ka mga areas diri sa siyudad sang Bacolod. 91 milyones nga kapesos nga ayuda sa Bagyo Odette natala na nga igapanghatag sa Lunes. Sugod sa Lunes nga adlaw kay ini na utod ang pagpanagtag bangod sang election banning. Kumo nga natapos naman ang eleksyon kag tapos naman ang banning, so may mo na ini nga iga panagtag mga kaabyanan. Kag sa aton samtang sa pilapig ka mga balita lokal kag pila ka mga isyu nga aton na pagatalakayon,
ang patrol nagpadulong dito mga kabyanan sa ka poultry farm dito sa may barangay Alyansa, Siyudad sa Bago. Di baluon kung bala ang ining poultry farm sirado na gid man bala. How come nga sirado na ini pero ginareklamo nga daw diri kuno naghalin ang mga langaw nga nakalabot na to sa isa ka barangay sa siyudad sa Nacarlota. Kaya suno sa report kagabi sang aton nga provincial capital beat reporter, ginpayag man sang provincial veterinary nga ginpakantuan na ini nila kag gininspeksyon man sa DNR kag ginpa sira ang nasambit yang poultry farm. Ti ibaloni naton karon kung sirado na ini poultry farm sang Mayo 16 man ko naging kantuan mo kag ginsira. Ti kun sirado na, how come nga daw damo gyapon sa mga langaw. Basta ini nga mga langaw siguro amo na guro nga nakalabot dito sa Nacarlota kay nagpalalagyo na ring pangita naman sang ilang pagkakantuan kay sirado ng poultry farm. Pero hibalon gina naton karon dugay-dugay sa patrol ang plastada sa sining poultry farm kay suno naman sa pag-istorya naton sa kay Mayor Nick Yulo sa siyudad sa Bago, Banwa. Sa pagtawag nato gina sa telepono nagahambal man nga daw wala pa kuno ini masira pero ginapakatuan nato sa inspection team para hibaluon kung bala padayon nga nag-operate ini o kung nagsira na gid man. Samtang sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day, visiting forces agreement dapat nga liwat nga istudyuhan. Sulo mga kabyanan sa kay presumptive President Bongbong Marcos. Kay sa balita international, local transmission sa monkeypox mga kabyanan na record sa United Kingdom. Bayaran na sang local transmission sang monkeypox, no? Kagida gina-contact natong si Dr. Ernil Tumimbang, ang aton nga provincial health officer, para ibaluon naton kung ano ang mga precautionary measures kung mga tikang ginahimo karon sang aton nga provincial government para nga mapunggan ang posibleng transmission diri sa lokal diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero daw nagaring ang cellphone ni Dr. Tumimbang. Pero tingala ko pala sa cellphone ni Dr. Tumimbang basi line na ni Doc imo number no. Kaya daw halin pa sa nagligad nga mga binulan nga sige ko kontak si imo daw wala gid gasabat. Siguro basi line na ni number ni Dr. Tumimbang ay. Okay, makita nyo banwa sa aton nga Facebook Live ang litrato sa mga nakaangkon sang sining virus nga monkeypox, no? Makita nyo diri kalaw-law agi sa itsura, no? Bumbo Harold, no? Do malagyo ka, no? Sa itsura sa sining mga nagabutoy-butoy sa lawas ng tao nga tuga ini mga kabyanan sa ginatawag nga monkeypox. So dapat tutukan man naton ini kay mas sa akong gani paglaalantaw do mas lala pa ini sa coronavirus. Imagine mo na ang itsura sa isa ka bata to nga sa diniyang lugar ni iba si Africa ni. Tanaw lang ang itsura sang ang guya sa bata nga napuno sang napuno sang bitog-bitog. Sus napunaan sang nagabutoy-butoy sa iyang kalawasan. Amo ni siya mga kabyanan ang monkeypox, no? So, dapat amo ning pagatutukan man naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Amo nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Sa aton nga pagbalik banwa, chikaron naton ang patrol no, sa ilang pagpadulong dito sa barangay Alyansa, Bago City. No, kay ginpatsikyan naton dito ang ining poultry farm nga ginapanagihan ni Makasa nga tanaw naton kung bala nagsira na gid man ini o kung padayon nga naga-operate. Kagibalo naton dito kung may mga langaw gid bala nga
dito sa presensya sa mga langaw at tugin man dito sa nasambit niya nga poultry farm. Pagkalikan gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa ka adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Pabalik mga kabayan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa udtot DC 7 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11 sa aga. This time mga kabayan, kuha na nato ng report, unahon nato na ng report ni Bumbo Sindul Sorilla. Ini may kantanan sa meeting ipatawag sang Liga ng mga Barangay, pagi sa kay punong barangay kag Councilor Lady Gles Gonzales Palen, no? Ining may kantanan sa padayong nagalinapta pa sa gyapon nga mga basura, wala pa mapanghukas nga mga campaign materials, kay kuno na lang ni, no, nagbasapol na lang mga punong barangay kag pag-istoryahan nila ang pag operation nga imuon, no, sila tag sa mga kabarangayan para mapanghimos na ini mga nagasinang-at nga mga lago sa mga politiko, sa mga kandidato sa nagligad nga eleksyon ara sa panghigaron lang sa syudad sa Bacolod. Yari ang report, Bumbuan, please come in. Bombodan, mag-create man sang task force ang mga punong barangays diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Nahanungod sining pagbulig nila sa pagkakas sang mga election materials nga visible man gid katama diri sa may syudad sa Bacolod. Although Bombodan suno kay ABC President Lady Gles Gonzales Palen nga officially wala pa man Bombo Daniel nakagwa ang why pa sila nakabaton official nga inabalang or memorandum nagikan iya sa syudad sa Bacolod, but verbally nakasugilanon na sila ni Attorney Edward Joseph Quansing, ang city administrator sa syudad sa Bacolod, nga ang barangay mabuligid. Naibaluan naton Bombodan nga sang tirikdan na interview naton sa ABC si Attorney Edward Joseph Quansing kag nagahambal siya nga ang syudad immediately nag-create iya sang task force, ang alkalde si Mayor Bing Abi agud nga magpangkakas ning mga election materials Bombo Dan. Pero ti syempre kinanglanon mo aside from that nga ang nagabugos sina iya ang DPS, ang city engineer Bombo Dan, amo ni sila ang task force disiplina, amo ni sila bala ang nagapangkakas ni. Pero syempre sa mga hindi mo man matatapan tanan Bombo Dan given nga 61 barangays bala ang syudad sa Bacolod. And sa 61 barangays, kadamo gid ya Bombodan sa mga election materials. Actually, bag-o lang gid libot kita sa pila ka mga street, especially sa mga interior streets Bombodan. Ang sa Lacson, along Lacson Street, nakakas na gid man halos. Siguro may bilin pipila naman lang na makitaan mo gid man mga napangkakas. Pero Bombodan, ang driya sa may halin Bangga Core or prior sang Bangga Core Bombodan halin dira sa may Doña Juliana, may mga yara pa nga mga election materials, although visible man Bombodan nga makahambal kagid nga may napangkakas na, siguro mga katunga na pangkakas na, pero may mga bilin pagid nga mga election materials. Kay ti Bombodan hibaluan nato na mga kandidato may yara na iban nga maski pierde nagpangkakas man gid mo, or ang iba nagdala og nagpangkakas. May mga ara na kita yung mga kandidato or mga opisyales sa Bacolod nga do may ara gid na sila ya bala Bombodan nga after election naga-clean up gid sila ya. May pipila na sa ila, no? But
do kadamuan man niya sa ila, duway man mga sakalag ya pangkakason ining mga election materials, no? Anyway, Bombodan, pamatiyan nato ng kabahin sa ato niya nga interview kay ABC President Lady Gles Gonzalez Palen. Nang tanggap ko siya direct communication kita ka makasig sa barangay. Initially, verbally, yung task ang barangay to help legal office. Councilor, nang sino ang nag-task sa inyo? Si Attorney Consing sa City Ad. Okay. So nang verbal communication pa lang nyo? Yes, verbally, oo. Ang himuon mo sini Councilor, once nga ara naging siya ang official communication, kunara today or susunod nga adlaw, man siya, i-send out mo man sa mga punong barangays. Yes, so i-check ko pa bambuan, kasi ako naman sa office. I-check ko pa, then kita ka i-skate na dun sa barangay. Pero kap ang imo nga mahambal sina, dapat man gid no nga amo ni mangkakas mga election materials. TKT Clean and Green campaign man gihapon ang beautification of the barangay. So i-include na lang ang ato na but tani ang tagsaka nagtakod, tagsakwa man tani. So at sige na lang, obligan to na lang para matindo aton lang sa barangay. Pero kamuya kapya para sa imo yate nang sa mga candidates maski do sa ila na malang na kung responsible enough gid nga mangkakas hindi na paghulat ni. Tani. Buwan tani. Kada ko ta ubra mo may continuing campaign pa kita on various presidential objectives. So tani. Oo, so amo nang ang matabo sinikap kung ma-create man ka muna sa inyo team. Ma-create man task force, create external workers para diri KT ang atong internal workers ang intended sa daily jobs sa barangay. So especially the big barangay. Pero sa na-observe mo, may mga damo pa man mga gapo, mga posters. Damo pa, especially sa interior roads na to. Bumbuan? Yes, although ang ko na gani Bombodan, subong kung maglibot ka sa may syudad sa Bacolod, sa mga major streets, wala naman gidya, especially dira sa Lacson, Pero may mga ara, iba niya Bombodan nga sa mga interior streets, may ara pagid man, syempre hindi pa na yan masip. Kaya man, naibalawaan natin, halin niya sang tiradigdan niya si Mana, Bombodan, ang syudad, amat-amat na gid man niya sila pang kakas ng mga yes. Kung magpanakod gani do kadasig man lang sa pagpamukas daw kahinay. Amo gani man. Kung sa bagay do kasuli kay kung magpatindog ka balay lawig ang mag-construct kaysa mag-demolish mo. Mag-demolish siya dasig lang na ya. Pero sa balay mga naging patindog mo binulan do 3 kadlaw ma-demolish mo na islang gani kadlaw pwede na. Ang campaign material siya, isa lang kadlaw ang ginpatapik, binulan ka mahukas. Oo, amo gani. So amo na kay again Bombodan kita yan nagalibot man gid kita yan and may kita man sa aton nga mga videos nga kuha nga may mga yara pagid nga mga election materials. Again, may mga damo na gid man tuod na pangkakas pero ti hunang na yan sa nagapangkakas kung sa pagkadamo-damo sina Bombodan. Imagine na bala. Siguro panglawagon tani isa-isa ang mga wala mapanghukas nga mga materials ay. Oo, gani man. Halin sa national, actually national hindi lang gid kita kabalo. Paano ni man? Ti may mga local man na sila Bombodan nga mga dibla mga nagakampanya sa ila. Ti ang mga national ti amo na panghukson amo na gani interviewon ko karon dugay-dugay man si Mr. Wilfredo Julingo, ang head sang task force disiplina, ay daw pagatutukan man kuno nila ni sila niya matrabaho ta kay hasta pa June 30 ang aton nga mandato. Correct, kanami man. Bombodano. Ti amo na, hambal ko na gani Bombodan, dapat bululigan gid ni tuod. Kay, again, diriya sa aton, ang mga election materials Bombodan, sa kadamo pagidya sa gihapon. Madamo pagidya sa gihapon. Ayo pa siguro manglibot kita kag ipanglista ni tanan-tanan nga mga local candidates nga wala pa gyapon mapanghukas ang ilang nga mga posters. Oo. Kag panglawagon nato ini. Abirman ko nagdaog siya o ko na pierde, lawagon tanan nga wala pa mapanghukas. Bisan magsili sila nga ati nagsugo na kami yung panghukas dira.
Tinagsugo ka mo panghukas. O mayari pa gani ni distrito, way pa mahukas. May Oo. atuman to Patrick Lacson, way man mahukas. Oo. May Jason Villarosa pa. Nagdaog ni si Villarosa. Oo, daog na siya. O nagdaog ka na Actually- Jason Villarosa, yung mga poster, may pagyapon mo mahukas na. May Oo. ari BBM, may ara Ping Lacson kag Tito Soto. O din Oo. pagito. May Yes. Ayo, kadamo sa mga tipang lawagon tani tag isa-isa. Mayo na nga may baluan sa mga katawhan. Ang iba Oo. na nakadaog na gani kamo, may Vladi Gonzales, ini nagdaog man ni si Vladi. O may Oo, ara dili man sa gyapon tindugan poster nga ko. way mahukas sa poste. Sa natigdugan ko subong Bombodan, Oo. no? May ADM pa ni gani. Diri sa Oo. may ano bala, May sa may Padios pa ho. Padios. Oo. Way man May mahukas. May ara Bombodan kay actually sa may ano bala, diri ko sa may Takuling area Dampe. Oo. Kay hambal ko diri ko nakita ng damo nga mga posters bala. Kung magalin ka dito before sang Bangga Cory Bombodan kay nagvideo ko. Before sang Bangga Cory, dira gid siya bala Dampe Bombodan sa DPWH after Oo. bala sa sa ano ni gani Bacolod City High School na basta mga pulo poste na dira Bombodan ginbaybay ko hasta sa Bangga Cory. Kamo pag sa gyapon kay kaina nagkadto ko sa Lacson Street Bombodan do wala do nakadaw do ambal ko yo tinlo na ang Lacson Street subong nga semana siguro amo nang ginuna pangkaksan bala Bombodan kay di bala nagliga ang Lacson Street protect damo no kag diri sa mga Bangga Cory pero diri sa Bangga Cory why pag na naubos pangkakas Bombodan no O sa mga along National Highway abi. Oo, sa National Highway, no? Wala pagid kaya ba na naton gani Bombodan damo gid niya di bala sang election or prior sang election do halos tanan nga masing mga puno sang kahoy hindi niya pwede pang tapikan pero sige pang tapikan no sa mga posters no again hambal na visible na gid man nga mga napangkakas ning mga posters mga streamers nga ni Bombodan pero why gid niya na pangkakas ang tanan pa no so that is why kinanglanon gid ni tuod nga maghulag man ang barangay kaya siyempre, hindi man niya masarangan nang alone sang syudad, Bombodan. Amo gani, ti araw kadamo lang yapon na pang tapik, may mga waiting shed nga, may tinapik lang yapon, may ang puno sang kahoy nga ni pagbutangan, ginabutangan, bisan ang DNR nagaugtas, si Joan Nilangaya nagainugtas ang kadamo sang violations. Okay, kabala mo na-notice mo bubuan na during election, sa election kwan pa lang, sa campaign period pa lang, damo na sa mga hindi pwede nga pwede. Hindi pwede ang magbutang sa mga kakahuyan, sa mga materials, campaign materials, pero ginbutangan nang pwede. Hindi pwede ang dinagsa sa mga tao kay may social distancing kita gyapon pati ginapatuman. Waya gin-violate ini kadamo sa mga violation sa chimpo sang eleksyon. Ang una-una gini nga violation ang minimum health protocol. Pero wala man daw ginpabayan man lang kag ining mga pagtakod sa mga campaign materials. Hasta subongo mabatsagan makita pa naton ang ramag nga ginpang laptan nila bumbuan. Amo gani Bombodan no. So ate base kun ang mga barangay maghulag na ni Bombodan ate masipot na gid man ni kabay pa. Kay di miara gid jaya mga bumbuan. Ang eleksyon nagtapos sa na ginpatigayon sa tung Mayo 9. Nakaligad ang isa ka semana, Mayo 16 isa ka semana na. Tapos pizza 24 na kita subong nagduwa na ka semana nga natapos ang eleksyon. Araw-araw na nga hindi pa ginawa pang sipot bumbuan. Ang iban nga mga kandidato gani nga mga nagkalapir din move on na pero mga posters nila arap pader. So amo na bala Bombodan no. So we'll see hambal na gani kung mabulig man yung mga kabaranggayan kay tiway man sila may mahimo although nga hambal damo man kami trabaho ganin ti amugid na Bombodan may trabaho sila pero kung responsable man ni tanan nga mga kandidato hindi nakitaktan magpalibog kay kun imo takot imo man kakas bala Bombodan di ba amo gani sige ipanglista bi ang mga kwan ipanglista ni mga local nga mga candidates nga wala pa magpanghukas ang ilang nga mga campaign materials kay pangbuyayawon tani boss. Kay pang isa-isa kon amo gani no kay may mga salapiro nili kag himuon kadina. Oo kay may mga videos na kita Bombodan no ako nya kuno tani pangbuyayawon sa malumanay nga pamaagi. Oo. Malumanay lang nga pamaagi nga pagbuyayaw bumbuan.
Oo, kayo masi mga pamati pa man sila Nga ka Bombo mga Dan. UDPT ka mo ha. Kadugay na nga natapos eleksyon, yung pa mga panghukas ang mga campaign materials yung mga lampingasan ka mo. Bumbuan. Ado mo lang nga Dumaluman paagilaw. oo. Hindi mga hinanay lang wala Bombo Dan, no? Nga mga lampingasan ka mo, nga wala ka mo batasan, nga mga panulay ka mo, nga mga mula na lang, lumanay lang. Hinanay lang. So muna Bombo Dan, yung mga punong barangay maghihuman Mm. sila although kuno damo sila trabaho, way pa nang balangiri kung may eleksyon pa man, no? Ba sininga 2022 Umandam sila ano, bumbuan, hindi pagigyan ni mapanghukas na karon. Pabuwasan kay tudtod na ang ako niya nga pagbulubuyayaw subong nga ginahambal. Practice lang na. Buwas pang buyayawon ta kamo tudtuod ya. Amo Ginugay ka gani. mo da bumbuan. Amo gani Bombo Dan. Sige, isa Arya at ikahon least tani ya sila. ginpay balo ko na sa inyo kung ano nga mga tinaga ang akon nga ay buyan na sa inyo. May mga ideya na kamo nga daan ti paminsaran nyo na karon na. Samtang nagakatulog ka mo paminsaran nyo. Kung ano nga mga tinaga ang ibuhi ko buwas sa inyo, kung hindi yapon mahimos ang inyong mga lago da. Oo, amo man gani. So, Bombo Daniel, tidisahon ta na sila, no? Tanawon ta naman buwas, libuton ta naman ni, no? Kung magbuhin buwas, ati mayo gid. Pero kung hindi, ate, kundi lisahon ta, no? Bombo Dan, no? Samtang away panikaghulag ang mga barangay. Kay 2 weeks after na, kag natapos ang May 9, 2022 elections, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohan ay isaud to. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid bumbuan Sindol Sorilia. Dabang mention ko na banwa ang mga local candidates nga hasta subong ang ilang nga mga hitsura. Ara gyapon makita nimo sa bisan diin lang nga mga panghigaron. Kay ang hindi malang ningalan nila ang ginbutang mo, pati ila itsura. Kay man daw mga ulo artistahon man ang mga itsura sini. No? Ti amo na naka mga gwapo sa inyo da. Ang purma nyo ka, nami kayo daw ka mga talahuron ang itsura nyo. Pero batasan nyo ka bastos. Batasan nyo ka damak. Imagine nyo na iyang bulitan nyo sang kung ano na nga mga basura ang tanan na nga makita tadi sa panghigaron. Piyak nga side sandalan, may pustiman, may pader, may kahoy, may nagakinabit nga mga itsura nyo. Buhay man ka mo masumuran ka lang si itsura nyo. Basi guro ang paggalantaw nyo si itsura nyo daw artista eh. Pangukasan nyo na ng mga itsura nyo da, mga kandidato nga nagkalapirdi or nagdaog man sa nagligan ng eleksyon. Pangukasan nyo ng itsura nyo da. Huwag man ka mo mangilaran ka lantaw sa itsura nyo da. Kung wala ka mo yung mangilaran ka lantaw sa itsura nyo, atubang ka mo na sa ispiyo, bilong adlaw. Kag lantaw ang itsura nyo, kag dayawi, kag halukin yung itsura nyo da. Kaya mga tao dumasukan na sa yung lantaw kag itsura nyo nga nagatinapik na sa pader, oh. Kag sa mga pusti, kaya kung sa diin pa yung mga pwede matapikan. Sa nagligan pa rin nga si Mana, hambal naton nga pangamat-amatan yun na panghukas. Ti sino pa naton nga sugoon manghukas na diri, magasto naman ta sang kwarta sa kaban sa gobyerno kay isuhol naton sa mga manughukas da. Orang aton nga sunod sa Bacolod, daw hindi naging malin nila mapanghukas. Kaya man mga batinggilan ini nga mga kandidato, kag mga lampingasan, ang mga job order casuals daw. Ang mga street cleaners sa muna rin pa hukson na, utilize na. Daw damo pamanta sa mga job order casuals. Sila na rin pa suguon ta, pero buyayawon ta ni galing mga kandidato nga ini, adlaw-adlaw. Kabaylo sang pagpatawhay nila, nga hindi na sila mag-mind sa pagpanghukas sini, kag daw wala man sila sanggana magsuhol sang tao nga magpanghukas sini, ate ang mga GO na lang ang pahukson naton. Pero buyayawon kamo adlaw-adlaw sa inyo pagkalampingasan. Sa nagligat pa rin nga si Mana, ginambal nga pangukson nyo na, pangatinluan na ang aton nga mga
May arap pa yung taas-taas pa yung ginsaka gid sa posting ang dito ibutang. Ang iban mga national mga national candidates. O may atuto na kita ko sa picture ng ginsend rin ni Bumbuan, si Isko Moreno Dumaguso. Oh, may arap man sa national naman niya. May BBM. Ambot ko may lini to tanawon tabi, libuton da karon ko may mga lini pa na dire. May kwan pa gani, may Villar. Si Villar, di ba ito nagdaog man way man mapanghukas. Ay, oo. Kadasig sa inyo magpangtakod. Kaya maghigko sa aton nga mga dalanon, sa aton nga mga panghigaron mga pader, mga poste. Pero sa pagpaninlo daw batinggilan kamo. Maayo lang kamo pa sugiron sang plataporma nyo. Aring sa plataporma perti ka kampiyon, pero sa pagpanilo sa syudad daw kuan man daw bulo yayawon man. 38 minutos banwa nakaligat sa tag ng alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay South to, magabalik kita pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang potse. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa Udto. 13 minutos ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng alas 12. This time, pag-istoryahan natin anay ang ining kululbaan nga virus, ining monkeypox, no? Monkeypox. Kuan pa din siya, kalaw ay pasitsura sini. No, kung matubuan ka mo, anong matabo sa imo kung mag-ayo ka, damo siguro sa mga kambang-kambang sa panit mo, no? Nga daw na igo sang kwan, daw na igo ka sang Armalite. Nagabutoy-butoy ni Banwang, imo nga bilog nga lawas, kamot mo, guya, tanan na. Tanan nga bahin sa lawas mo, pagkatubuan sang butoy-butoy. Amo ning monkeypox na ginatawag. Tinagakangawa karon Banwa ang United Kingdom tungod mga kabyanan nga sa kada adlaw do may aras ang infeksyon to sila kag ini pagi sa ginatawag nila nga local transmission. Wala ya sang ang infeksyon hindi halin sa iban nga tawo nga nagkadto sa ilang nga lugar, kundi dito na mismo sa ilang nga lugar ang local transmission sa sining monkeypox. Kag natalana nga magpagwa na karon ang United Kingdom Health Security Agency sang panibago nga figures. Matapos nga nagka-record sila sang 20 na kakaso sang monkeypox, no? Local transmission ini ha. 20 na kabilog, 20 na kakaso. Ti ang pungsod nga Grand Britannia, Banwa, nga mga moderno na ini kag ang ilang mga equipment, medical equipment, pwede nakakampiyon, yet ginakulbaan. Ginakulbaan. Kag nagakwan sila subong na nagakwan sila, sala-sala sila sa pangita sang paagi para mag-contain, para hindi na maglinapta. Ginpayag mga kabiyanan ni UK Health Security Agency Chief Medical Advisor Susan Hopkins nga posible na-record na sa Britain ang community transmission labi na nga wala sila sang identity sa contact gikan sa West Africa. May local transmission na kay halin nila sa West Africa pero wala nila ma-identify. Wala sila sa ma-identify nga contact gikan sa West Africa. Nga makasiling abi nga ati sa iyan ni naghalin ang monkeypox. Wala. Basta na lang nga nag-record subong 20 na katawo ang na-infect sa sining monkeypox. No, 20 kabilog. Ti sa 20 kabilog kinulbaan na tuya ang Britanya. Siya daw budlay ni daw 20 kabilog na-infect subong nga wala man sang history ni nga may naghalin sa West Africa
nga posible amo nagdala sa sambit nga virus. Nagpamalibad mga kabiyanan ang ila dito nga health secretary, ang ila sining nga Health Security Agency Chief Medical Advisor nga si Susan Hopkins, nagpamalibad nga kumpirmaron ang mga report nga ang isa ka individual ara sa intensive care unit, no, apang ginapahayag nga ang outbreak na-record o kung na-record ang ining outbreak dili sa mga syudad kag banwa sa iyang pungsod, kag ang na-record mga kabiyanan nga mga una nga mga transmission dito ni sa mga tao nga mga arang mga tao nga third sex or bisexual nga mga lalaki. Uy, ang na-record to sa ila nga may arasang monkeypox, no? Ang una nga mga na-record nga may infection sa ilang syudad kag pila ka banwa dito sa Great Britain, amoy ni mga tao nga bisexual nga mga lalaki. Mahimo nga mapasa kuno makalaton ining monkeypox pinaagi sa direct contact sa mga pilas sa panit kag sumuman droplets sa isa ka kontaminado nga tawo. Kag makaangkon ka man sini or malatnan ka sini pagi sa pag-share sa mga items yang isa ka tawo nga infected. Kaangay sang mga cover sa aton nga kama, kag tuwalya, halimbawa ang isa to ka tawo nga may monkeypox nga nagamit sa iya nga tuwalya tapos gingamit mo man, malatnan ka sini mga kabyanan. Nasunod sa report. Sumuman, droplets, no, mga laway abi, dira or naghilawas ka mo, may arasang na direct contact abi. Amo na ang transmission sa sining ginatawag nga monkeypox. Mga kabyanan, kung ikaw ang may yarasang monkeypox, ang iya sining sintomas amo ang makaangkon ka sang makakwan ka, mahilanaton ka, kag palanakit ang imong kalawasan. Kag may mga lymph nodes ka, may mga pangadlay nga magaguluwa sa imo, kag palangurog, kag daw may ara kag daw ginalagas mo imo nga pagginawa, kag amo ni maguluwa ang mga butoy-butoy sa imong kamot. Nga kung imo nga tusdikon do may arasang fluid nga nagagwa banwa. No, kung tawag na sa Tagalog, may ara tubuan ka sang bulutong tubig. Nagabutoy-butoy ang imo nga panit. Kag sa kung tuslukon mo sa dago, may magwa na da nga fluid. O tawag sina bulutong tubig. O usually appear ini sa makita sa mga kamot o kon sa guya sang tawo nga infected. Kag kalabanan nga nagagawa ang ining pagbutoy-butoy sa aton sa kalawasan sa isa ka tawo pagkatapos ang 2 tubtob 4 ka semana nga ini siya ang infected, no? So subong abi infected ka subong adlaw, pagkabuwas way pa na iya 2 pa ka semana ka maguluwa ining butoy-butoy sa aton nga lawas. So amo ni ang ginabantayan subong mga kabyanan sang Great Britain. Sila dito nga health department ang ining local transmission. Kay diri man sa pungsod Pilipinas, banwa amo man ang ginabantayan man diri, no? Sang aton nga Department of Health ang ining posible nga paglaptas sang sining monkeypox, no? Kung makita sa aton nga matagpalamati sa nagalantaw sa aton nga Facebook Live, makita nyo rin larawan o kung litrato sa mga tao nga infected sa monkeypox. Tanawan nyo ba kung ano kalain sa itsura? Mga butoy-butoy sa palad. Ang inang sa palad nga makita nyo nga butoy-butoy, naglupok na siya.
Naglupok na. Ang ara mga makita nyo sa bata nga ang litrato yung napakita natin subong. Yun ang mga nagabutoy-butoy sa likod, tanawan nyo lang kung ano kalala. No? Sado ka lalakon malatnan kita nga halos ang bilog nga lawas mga kabyanan nagabutoy-butoy. Kag hindi na basta-basta madula. Kag kung di mo na yung atos dikon, amo na may gagwa nga tubig. Kag may bilin ini siya nga bisan mag-ayo pa, may marka ini sa aton nga panit. Sus kaluluoy lang si itsura sang bata Ang ilong, ang mata, ang kilid sang mata bla. Natubuan sang siring mga butoy-butoy nga ini. Nga gintuga mga kabyanan sa ginatawag nga monkeypox. Sige, makuha kita sang update sila diri kay ang aton man lang diri punto nga kinahanglan mangin alerto ang aton di punto nga mangin vigilante ang aton nga health department, ang aton nga provincial health office, ang aton nga city health office diri sa siyudad sa Bacolod. Kinahanglan nga alerto ini kag dapat magakuha kita sang advisory gikan sa sini nga departamento kay kabudlan niya nga magahumaom lang kita nga wala sang advice halin sa mga medical expert, wala sang advice, kay kabudlay, basi ba lang, sige kita yaka problema sa coronavirus, gali kang ining chicken, o kung ining monkeypox, basi mas delikado pa ini sang sa coronavirus. 3 minutos banwa ang nabilin kamagadangat kita sa tagna nga alas 12, magabalik kita pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Pagluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Sa Magandang tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Martes, Maya 24, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Security inspection doon sa Batasang Pambansa sa Quezon City para sa canvassing mamayang hapon, nagdulot daw ng mabigat na trafiko. Ang special elections naman sa Lanao del Sur naging maayos ayon yan sa COMELEC. Samantala, joint congressional session para sa canvassing mamaya binuksan na rin kaninang umaga. Kukuha din tayo ng update sa special elections sa Lanao del Sur mula nang magbukas ang mga presinto kanina. Sa atin naman, police report isang tutor doon sa lalawigan ng Cebu maharap naman sa kasong rape dahil sa pangmolestya sa isang 10 anyos. Abangan sa ating international news dahil ang mass vaccinations hindi pa kailangan kontra monkeypox ayon yan sa World Health Organization. Sa sports balita naman sa NBA, ang Boston Celtics bumawi ng panalo kanina matapos tambakaan ang Miami Heat para itabla na ang seri sa tig-dalawang panalo sa nagpapatuloy pa rin na Eastern Conference Finals. At sa ating entertainment news, American crime drama na pinagbibidahan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield, Pinoy ang direktor. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bahagyang nagkaroon ng build-up sa daloy ng mga sasakyan sa labas ng Batasan Complex kasabayan ng pagsisimula ng canvassing at session ng Kongreso. Ayon kay House Secretary General Mark Leandro Mendoza, kailangan nilang magpatupad ng paghihigpit sa mga papasok sa compound ng Kamara. Kaya may security inspection, nagpapatupad din ng angkop na health protocol, kaya obligado ang mga dumarating na tao na magpatala para sa health declaration form. Kaninang alas 10 ng umaga nang sinimula ng regular session, habang sa ganap na alas 2 naman ng hapon o ang actual canvassing para yan sa presidential at vice presidential votes. Doon na rin gagawin ang proklamasyon sa susunod na Pangulo at pangalawang Pangulo sa Miyerkules yan o kaya sa Huwebes kapag natapos na ang nagbibilang ng boto. Babalikan natin ang isyong yan. Samantala muna sa ibang balita, iniulat po ngayon ng Commission Elections sa COMELEC na naging maayos naman ang sinasagawang special elections doon naman sa may Tubaran, Lanao del Sur. Sinabi ngayon ni COMELEC Commissioner George Garcia na nagbukas ang mga lugar ng botohan sa Riantaran, Gadungan at Pagalamatan, Lanao del Sur kaninang alas 6:57 ng umaga at doon sa ibang areas naman alas 7:02 ng umaga at alas 6:48 ng umaga naman sa iba pang lugar. Yung mga lugar na ito ay ang mga barangay sa munisipalidad ng Tubaran, Lanao del Sur. Ang mga special elections ay tinakda para sa lalawigan 2 linggo pagkatapos ng pambansa at lokal na halalan noong Mayo 9 dahil naman sa mataas na insidente ng poll-related violence. Batay sa tala ng COMELEC, mayroong 11,557 na marehistradong botante sa Tubaran para sa 2022 national at local elections. Noon narito ay pinagpaliban po ng COMELEC ang proklamasyon na mananalong party list groups dahil sa pendency o nakabinbin pa yung resulta ng halalan sa Lanao del Sur at magkakaroon nga ngayong araw ng special elections dahil sa posibleng maapektuhan ito ang resulta ng party list race. Sa ilalim ng party list law, ang isang party list group na nakakuha na hindi bababa sa 2% ng kabuang bilang ng mga boto sa party list race ay may karapatan ng kahit isang pwesto doon naman sa Kamara de Representantes. Ang mga lumampas sa 2%
threshold ay magkakaroon ng karapatan sa makaragdagang pwesto upuan na katumbas ng bilang ng mga boto, ngunit ang kabuang bilang ng mga pwesto para sa bawat nanalong party list group ay hindi maring lumampas sa 3 mga kinatawan. Ang mga hindi makakatugon naman sa 2% na kinakailangan ay mari pa rin makakuha ng isang upuan sa Kamara dahil sa ang batas ng party list ay nag-aatas din ng 20% ng mga miyembro ng Kamara ay nagmula naman sa mga party list ranks. Samantala, maki-update muna tayo sa gaganaping joint congressional session para namang sa canvassing para sa mga nanalo sa pagka-vice presidente at presidente ng Pilipinas sa nakalipas na halalan. At may mga updates pa dyan si Bombo Dennis Samito. Nagbukas na nga, Bombo Elmar, mga kabombo, itong joint congressional session. Ito ay may kinalaman doon sa pagdaraos ng pagbibilang para dito sa mga boto na nalikom. Ito yung tinatawag nating canvassing process. At batay nga dito sa direktiba ng liderato ng Kamara at ng Senado ay step by step ay nasunod naman nila at kanina alas 10 ng umaga nang magbang ng gavel para dito sa pagsisimula hudyat ito ng pag-uumpisa ng pagdaraos ng joint session, and then by afternoon yung isasagawa naman na canvassing process. At kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasunod na tinig ni na Senate President Vicente Tito Soto III at House Speaker Lord Alan Velasco kaugnay pa rin sa pagbubukas ng joint congressional session. Yes, Bombo Dennis. Oo, eto Bombo Elmar, paparinig natin muli yung naging parte ng opening ng sesyon. Narito ang sunurang tinig. On the part of the Senate, this joint public session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint public session is called to order. The members of the Senate and the House of Representatives, including the audience, are requested to rise. And the breakdown of the total number of certificates of canvass so far delivered to the Senate are as follows. Region, province, city, 108. 7 places have 2 ballot boxes. Overseas absentee voting, 46. 1 has 2 ballot boxes from the Kingdom of Saudi Arabia. Local absentee voting, 3. Total of 157. Out of the 173 COCs, the Senate is still expecting 16 COCs, which still have to be delivered in the coming days. To enable Congress perform its constitutional duty, we need to adopt the rules that would govern the conduct of the canvassing. The primordial task of Congress is to ensure that the sovereign will of the people expressed through the ballot is respected and upheld. We are here to take part and bear witness to our mandate. Today, Congress shall perform its constitutional duty and canvass the votes for President and Vice President. Within these hallowed halls, we, as the National Board of Canvassers, shall canvass the certificates of canvass for President and Vice President and thereafter proclaim the winning candidates of the 2022 local and national elections for President and Vice President of the Republic of the Philippines. Yan na Bombo Elmar ang magkasunod na pahayag ni na Senate President Vicente Tito Soto III at ni House Speaker Lord Alan Velasco. At ngayon, nagpapatuloy yung proseso, nagkakaroon ng checking doon sa panig ng mga mambabatas. Yung mga dumarating na Certificate of Canvass, kinakailangan suriin kung kumpleto yung mga naka-attach at kung silyado ay dapat secure dito, Bombo Elmar. Kung nakapadlock, itatala nila ito. Kung ilang kandado yung nakakabit, ganun din, itatala pa rin ito. At pagka binuksan, idideklara kung anong dokumento yung laman. At kung naideklara na ang dokumento, isa-isa naman titignan kung kahalintulad nung ina-expect nila na mga lugar yung nakapaloob doon sa ballot boxes. Ito ay metal ballot boxes pa rin na Bombo Elmar. At yung mga dokumento, kumbaga ito lang ang pagkakaiba. Dati, mano-mano at mas maraming papel ang laman. Ngayon ay consolidated
certificate of canvass na ang nakapaloob dito. So mas mabilis, inaasahan na Miyerkules o kaya Biyernes, deklarado na ang susunod na presidente at vice presidente ng ating bansa dahil mahigit 100 na certificate of canvass yung nakarating sa panig ng Kamara at ng Senado, Bombo Elmar. Pero ang binabanggit dito ni Senator President Tito Soto, meron pang 16 daw, Bombo Dennis. Ano? Ito ba'y makakahabol within this week? At yung target nila either by Wednesday o Thursday na magkaroon ng proklamasyon ay kasama pa yan sa kanilang target na makamit kaagad yung ganung kanilang pagtaya, Bombo Dennis. How's that? Ganun nga, Bombo Elmar. At syempre, ang hindi pa kabilang dito, yung mga certificate of canvass, galing dun sa kakatapos lamang na eleksyon, dyan sa may Lanao, sapagkat kanina lamang idinaos ito, so hindi pa na-transmit, lalo na yung hard copy ay hindi pa nakakarating dito sa Kamara, sapagkat yan ay dumadaan pa sa mga kaukulang proseso. At may mga kinukonsidera dito, Bombo Elmar, kung hindi na lubos na makakaapekto dun sa kabuuan ng bilang ng boto, halimbawa, ang agwat ng presidente na nangunguna sa bilangan kumpara dun sa pumapangalawa ay mahigit 1 milyon habang yung paparating ay nasa 300,000. So hindi na makakaapekto yan, Bombo Elmar. So yan yung mga ilan lamang sa konsiderasyon at sinasabi pa yung dun sa area ng China, may mga ilang lugar na hindi pa nakakapag-conduct ng kaukulan na proseso para makuha natin yung resulta ng botohan ng ating mga kababayan sa overseas absentee voting. Kaya yan yung ilang konsiderasyon. Pero may solusyon naman na dyan. Ang poll body, dahil ito ay alinsunod din naman sa batas, kung hindi na bago pa ng resulta ng eleksyon, kahit hindi pa nakakarating yung kung ilan man ang bilang ng boto na nandun, ay tuloy pa rin ang proklamasyon na gagawin. Bombo Elmar? Bombo Dennis, I'm just curious kung pinangalanan na ng Senado ng Kamara ang kanilang mga miyembro, committee nila, doon magsasagawa ng canvassing. Ay there's 7, tapos meron ding 4 na mga alternates sa Bombo Dennis. How's that? Ganoon na nga, Bombo Elmar, at kabilang dyan sa mga nakita natin kanina na sila ay physically present dito, Bombo Elmar, ay si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, nandyan din si Senator Amy Marcos, si Senator Pia Cayetano ay kabilang din doon sa magiging parte ng Senate contingent. Habang sa Kamara, nandun naman si Majority Leader Romualdez at ganun din yung iba pang mga personalities dyan sa lower house na magiging parte rin ng naturang house contingent na siyang mga ngasiwa dito sa pagbibilang na ito. Tama ka dyan sa sinasabi mo na mga may alternate o mga additional members na magiging bahagi din ng komite. Sapagkat hindi kakayanin na tuloy-tuloy na parehong tao yung nakapwesto dyan at sila yung magkakandak ng canvassing process. So, kinakailangan may mga auxiliary members. Ibig sabihin, sila yung papalit sa mga oras na kung magpapatuloy, mangyayari talaga yung 24 hours na bilangan, Bombo Elmar. So, kinakailangan naka-supervise pa rin ang mga opisyal at miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso para matiyak na transparent at nasusunod yung mga kinakailangan proseso para dito sa canvassing process. Natanong ko rin yan kasi pagdating siguro mamaya hanggang hating gabi, madaling araw, baka natira na lamang dyan, Bombo Dennis, yung mga miyembro ng mga Board of Canvassers. Yung mga dumadalo hanggang mamayang hapon, tiyak yan, mababawasan na yan ang gusto, Bombo Dennis. Ganun na nga. Pero ito naman ay uobserbahan pa rin online. At yan ay ipapalabas din ng Bombo Radio Philippines sa tuloy-tuloy nating pag-antabay sa mga kaganapan dito, Bombo Elmar. And of course, may pagtitiyak naman ang Senado at Kamara na hindi malalagay sa alanganin yung kalidad ng kanilang ginagawang proseso ng canvassing kahit na nga ba ito'y aabuti ng 24 oras kung sakasakali man. Pero narinig natin dito kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, baka hindi naman daw abuti ng 24 oras. Magkakaroon din naman sila ng mga pagpapahinga, Bombo Elmar, lalo't by bulk naman yung dating ng mga COC. So ganun din ang magiging handling nila, Bombo Elmar. So hindi naman aabutin ng tuloy-tuloy kagaya ng mga initial na impormasyon. Sige, abangan natin ang makasaysayang canvassing dyan naman sa joint session ng Kongreso. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, patuloy pa tayo sa ating mga pagbabalita. Nakatagdang simulan na rin ng Commission Elections sa COMELEC yung tinatawag na voters registration 6 na buwan bago ang barangay at sangguniang kabataan elections. Diyan po naman sa darating na Disyembre. Ayon kay Commissioner George Garcia, posibleng ipagpatuloy ng komisyon ang naturang voters registration sa susunod na buwan o sa darating naman na buwan ng Hulyo. Malugod naman anyang inanyayahan ang lahat ng mga hindi pa rehistradong botante na nasa hustong edad na antabayanan pa rin ang pagpapatuloy ng voters registration sa nasabing mga panahon. Samantala, sinabi naman ng COMELEC na ang nasabing voters registration ay bilang paghahanda na rin sa barangay at sangguniang kabataang halalan na gaganapin naman sa buwan ng Disyembre. Posibleng may proklama na ng Commission on Elections si COMELEC sa darating na Huwebes sa Mayo 26 ang mga nanalong party list groups sa nakalipas na halalan. Kasunod ito ng pagtatapos ng isinagawang special elections ng komisyon sa Tubaran, Lanao del Sur. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, nakatakdang muling magtipon ng komisyon bilang National Board of Canvassers bukas. Dakong alas 3 ng hapon sa Philippine International Convention Center sa Pasay City hinggil dito. Paliwanag niya sakaling magkaroon man daw ng aberya sa pagtatransmit ng data mula sa lugar kung saan ginanap ang special elections ay mismong sa PICC na raw sila magsasagawa ng manual uploading ng mga boto at gayon din ang pagpuproseso ng Certificate of Canvass. Magugunita na noong nakaraang linggo dapat isasagawa ng COMELEC ang proklamasyon ng mga nanalong party list group. Isang araw matapos ang proklamasyon naman ng mga inihalal na senador. Ngunit nang dahil sa inineklarang failure of election sa Tubaran, Lanao del Sur dahil sa mga insidente ng karahasan, banta at intimidation noong mismong araw ng eleksyon noong Mayo 9 ay kinailangan muna itong ipagpaliban ng komisyon hanggang sa matapos ang special election sa nasabing apektadong lugar. Babalikan pa natin ang usapin na yan dyan po naman sa ginaganap na special elections. Pero bago tayo magpatuloy, samantala muna sa mga paalala. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang sitwasyon sa special election sa Tubaran, Lanao del Sur ngayong araw, may naitalakayang mga untoward incident. Ating alamin sa report ni Bombo Annalise Soberano. Maayos na nagsimula ngayong umaga ang special election sa 12 barangay sa Tubaran, Lanao del Sur. Ito'y sa gitna ng mabigat na seguridad na ipinatupad ng PNP at AFP sa naturang bayan. Hanggang sa ngayon, walang naitalang mga untoward incidents. Pakinggan natin ang panayam ng Bombo Radio kay PNP Pro Var Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona. Sa 8 o'clock kanina, last na situation update, normal na kapag start voting yung tatlo ng past 6 a.m. Wala naman so far, walang disturbance, smooth flow, all are in place. Security forces are in place. Binugbog na natin ng security forces. Yung PNP alone, mahigit 700. Tapos meron pa tayong mahigit 500 na AFP personnel na nandoon sa ground. Actually, yun din yung hinabiling ko bago sila umalis kahapon, yung mga CBs. Yung magsiserve sa Special Election Board of Inspectors, mga police din natin galing sa Region A, sa Regional Headquarters. So, kabilin-bilan na natin na once again, nung after experience nung May 9, na-challenge po yung ano natin, na-challenge po yung neutrality and credibility ng PNP because of some
video circulating doon sa pangyayari sa Cotabato City election. Pero nasagot naman natin yan at sa kasalukuyan yung 4 na involved na PNP ay kasama din sa iniimbestigahan to ensure kung mayroon silang lapses at kung wala. Now, kaya naging natin yan, batayan natin yan para mabigyan ng diin yung mga PNP na likewise will be serving as CBs doon sa Tubaran to be very careful and to be professional and to ensure that they will exert effort to be neutral in fact and in appearance. Yan si PNP Proba Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ipinagmalaki ngayon ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na lalo para lumakas ngayon ang ekonomiya ng Pilipinas kumpara sa dati. Ginawa ni Diokno ang pahayag sa kabila ng dinaanang matinding krisis ng mundo dahil pa rin sa COVID pandemic. Paliwanag ni Governor Diokno ang magandang ekonomiya bago ang pandemya at malaking reserbang dolyar ay nakatulong ng malaki upang maibsan ang epekto ng krisis sa financial market. Liban ito sa ngayon, ang pagkakautang daw ng Pilipinas sa labas ng bansa ay nasa 30% lamang habang ang 70% naman ay sa panloob ng pagkakautang o domestic. Gayunman naniniwala ang Bangko Sentral na ang tuloy-tuloy daw na pag-recover ng Pilipinas ay kailangan din ng implementasyon ng corporate recovery and tax incentives for enterprises. Ito yung Create Law at ang amyenda naman sa Foreign Investment Act, Public Services Act at Retail Trade Liberalization Act ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa iba pang balita, nananatiling nasa minimal classification ng Pilipinas at karamihan sa mga riyon ang kaso ng panganib laban sa COVID-19 sa kabila ng naiulat na local transmission ng Omicron subvariant BA.2.12.1. Sinabi ni Health Undersecretary Dr. Abdullah Dumama Jr. na natili ang Pilipinas at karamihan ng ating riyon sa minimal risk case classification kung saan 6 na riyon ang medyo sa low risk classification. Ang 6 na riyon, ito ay kinabibilangan ng Region 3, 5, 8, 12, Caraga at BARM. Sinabi ni Dumama na ang mga rate ng pang-araw-araw na pag-atake at kapasidad ng sistema ng kalusugan ay nananatiling mababa ang panganib sa lahat ng mga lugar sa buong bansa. Noong nakarang linggo, iniulat ng Kagawaran ng Kalusugan na natukoy nito ang local transmission ng Omicron subvariant BA.2.12.1. Sinundan ito ng pag-detect ng isa pang Omicron subvariant na BA.4 sa isang Filipino na lumipad mula sa Middle East noong nakaraang buwan. Ayon pa sa Department of Health, nakikita ng European Center for Disease Prevention and Control ang Omicron BA.4 bilang isang variant of concern. Nakapagtala ang Pilipinas ng mahigit 1,000 na bagong kaso ng COVID-19 sa panahon mula May 16 hanggang May 22, mas mataas ng 9.9% mula noong nakaraang linggo. Ayon pa sa Kagawaran, nasa 173 ang daily average ng mga kaso. Oras sa buong Pilipinas, 22 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, madako muna tayo sa lalawigan ng Cebu sa ating police report. Meron pong isang tutor doon, ito pong nagtuturo na kung saan nga ay maharap daw sa kasong rape. Dalan daw sa pangmomolestya at may nakuhang impormasyon dito ang Star FM Cebu. Nahaharap ngayon sa kasong statutory rape ang isang 41 anyos na tutor matapos umanong molestahin ang 10 anyos na bata. Sa isang press conference, inihayag ni Police Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer ng Cebu City Police Office or CCPO, na isa sampa ngayong araw ang reklamo laban sa suspect. Bukod sa criminal case, sinabi ni Makatangay na iniimbestigahan na rin nila kung ano pa ang posibleng isang pang kaso laban sa tutor. We will look into that, no, if he is really an enrolled or an active teacher of a particular school, or he is just a licensed teacher. Those are two different things. So once we found out his affiliation, we will also include other cases, specifically admin cases, apart from the criminal cases that
we'll be filing against. Bahagi ng pahayag ni Police Colonel Maria Teresa Makatangay, Information Officer ng CCPO. Una nang naaresto ng pulisya noong Sabado ang suspect matapos itong akusahan ng mga magulang ng biktima na minomolestya ang kanilang anak. Matagal na umanong tutor ang suspect sa biktima at kapitbahay lang din ng mga ito. Napag-alaman pa sa investigasyon na minomolestya ang bata noon pang 8 taong gulang ito. Magkasama lang umano ang dalawa sa isang kwarto para doon isagawa ang pagtuturo hanggang sa naghihinala na ang magulang ng bata na may masamang ginawa ang suspect dahil sa hindi pangkaraniwang pag-uugali ng anak nito. Dahil dito napatunayan nila ang pangmomolestya sa kanilang minor de edad na anak sa pamamagitan ng CCTV na ininstall sa kwarto. Umaasa naman ang pulisya na makaka-recover din ang bata sa nararanasan nitong trauma dahil sa pangmomolestya. She is experiencing trauma, of course, and hopefully with the help of the parents, with the support of the other, probably a therapist or an expert on that, she will be able to move on from her very morbid experience from this tutor. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Russia na mga domestic exporting company ay kailangang magbenta ng 50% ng kailang kita sa foreign currency. Ginawa ito ng bansa matapos naging matatag ang rubles matapos parusahan ng Western Russia sa pagsisimula ng opensiba ng militar ng Moscow sa Ukraine noong February. Ipinakilala ng mga financial authorities ang malupit na capital controls. Inatasan nila mga exporting companies na ibenta ang 80% ng kailang mga kita sa pag-export upang makabili ng mga rubles. Bukod sa iba pang mga hakbang, simula noon ang ruble ay nagsagawa ng isang kamangha-manghang rebound at lumakas sa paligid ng 30% laban sa dolyar. Noong Lunes, ang Finance Ministry na binanggit ng isang komisyon ng gobyerno ay nagsabi na ang mga kumpanyang nag-i-export ay kakailanganing magbenta ng 50% ng kailang kita sa foreign currency. Paulit-ulit na sinabi ni Russian President Vladimir Putin na nagtagumpay ang ekonomiya ng Russia sa sunod-sunod na mga Western sanctions. Samantala naman, hindi naniniwala ang World Health Organization na ang paglaganap ng monkeypox sa labas ng Africa ay nangangailangan ng mass vaccinations. Kailangan lang umano ang mga hakbang tulad ng good hygiene at safe sexual behavior. Makakatulong ito na makontrol ang pagkalat ng virus. Sinabi ni Richard P. Boddy na namumuno sa High Threat Pathogen Team sa World Health Organization Europe sa isang interview na ang maagarang supply ng bakuna at antiviral ay medyo limitado. Ginawa niya ang komento matapos sinabi ng US Centers for Disease Control and Prevention na nasa proseso ito ng pagpapalabas ng ilang doses ng bakuna sa Genius para gamitin sa mga kaso ng monkeypox. Ang mga otoridad sa kalusugan ng publiko sa Europe at North America ay nag-iimbisiga sa higit 100 na pinaghihinalaan at nakumpirma ng mga kaso ng impeksyon sa virus sa Africa. Ang pangunahing mga hakbang upang makontrol ang outbreak ay ang pagsubaybay sa pakikipag-ugnay at paghihiwalay anya na binanggit na hindi ito isang virus na napakadaling kumalat at hindi rin ito nagdulot ng malubhang sakit. Bombo Sports News. Samantala sa katatapos lamang na Southeast Asian Games, ang ilang miyembro naman ng kickboxing women ng Pilipinas. Maki-update tayo, may nakong impormasyon ng Star FM Dagupan. Puspusan na naman ang training ni 31st SEA Games Kickboxing Women silver medalist Gretel Di Paz dahil sa isa pang nalalapit na laban sa bansang Australia kung saan sasabak ito sa kanyang tunay na kinahiligang sports ang boxing. Sa naging panayam ng Story FM, dagupan kay Di Paz, sinabi nito na balik ensayo na naman siya para pagandaan ang kanyang boxing fight sa Australia na nakatakdang maganap sa buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Tuloy-tuloy na po din ang training po kasi ngayon po ako, may schedule din kasi po ako ngayon sa boxing naman po. Ngayon June 15.
sa Australia, kaya balik ako sa training. Dagdag pa nito na doble kayod ang ginagawang ensayo dahil may hinahabol na tamang timbang sa nasabing kompetisyon kung saan ayon pa rin sa kanya na hindi madali ang pinagdadaan ng dagdag bawas na timbang sa tuwing sasabak sa laban. Isa si Gretel Dipa sa mga miyembro ng Philippine Kickboxing Team na nagrepresenta sa bansa sa katatapos lamang na 31st Southeast Asian Games na ginanap sa Hanoi, Vietnam. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa NBA tayo, naitabla ngayon ang Boston Celtics ang serye sa tig-2 panalo matapos makaganti kanina sa Miami Heat sa Game 4 ng Eastern Conference Finals. Sa first half pa lamang agad na umabansi ang Boston habang tinangkapang makahabol ito ng Miami sa third quarter at sa fourth quarter. Gayunman kinapos ang Miami na mahabol pa ito. Bumawi naman sa kanyang laro ang all-star ng Boston na si Jason Tatum na may 31 points. Sinamantala ng Boston at minalas po sa kanilang mga tira kanina ang 5 starters ng Heat. Dila naman na rin sa inilatag nilang matinding depensa. Si Victor Oladipo ang nanguna sa puntos mula sa bench ng Miami Heat na may kabuuang 23 points. May pagkakataon pa rin muling makabawi ang Miami sa Game 5 na gagawin naman sa araw ng Huwebes. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. American crime drama na pinagbibidahan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield. Pinoy ang direktor. May pag-ulat ng Star FM Baguio. Ilalabas na sa May 26 ang episode 6 ng American True Crime Drama Series na Under the Banner of Heaven na pinagbibidahan ng Spider-Man star na si Andrew Garfield. At ang inaabangang episode nga ay sa direksyon ng Pinay na si Isabel Sandoval. Sa social media post ng award-winning director ay surreal umano ang experience na maging isa sa mga direktor ng limited series ng sikat na Marvel actor. Samantala, sa una ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Sandoval, proud ito sa kanyang mga achievements bilang isang trans woman sa Hollywood at nagbahagi rin ito ng mensahe para sa mga aspiring filmmakers. I guess I was very fortunate in that I was in the right time and the right place. Do not be afraid to take risks creatively. Dream and dream big. Work hard to achieve those dreams because if you put yourself out there, the universe conspires to create opportunities for you. Bahagi ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Isabel Sandoval. Hango sa non-fiction book ni John Krakauer, ang Under the Banner of Heaven ay mapapanood sa Hulu. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao maging sabong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang nagatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Sauto. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Sa ato ng pagbalik Banwa, mangin ka po natin si Mayor Nicolas Yulo, ang City Mayor sa siyudad sang Bago. Dahil baloon natin ang iyang mapayag. May kanta na sa sining niya poultry farm reklamo no, sa isa ka residente dito sa siyudad sa Lakaluta. Nga daw nakalabot na itong pangayaw ang mga langaw nga halin ko sa nasabit niya nga poultry farm nga sa pagkadamo gid. Anyway, nakalabot na dito ang patrol kagin kuan video ang nasabit niya nga poultry farm, pero daw nagsira nagali ini since May 15 kay do May 15 tapos harvest. Pero ang pamangkot sila dira kay tapos na harvest, ano ang matabo? Maload naman liwat. Pagka load naman liwat sa mga manok, basi amo na magyapon paliwat-liwat lang ang mangin problema. Ay balo naton na karon dugay-dugay no sa aton nga panumbalik pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini. Pabalik mga kabayanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Soto, 44 minutos na nakaligid sa tagdang alas 12. Kaupo na naton sa Piagalinya si Mayor Nick Yulo sa siyudad sa Bago.
no, pag istorya naton ang may kanta sa sining ginreklamo kag air naton kagapon nga reklamo sa isa ka residente dito sa isa ka barangay sa La Carlota City nga nagapayag nga perti kadamo sang mga langaw nga ato dito nga diri kuno nagalin sa isa ka barangay sa Bago sa may barangay Alyansa no sa poultry farm ni Mr. Makasa. Pero gipakadtuan na to naton sa patrol kag nahibaluan nga daw natapos sa mangili sila harvest sa tong May 15. Pero pamangkot sila dira pagkatapos ng harvest basi malod naman liwat kag liwat naman magbalik mga langaw. Pamangkot na to na si Mayor Yulo kung ano ang mga measures nga ginahimo nila kag ang ilaman nga pag investigar sini kay nag-post ini siya sa dangers kayong lawas sa mga pumuluyo sa palibot kung hindi ma-contain ang ining mga langaw na gikan sa poultry farm. Sa piyakalinya si Mayor Nicolas Yulo sa siyudad sang Bago. Mayor, mayong udto. Yes, mayong udto man sa imo Bumbod Daniel. Salamat gid sa paghatag sini nga oportunidad nga makapahayag man ta sa mga pila ka mga issues nga gakatabo diri sa aton nga syudad no mayong ugtuman sa imo tagpalamati. Okay. Pero antes ang tanan na Mayor, ma-congratulate ko anay si imo no. Congratulations sa another term as City Mayor of Bago City. Salamat. Okay, Mayor. Medyo daw hinahina siguro ang internet na no? Pero okay lang daw makasunod pa man ang audio kag ang video ni Mayor Yulo. Mayor, may reklamo diri kagahapon nga gin-air namon diri ang party sa siring poultry farm nga ginapanagihan ni Mr. Makasa dira ni sa may isa ka asyenda sa may barangay Alyansa sa imong sa siyudad sa Bago. Pero ginpakadtuan nato namon sa patrol kagina kag dito ni baluan nga daw wala namang gali tumanok subong kay na harvest na nila sa May 15. Pero Mayor bilang City Mayor sa Bago kay baluko nga may ang tanan-tanan siguro nga mga project dra o kung ano man nga mga poultry nga ginapatindog dra maagi giman ni simong opisina. Ano ang imo nga monitoring sa sini nga mga poultry farms Mayor? Okay, so ikaduwa na ning petition sa pumuluyo dara sa Alyansa kundiin namtang ang poultry farm ni Makasa no. Oo. Unang pagpetisyon sa aton pumuluyo may kaangtangan man gyapon sa mga langaw no. Kag sa una to naton nga recommendation nga hatag sa tag-iya may mga pila ka nga dapat nila himuon no para nga malikawan ining aton nga mga langaw. Sa totoo lang ang kung wala na ganing manok dira damo ang langaw. Masami nga kung may flock in siya, kung may unod, ang langaw ga tinir sa poultry. Kung pagtapos na harvest, petition nila, ibaluon naton kung ang mga tikang recommendar na Hello Mayor. Kung Hello Mayor. Okay. Hello Mayor, do ka budlay gid sang audio mo subong do ka hina siguro sang signal mo dra sa imong opisina. Okay. Actually, data lang ko. Mas mayo guro telepono na lang. Oo, sige, matawag na lang kami na sa telepono kay kasayang gid kayo sa imong pahayag, no? Kay gadita ka lang dagli subong.
Anyway, balikan ka lang namon dugay-dugay Mayor kay matawag na lang kami sa imo sa telepono. Okay, mga kabyanan, ayuson tanay ang signal to no ni Mayor Nicolas Yulo. Pero ti ara gali no may duwa na ka petisyon gali nga gin padangat siyang opisina ang mga pumuluyo sa palibot kag ang petisyon banwa pangayos ang tabang sa kay Mayor nga parte sa sining poultry farm ni Mr. Macasa dira sa Barangay Alianza. Ang langaw gali ya ang nagagawa siya kung way na sang manok sa sulod. Kapin pa ko nagapanghimulbol na sa mga manok kay ang kwan gali dayang ang poultry farm na daw dira naman siguro gyapon ang dressing plant nila no. Okay. Sa piyak linya balikan naton si Mayor Nicolas Yulo. Sir, Mayor, mayong please come back. Yes, so klaro na mayong na lang no kay mahina ang wifi. Okay, so Mayor, amo tong hambal mo gina duha na ka petisyon ang padangat si Mudra kag amo nagyapon ang reklamo sa mga pumuluyo ang mga langaw sa nga nag-abot sila mga puluyan halin sa nasamit nga poultry farm. Yes, so first na petition naton, inspection naton, in naton sila mga tikang nga dapat sa poultry farm para nga malikawan ang pagdapat. So sa second, ibaluhon naton ang naitubong kung ang mga measures na rekomendasyon kung sunod nila o kuta. Okay, may mga recommendation no kag dapat nga gin hibaloon pa kung isunod nila kung ay nagaling nga poultry farm hindi lang yang nagapatubo sa manok kundi diri gina anong tawag sini diri ginaihaw ang manok kag ginahimulbulan gina dress sa Bakasa di po kuan day grow out. Okay. Okay, sa kwan bla Mayor sa video nga ginapakita diri sa Facebook Live sang Bumbo nga ginkuha sang amon nga reporter do may planta gid nga kwano do may planta gid nga nagadra sila nagahimulbol sa mga manok. Isa ba aton nga kay sunod na sa permit nila basta man ko no pero ibaluon na kay ang sa ako niya ng permit go out na sa mga yung ginatawag na 45 broilers, no? 45 old chicks. Oo. Okay. Ang permit dira papatubag kwan lang gid pag padako lang gid sa mga piso ni mga 45 days. Pero hindi ko sigurado kung may silang permit. Iba ko no? Kaya ako pag-intindi, kuha lang go out sa mga kuhan, sa mga piso. So, okay, daligin lang Mayor, kaya nag-atod-atod yapon ang imong signal. Basi kung makagwa-gwa ka na guro gamay sa opisina mo, Mayor. Okay, sige. Okay, nag-atod-atod ka sayangin kayo, no? Sa imo information nga mahatag sa mga katawan sa syudad sa Bago, ilabi na gid sa pila ka mga complainant. No, ipalaragway ko lang ni karon sa ilan ni Bombo Dennis Rubica kay ni Bombo Carla may defensor kung ano ini ang poultry farm lang gibla ini o kung may planta pa ginadaya sa nasabit yang area. So balikan naton abi si Mayor Nick Yulo. Mayor, please come back. Kamusta? Konsulod mas mayo na? Okay na Mayor. Sige, go ahead Mayor. Okay. Sige, sa napahayag ko na kagina ibaluon na naman naton na no kay sa ako niya pag-intindi nga grow out farm lang na sang mga manok no. So kung may planta of course na siyempre may permit man na sila pero mas stricto ang mga measures na dapat nila himuon kay tungod na planta na. Okay. So ibaluon na nakon basi sala man ko no. Kay sa suno sa report sa akon
sa akong pag-intindi, grow out the farm na nga. Okay, sige. Mayor, may team ka nga ginpadala na para nga magtanaw ka, mag-evaluate sa sining farm? Usually, it's a team nga gina-compose ang aton environment office kag ang aton sanitation and health office. Aha. Okay. So, sang sanulan ni Mayor, may ginpadala nga petisyon ang mga pumuluyo, Mayor? Hindi nako eksakto gid ang date, no? Pero napagadtuan na naton, no, sa ikaduha nga petisyon. Napagadtuan na naton kag ang ginahulat ko na lang subong ang report. Okay. No, kag recommendations ang joint nga task force naton nga gipadala. Okay, mga sano ko ayan na liwat maka-interview sa imo Mayor para nga siguro maibaluan naton kung ano ang ilang findings kay ano ang recommendation. Mga siguro was o Thursday something. Mabalaan na naton. Para nga may aragit sang ligwa siguro basi ma-follow up ako si mo Martes ta subong. Sige. Thursday or Friday siguro ma-follow up ako na Mayor. Okay. Sige. Pwede. Magluwas ni Mayor, may iban pa nga mga poultry farms nga ara sa nasakupan sa syudad sa Bago. Kadamo di poultry farm sa Bago. Isa sa pinakadamo gamiting grow out, no, sang na poultry farms ang amon ding syudad is host to very many poultry farms, no, both conventional and ang ginatawag na nilang tunnel ventilated nga plug-in ng tunnel vent lang poultry farm. Okay, pero sa tanan nga mga poultry farms do amo man ni ang kay Makasa ang may petisyon? So far amo pa lang na aton nga may petition. Although there are some na aton gina-inspection masami kung kisa wala pa business permit, no. Pero as far as health sang pumuluyo is concerned, amo pa malang ni ang reklamo subong. Okay, sige. Mayor, salamat gid sa imong oras interview lang kulat si mo by Thursday and Friday. Salamat gid, Mayor. Okay, sige. Salamat man sa oportunidad nga ginatag mo. Si Mayor Nicolas Nico Yulo, no, sa syudad sa Bago, Ati Mayuman, no, very good nga anytime pwede na nato ma-contact, no, ang City Mayor sa syudad sa Bago sa pagsabat kapag hatag sa pila ka mga mensahe kag kung paano nila ginaktuhan ang pila ka mga petisyon sa pumuluyo may kantanan sa sining poultry farm. 3 minutos ang nabilin banwa kag magadangat kita sa tagnang alauna kag this time kuaon ko ang report ni Bombo Dennis Rubica upod si Bombo Carla May Defensor nagapadulong dito sa area nga sa diri namtang ang poultry farm nga kunang Makasa Poultry Farm. Kag may mga litrato kag video nga forward sa aton diri sa aton nga mga tagpalamati pwede nyo malantaw subong sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or hindi gani sa YouTube channel, no, ang mga laragway litrato kag video sa sining nasabit nga poultry farm sa piya ka linya, no, kuha naton ang report. Bombo Dennis Rubica, please come in. Yes, Bombo Dano, may barangay hall no sang barangay Alianza sa may syudad sa Bago. Bombo Dan kay Bago kita nagpuno out dito sa may Makasa Farm, no? Sa may Purok Mahirop sa barangay Alianza. Lahi pa rin Bombo Daniel ang farm mo kun darin kadi sa may barangay hall. Guro mga 3 kilometers no rapor pa kay asyenda ini Bombo Dan ang farm dito, no? Naglayo sa pamalay. Yes, ay mga pawalay man po sa layo Bombo Daniel, no? Ining farm kay mismo na kita nagadtong ito para daton ang both ways sa Graph Road pa niya and the road. Puros kid mga pani mga mga tanom sang tubo. Mudan sa po sa piyata side sa runa niya
naragin man sing mga pamalay. Okay. Nga pamalayo bumbo Daniel, no? Ang panabi, ang mga pamalay kontra iya lantaw dito, no? So kung nag-check kita dito bumudan, no? Kaya Siligaton, dire iya sa may farm gate mismo nabta nato dito, no? Ang caretaker sa nasambit nga farm, poultry farm ni Mr. Binamin Makasa. Pero si Binamin Makasa kaya muna doon taga Bacolod ni. Okay. Dito po nato si Miss Jenny Shalmoy, na muna siyang caretaker dira sa nasambit nga farm. Tulubunan makitaan ninyo dira sa aton nga mga viewers, mag-insend kita ng mga video. Wala na gid sila iya sang manok so far, no? Kaya buto blamal naton nga last nila nga harvest sa tong talikdan nga May 15. Kag until now wala ni sila ka-load bumbo dan, no? Kaya may advice from the City Bago nga hindi sila nay mag-operate samtang nga ang mga gina-required sa ila hindi nila ma-comply bumbudan, no? So klaro, no, nga as of today wala giniyasing manok dira based dira sa video picture nga gain kwa namon din ni Bumbo Carla, pero nagpulo-pulo ato kita bumbo kaya kami medyo daw pigaw to abi ang signal, no? May layo na, no? So sino nato na kita sa may barangay hall sa barangay Alianza, no, siyudad sa Bago. So ini nga farm ni Mr. Makasa, mga 3.5 hectares, no? May tatlo ini kadalagko nga mga building, no? Amo ni actually mudan ang ila sini nga building, ila sini nga manukan kita be close ini siya, no? Ventilated ini siya. Sa punta nga portion sa building, may dagko na to nga exhaust fan na nga ginasuyop yang hangin sa ang init sa sulod kay eksirado ini nga farm mo, ini poultry. Ma-open lang na dira once nga mag-harvest sila bumudan. Kaya sunod to kay Ma'am Jenny, nga hindi mo na siya ma-avoid kung mag-harvest open nga damo ang langaw, no? Mo nang ambalya to. Kasi nga kung may mga istansya nga mo sila, may mga ginhimo kami nga tikang pang disinfect man sila be, no? After sing ilang harvest bumudan, no? Ang last harvest nila sa May 15 mga 27,000 heads, no? Kaya ni tatlo ka farm. Damo gali. Ang isa ni ka building bumbudan, ining sa front ka building sa may gate pagsulod ginamon, mga 27,000 ini ang capacity mo, no? So ini tatlo ka building, hindi man sila nga pag isa ka harvest bilog nga tatlo ka building na harvest na daw hagdan la harvest sila subong after 2 weeks 3 weeks ang piyak naman to harvest nila, no? Na para mang isa ang dimension sining building ining poultry farm as makutaton tayo ka Ma'am Jenny. Ang sangkad sini mga 40 feet. Ang kalabaon sini bumudan sa ilang building 420 feet kadako-dako. Kaya mo isa ka building nila ga load sila tag 25 mil, 30 mil piso. Bumudan, ha? Amo nang kadakoon sang building, kaya amo nang kadamoon sa kuyom. Sang piso abe bumbodan. So no kay Ma'am Jenny, nga singati so may ginaano pa sila, may ginapang repair pa sila sa ilang poultry building nila, no? Nga muna until now wala pa sila ka-operate, no? Since nag-harvest sila sang May 15 bumuda sa makita tada, no? Kita mismo kasaksi bumukala kasaksi. Yes. Pero ano ning ilang nga farm da dre may planta pag hindi nga inablang butsi ganun pag guwa sang mga manok dra dress chicken na. Why? Farm lang gid bumbudan. Farm lang gid. Pagwa diya sing manok live na ya. Live, okay. Why sila diya sing sila nga tig panginahihaw. Ining video niyo ining ginapakita di subong sa Facebook live. Pinsar ko kuan ni siya dressing plant sang manok. Hindi na siya mo ng farm close ina siya siling naton nga poultry building abi. Da na sa sulod ng manok. Sirado na siya mo kita na daw tunnel bala. Ining sirado tapos may mga suga pa gani ni. Yes, sa sulod na bumudan. Sa sulod na sang so bali diri ni ginapadako ang mga building sang mismo poultry gid bala. Kaya sa punta siya na sa building usually ang poultry nga makita naton nga nagapatubo sa manok ang mga tradisyonal sang una amo ning daw kawayan lang blaya kag gani paahaw.
Yes, open. Amo na traditional. Ini subong iya bumudan ng kalabanan si mga dalag ko kay tisisipab la sa isa mo da ka load iya tag by 30,000 ka piso. Oh. Tini close ini siya mo na bato gapon sang provincial vet ni Dr. Himuya nga tunnel vent ini nga building. Kay sa punta sa si building may dako ina do kanla do alisis ang electric fan nga ang kumu-close ang building inasuyo pa ng init to pagwa. Ano exhaust fan. Okay. No? Tapos ipasunod yung hangin na mapagbulubugnaw. Umuna sila amuna kon nga sila ton close, no? Close ining nasa bit nga farm o kon na poultry bumbudan, ha? Puti way man to ginagi ni Ma'am Jenny kasi once ka mag-harvest ka may i-open na muna, yati may langaw gid man. Hindi man ma-deny nila kay may langaw gali bumbudinis. Gahalin adi gabiya na palalagyo kung wala naman manok nga nabilinda. So, yes, kung wala sang manok, ang mga langaw, amo na ito nagkadto siguro sa iban nga mga pamalay sa palibot eh. Bumbudan kung mag-open sa during harvest period, harvest time abigor, magsiling ka pag 27 mil, basi 2-3 kadlaw ning harvest anay. So pag open sing farm, kumuti ang baho dahil sing bubod, or may nabilinda nga mga baho sing ititi, amagong din sing langaw. Kasi normal, kasi mag-open kami di mag-harvest, may langaw gid man. Kaya po ginihimo na mo na tanan nga pamagi para ma-prevent ang pagduging sing madamo gid nga langaw. Bumbudinis? Yes. Sa video mo bla sa sulod, ano niya mga pula ni nga daw mga tipulo ni? Pula nga. Daw may mga tipulon bla nga daw ano daw mga basta daw pula ang kulor? Daw pula nga daw tipulon. Daw mga electric fan daw. Tubigan guro na. Tubigan na saya. Butangan tubig no kay ti sa kada bulyom sing manok. Kailan ko ina nga tubig mo tibutang. Okay. Bumudan, ha? Ti daw lang sa mga kurong para sa manok, ano ginapang dismantle lang ko ay manok? Yes, daw ginapakuan lang may kita to amo nang mga ginantal-hantal amo nang mga ginapanghantal daw mo nang ginahimo nga kurong. Iling sini mo daw pula yang daw taklob nga pula. Bultangan sa tubig. Kapag gini daw puti nga daw plastic, amo na sa dara ang kwan ang ginatutungan sang daila daw kurong-kurong ibumbo dan da mga manok. Kay si Bumbo Carla to na sulod ko sa video, no? So makita mo budan, no? Dako-dako sulod mo, no? Ventilated ina siya. Puti subong ko gid manok, no? Wala sa manok pero malod naman sila manok. Hindi pa sila makaload. Nga man. Ay abiso. Kay may abiso from the city of Bago nya ginpa-stop sila ng operation. Kaya may mga nakitaan nga violation, kag may mga complaint previously. Bumudan, no? Amo ni nga way sila kalod until now. So kay kung way tanito sang pagpugong sa city government o Bago, definitely nakalod naman sila sumong sa mga piso. Possibly. Bumudan, no? Kay sang 15 pa sila naka last harvest mo sa may 15. Okay. So kay nag-check kita diri sa barangay hall, check natin na padikaron kung may mga complaint di man diri nga nabaton. Ang barangay Bumbudinis, sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo, may duwa ka mga complaint nga nabaton siyang opisina. That's why nga ginahulat niya pasubong ang recommendation sang team nga nagpadulong man sa nasamit niya nga poultry farm nga ginatapuan sa ila sini nga environmental kwan abi sa ilang Committee on Environment kag may amo to gani siling ni Mayor Yulo basi Thursday or Friday makatag na sa sanga kung ano ang update sa findings kag recommendation sa amo nga poultry farm. Okay, kung comply nila to ang mga requirements. So but singa doon may aragal isang confirmed violations. That's why wala sila maka-load dayon sa mga manok nga o sa mga piso, no? So ang issues na diri is about possible pollution nga pagatugahon kag threats ikayong lawas sa mga pumuluyo bangod sa sining mga langaw nga gikan dra sa poultry farm, no? Akong klarohon tala ni hindi kita against sa pag-operate sa poultry farm o kung ginapakamalaot nato ang inang poultry farm. Ang ato man diri nga basi may taladlungon, may dapat nga tadlungon
nga tadlungon nila kay kung wala man nang sang problema, wala sang violations kag wala sa mga madamo nga langaw nga makalit sa mga pumuluyo. Ti anong problema sa daw? Ay man sa problema guro Bombo Dennis? Yes, Bombo, dan sakto na kay ginapumang ko si Roman Jenny, mga 30 na diri ka workers, no? Ang ila na employee. Okay. Kaya ini puros man taga panay barangay Alianza. Siga 30 ka individual ti 30 ni pamilya bumudan. Ang ginabuhi. Ang apektado. O kung ano gimana ang manginirap sa diri Bombo. So atong ginapugdong ito confirm tagid nga ti why operation, why loading, kag siyempre ti kun why manok, siyempre why manlangaw. Dito may aragin manlangaw puti minimal kay bisan din ka subong dili man madulang langaw. Ang punto na during sing harvest time daw gaduging gid bala umudan, no? Puti at least na confirm ta nga wala as of sila operation. Kaysa punta bumudan, may isa pagid ko dako nga poultry farm. Bombo Dennis kasi sirado manggaling planta ni ti pag dapat siguro nila yang ang ilang exit may mga muskotiro nga parang hindi makalusot ang langaw nga makontain lang na sa sulod sa ila yang planta or ila nga poultry farm sa building kag pagka wala nasang manok na ubos na pagwa pang-sprayhan para magkalamatay hindi na makagwa ka makakadto pa sa iban nga komunidad. Amo na bumuda ang proseso nila. After sing harvest, disinfect sila. Kag before sila kuno mag-load, disinfect pagin sila dira. No? Kaya kita tumutubo na ginang building, magluwas sining dako to nga daw exhaust fan sa punta. May mga portion pa sa building nga daw may decorative blocks pala nga daw open, daw girosingwa niya. Ang ibang tabi nga mga video ka mga litrato, Bombo Harold, ang building sa Gua, no? Kag mga exhaust fan la kag ventilator nga makita naton sa building. May screen pagid bumbudan mo, no? May screen pagid daw permanent labi nga sulungawan sa daw decorative blocks sa daw girosing itsura. May screen pagid siya. Tubot sinon kun may lamok sulod, may langaw sulod, hindi mo sa dali makagwa. Bumudan. Puti suno kay Ma'am Jenny nga ati hindi mo naman igar naman nga during harvest time pag open nila sila nga poultry. Gita di man yung langaw. Tiga-ligiti, gusto ti alin sa poultry, makadto sa mga pumuluyo, ti apektadong pumuluyo tumudan. As mentioned, di kina nakakuha ka na initial information sa barangay niya, may aragin man complaint sa duwag ka mga purok. Dira mismo malapit sa purok, mismo may mga pumuluyo sa may purok mahirap na nag-complaint sa barangay, kag sa piyak pagid nga purok, may naglangat naman nga complaint sa barangay. Daw last week lang, siling bulan sa mayang maniguro itong pag-harvest nila bumudan. Ang ito nag-luging naman ang langaw sa mga pamalay. Nga malayo. Kasi nga ito nalito sa farm, puros na dirikuan mo ng katubuhan, ang balay-balay, upaputi, lapot, yapon yung langaw. Sa mga panimalay, Bombo Daniel, no? Ari ba lamudan pamatian ta no ang aton pagpakihangot no sa kay Jenny Shalmoy, ang caretaker no sa poultry farm ni Mr. Binamin Makasa di sa Purok Mahirop, Barangay Alianza, Siyudad Sang Bago. Ang last service namon isang May 15. Wala na kami subong di-load. Kag nakita naman di subong sa amon ni area. Clear naman subong. Wala man di manok. Okay naman subong. Kag wala man, may naalantaw niyo naman. Kag na-check nyo naman din amon area. Depende na sa kung ano ang aton nga So, pila ang capacity sa inyo din nga farm gani kung mag-load ka mo? Ang capacity sa amon farm is 30,000 sa duwa ka building 30,000. Sa una nga building is 25,000. Pero kung underload mo kami ta 20,000, kamo lang na sila nga full load kita nan. Kag bali na nga farm is tunnel siya mo sarado rin siya. Maka-open lang kami sa amon porta kung harvest time naman. Pero pag kagwa sa amon nga sa lakyan, ginatinguan mo nga makaspray kami kag para hindi lang makaperwisyo sa iba nga mga pamalay. Pero kung nag-harvest ka mo, may aragin man lang. Siyempre sir, ng farm poultry dito masili nga 100% wala lang ang sir mo. May aragin na siya nga magagwa siya nga lang pero kung gina-minimize lang namon. Ginatinguan ginamon nga ma-minimize ang tanan kay
Kaya kasi hindi man kami lang ate, ang manok nga kung may langaw, ma-stress man mo. Same man sa tao, kung may langaw man, ma-stress man ang tao. Ang manok amo man na, hindi man nakatuka kung may langaw siya nga damo kita sa sulod. Okay, no? Totoo, pila na ka talaga existent farm ni Sir? Ano pa rin sa 2018, sa buong 2022, mga 4 years na. 4 years na. So, para first time na may reklamo din sa farm? Iba daw kay naligad, hindi man tanong sir, kay may natriba ligad, nakabreak maligad ng triba, tay subong nga wala ng triba mo nga daw, hindi man nato mabalaan ng ligad, kundi hindi dahalin ang tanan ba ng langaw, o ang mga langaw, tay syempre hindi man nakapasibangod sa pagsapagsasar mo. Subong amo ni kay makasa na lang, amo naman ang gina-complain naman nila. Ako no halin kita farm. Pero gina-check naman ang area, gina-check naman. So since May 15, wala na ka magkakaload, wala na operate? Wala na sir, kay nagkatudi nga mo nga sa vet, sa city vet to sir. Nag-check man di siya, gin-check man nila nga wala naman di load. So na-clear ka mo? Gin-clear naman nga wala naman load na ligat. Sige, sunod man namon ang hambal ka city nga kung itutusun na i-refer before kami magpadayon naman sa amon nga produkto naman sa production. So why ka mo nag-load, why ka mo nag-operate tungod nga ma-repair ka mo? Yes sir, wala kami nag-operate tungod sa repair. Okay. So may idea ka mama na may closure ang ginendin ko ng DNR dito sa farm? Wala man sir, wala man sila closure. Kaya nga ba sa city sa amon ano pa sila sa conference naman, wala pa man. So, why pa sila piso kung doon sa ako ma-open? Matapos ni repair tanan sir, i-check na nila ang din pag-open naman. So, kung mag-open ka, may puro mag-open, nagpapalo ko mo sa city ka sa province agad? Sini sir, mag-open ako no, before harvest, ipabalo sila para sila mismo makabuli kung ang maya. Anong mas mapumuloy din, especially sa complaint, kaya subong na nakita na why ka mo take a break? Sa magtalang nga galing nga pamuluyo on lagi kumayo yan basta ginating maagid namon nga matinlo man gid ang amon nga nga hindi kami sa tanan makaperwisyo kay kapampasalangaw kay kung perwisyo sa ila perwisyo man sa manok siya mo nagapangayod kamanyo nga dapat ibalon kung diin gid kung ano gid lang cost kita sa nga hindi lang tanan gid sa farman. So dito wala naman din sa mga pamalay nga gitmay, no? Kaya dating manukan. Hindi ko lang sure sir kay wala man kami galibot sa mga area kay tingamo niya diri man kami nakapokus sa mga sa offer. Kung dito as report niya katubuan naman. Sir katubuan naman sir. Bumuda na mo tong pagpayag ni Miss Jenny Shalmoy, no? Ang caretaker sining Makas Poultry Farm, no? Dasi may Purok Mahirop. Barangay Alianza, no, Ciudad Diasa nga Bago. So as of today, no, why ginagyapon sila nag-operate Bombo Daniel. So i-check na natin sa natin sa barangay. Kay may mga siya tagin ko na may complaint hindi lang mismo complaint sa yungon atong nagpadala sa aton mismo diri, no, sa duwa ka purok diri sa may barangay Alianza. May mga complaint din man nga ginpadangat diri sa barangay. Okay. Bombo Daniel. Sige. So muna bumbudan at follow up, no? Batay lang karon dogan ni ma-update no? Ining problema dire sa nga pinak mapumuluyo, langaw nga ginatudlot dihalin sa may poultry farm, no? Ni Mr. Binamin Makasa sa may Purok Mahirop, Barangay Alianza, Ciudad Yasan, Bago. Report sa patrol, inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa patrol may kantanan sa sining poultry farm nga ginareklamo. 19 minutos sa kaligid sa tagnang alauna, magabalik kita pagkaligid lamang sang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang make-up,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga. Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 27 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Upod naton sa piyakalinya ang head sang Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod si Mr. Wilfrido Julingo. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbo Daniel. Mayong hapon sa aton mga tagpalamasi. Kumusta ang aton nga trabaho subong sir? I understand siguro until June 30 ang aton nga pagtrabaho bilang head sang Task Force Disiplina. Task Force Basura kag Task Force Basura na Bumbo Daniel sa subong ang aton nga Task Force Discipline natin medyo hindi kita masyado nakapokus ari kita sa basura naman. Okay. Kaya ang tasking sa aton nga ginatag sa aton alkalde Mayor Benigno Nardia apan na revoke sang iyang memorandum so para June 30 siguro sa automatic revoke na ng aton function as Task Force Basura head.
Okay, sige. So far subong sige man yang trabaho naton, no? Kumusta ang aton nga clean up operation? Kay bisan pa gani ang mga punong barangay subong do mitingon to ni Councilor Palin, kay mag-inisyatibo na magpanghukas sa mga nagkalabilin nga mga campaign material. Sa imong assessment dra sa paglibot mo sa syudad sa Bacolod, madamo paginman sa mga campaign materials nga nagatinapik subong sa palibot, sir? So far, hindi naging man mo nakadamo, no? Kay since natapos ang eleksyon sa May 9, after mga 1 week, nagpapanaog man ng aton alkalde sang isa kat memorandum nga clean up sang mga campaign materials pangunahan sa pila ka department head. Subong nga lander man kita sa isa ka department nga iya sang BPS nga ara datas po disiplina. Aton nga nagdamo man ang nagbulig, no, sang pangakasang poster nga ara sa dalanon. So para hindi naging man amon nakadamo Bumbo Daniel. Nagsa sini nga John may clean up drive bagid nga mapapanaog pagid memorandum nga clean up drive nga dala na ang basura, dala na tanala nga mag John 30 na may clean up drive nga pagahiwato ng aton city government. Aha. Okay. Sa imong pag-obserbar, sir, ang mga kandidato naton nga may mga posters dira, ilabi mga wala nagadalaog, may mga tao man sila nga nagapangwa sila mga posters, o kung ginpabayaan na lang nila nga kamo magpangukas ini? May ara man, no, medyo tayo nga mga kandidato nga aton na siplatan, ang DPWH ara, no, nakita ta, no, gabulig, no. May iban man nga kandidato, unlike sa mga iban dahil sa mag-national, hindi magitanan, pero may ara, doon tayo katama. Aha, okay. Sige, so sa subong, wala labot sa sining mga campaign materials, kay kumo ikaw gidran na assign sa task force basura. Kumusta naman ang mga basura, gidya nga regular sa palibot, kay may mga nagasiling abi nga may ara kuno mga basura nga wala mapanghakot pa sang IPM. Although nga pamangkutom na namon ang IPM kung ano natabo nga may pila kuno ka mga area nga wala na nakalabay ilang mga dump trucks. May mga aragin man mga basura pa sa mga panghigaron, sir, nga wala mapanghakot? May aragin, no, may agahakot sila ng main road, pero late na bala Bombo Daniel, no, mga igo na kung kisa makuha tag 11 na, no. Di ang basura kung kisa makita mo alin sa alas 6 ng aga nagakaya na siya, no. May ara man nga time nga makuha nila, pero may ara gid nga kakahaponan. I don't know kung ano ang reason sina daso na gisa sina dirati ang aton nga mga sa complaint ng action center nga akon gitukod tong pagbalik ko sa basura, isa ina ka epektibo nga operasyon sa garbage ever since a long time ago. Oo. Kinanglanon gina siya kay amo ina ang ginadangtan sang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kung may kapaltahan ang pagkolekta sa basura sa bilog nga covering area sa Bacolod, mga subdivision dira kag gina-aksyonan ko na Bumbo Daniel dayon action agad ang tawag sina namon during the time ni Montelibano pa lang. Isa man ako dira ang complaint ng action center ang in charge nga very effective kag mabatyagan sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga may gobyerno gid nga nag-action sa ila problema. Galing kay sad to say nga late na ang pagbalik sa aton nga that's why na recover taman tani nga ang pumuluyo may dangpan sinati kay kun ay sina sang amo sina ang matabo sina sa city official sila nagatawag. Kung diin lang sila nagatawag, that's why very important ina ang isa ka sa sina nga may complaint ang action center gud nga ibutang dason nga muna, no, nga hindi ta kaya control ang IPM kay ito privatize na ina. Unlike sa una under sa city government kay ang amon nga operasyon na very effective man to kay kapila makita magkuha sa nga ginatawag nga most clean and greenest green city in the whole Philippines. Tungod man sang ka-effective, I don't know, pag-privatize niyo ang aton nga power sa na lang limitado na lang ara kita sa monitoring, enforcement, kag maka-action kita sa complaint. Pero ang sa with regards to sa collection sang city sa mga basura, hindi ta control ng private. Kaya sila yang may muwa sila sa city government na sila yang makolekta. Nadumduman ko ni tuod gali sang una sa time pa ni Montelibano
ang syudad sa Bacolod gina-consider ini nga the cleanest city sa the whole Philippines. Kapilagid kag hindi na tagali mabatuan kay Oo. pila ta magdaog may Hall of Fame ang tawag sina. Kay tungod nga kung ako nagapati ko yang effective ang government compare sa private kay okay man ang private kung maayo sila. Oo. Pero wala ta control sa mga truck. Hindi ta gilayon makakwanti. Okay man na kung maayo ang private. What if kung hindi maayo ugtas ka. Subali, sir. Ang ginaigo diya ang mayor kag ang mga city official mo. Amo gani subali sang una sa DPS kay gidya. Ever since pagsulod ko no 1989, pag-take over ni Mayor Montalibano, ginbutang niya ko na dayon sa Complaint and Action Center. After second term sa Complaint and Action Center ko bilang ako ang nag-in-charge sa tanan nga problema sa basura sa Bilog sa Bacolod. Tapos nagsaylo ako sa enforcement unit hasta na wala na ko kalin sa enforcement unit. Okay kag subong tani nabalik ng sistema nga may complaint and action na center ug galing kay daw ulihin na daw pila na lang ya ka duway ka gani matuigan pa daw subong sir. Yes, kay pag-activate sa akon ni Mayor Bing Lugay. Actually, pagdaog ni Mayor Bing sa 2016, gintawagan niya ko na, no? Nga i-activate ko, no? Galing kay mayara, department nga wala gapati kung kisa sa Mayor. So, sobra pa bala sa Mayor, Gana pa balo ko man si Mayor nga, wala pa man Mayor, gyapon sila nakamimo sa akon, muna natabo. So, last time naging na nga daw na Mersa, naging si Mayor, amo to nga naging convene kami liwat. Nga that's why nga nakabalik kami, pero amo na siling, ang time balang nagakautod ang service, nag-operasyon, nagabalik man ang pamatasan sang tao, kaya nautod naman ang implement. Balo ka ang basura. Sir, agawong ko istorya mo, no? Do kasayang galiin, no? Kay dapat nga nagbalik naman ang disiplina kag may mga may task force na kita kag may aran na sang complaint na action center nga mga tao do may aran na bala sugiran kung ano ang ilang mga problema kung sabay sa basura ang paghahambalan pero daw na-cut short ang imong ang imong pagpamuno ang pagbalik naman abiliwat sang complaint and action center kay ti depende ini mailang tani kung i-retain ka. Na-recall ko na Bombo Daniel during the time ni Mayor Bing na kami nag-implement sila sang segregation. Very effective to sa galing naabtan man to eleksyon. Naglain naman ang administrasyon. Pagkatapos eleksyon nagbulos ang isa ka administrasyon, ginkakas man kami tanan. Kunti nagdulog man kami tatlo ka tuig. Nagbalik si Mayor Bing 2016. Ginalawagin na dayon si Mayor Bing sa akon pagdaog yagid mga after 1 week na nawagin na sa personal sa akon ibalik ang grupo para makakuan ang basura. Wala man gin pamatian sang ibang nga department head. Kasi may selection board, may solid waste board na mo. Mo man actually chairman da si Mayor man puti balaw nila bala daw kamo lang sa gamuno ko kay Mayor nga ikaw ang Mayor kung isa daw ay kapan nila ginapati. Kaya longo lang sila sa uli na ginit na si Mayor nga ginbalik kami liwat amo na to galing abtan naman pandemic task force disiplina. Sang tunga-tunga naman amo to silinga dalan na lang ng basura siling Mayor Sakon kay silinga daw ikaw yang eksperensyado amo na din aton nga eksperyensya sa basura kay nakita ko bala nga kanugon bala nga ang dedikasyon mo bala sa pag-obra sinasang for how many years. Kung isa nagkakalatnan kita sang politika, di nagakautod, kung tiga balik man isa sa Mayor nga nagapungko, ang performance. Kasi kung bago naman ang tao, matuon naman na siya. Pagtuon niya, labi na kung siya kabalot, kung si agwa ang basol sa Mayor. Di kwan lang taning atras sa banti lang kita sini. Laamo na siya matabo. Kaya i-professionalize na siya kung nakuya ang basura kag ang traffic. I-professionalize na siya nga kung nalaga-obra ang tao, tanaw nila nga must be continued service. Hindi na pag-ilaktan politika. Hindi daw naman ako ang sunod nga administrasyon ang daw ang nagatrabaho gidya sa matuntut kag nakabalog sa trabaho daw ipabilin man kuno. Sige kung mag-amulan ng sistema nga kada kabyon sa Bisan Mayo mag-obra island ang gabalik-balik nga backward ang Bacolod.
So, Kasi nag-chat-chat 3 years kasi ang ni. term sang mayor, may matuon naman da, tunan niya naman da, may lang kung kay Cindy siya kung tindilid. Ang gasaper pumuloyo. Amo gani man sa anyway, sa subong sir, ano ang paagi pag-abi sa inyo, pwede nyo man ma-question ang IPM kung ang daw may pila ka mga area nga daw ay masulod sa ilang mga salakyan? Amo ginahimo namon Bobo Daniel, no? Kaya hindi naman sila ginatawag nato ng atensyon sila nila, may arat na nila ginatawagan ng ilang manager. Muna tawagan namon, ginaaksyonan man nila. Muna ara man isang aksyonan nila medyo dilid-dilid. Ang importante bala sa basura, Bobo Daniel, sa experience ko lang, accuracy of time. Accuracy of time, kaga dapat ang imong truck sufficient. Kagang dam site mo kinanglan may mayo ang dalan pakadto to kag mayo ang hawan to para nga sige to ula sige man dihakot di minano mo di nga ula hakot kun pag-abot to buta kag nagakaguot ang truck di may mga kakalatapo nga hindi magsinanto. Amo na siya dapat synchronize na siya mayong dam site mo ang truck mo damo may motor pool ka may enforcement ka, may complaint action center ka, may monitoring ka, nga kundi ito wala pakwa dayon. Kag may schedule of time, gina siya nga accuracy. Amo gani. So, sige, anyway, sir, amo lang ni, palabot na namon sa imo dira, nga ba, kag basi ba, palabot mo man sa IPM, kag kami man, tinguan man namon nga makantuan ng IPM, nga may pila lang ka mga area nga nagareklamo, nga daw lawig-lawig na guro, no, nga wala makwan, wala mahakot ilang basura, sir. Amo na siya, amo kasi na nabaton, amo na kasi may mga rason kalabanan nga usual nga rason sa IPM, ang truck nila abiryado, ang ilang tao nag-absent, labi na kung may mga tuon holiday, kung sa Domingo bala nagakapiyangan sila kung mga Domingo kaya para sa mga December 31. Unlike sa una sa amon niya nga ginapreparahan na yung December 31 nga pagkawan niya sipot kinadayon. Amo gani. May mga contingency kami na nga ginahimo, may mga amon sinaya nga wala na yung kakabiyangan. Kasi di takbalo, hindi tayo kay private na sila mo hindi tayo control na. Amo gani, nadumduman ko gali sa nagligad to nga na January 1 na interview tamang ka para sa basura mo. Pagkagaya sa una sa gobyerno, pagkagaya pa pulihan na dahil nang ginatawag namon na massive clean up drive na ilayon. Tag oras makita mo hawa na dahil ng basura. Amugid. Sige. Sir, salamat gid si mong oras kagkabay pa nga matagaan kaliwat sang kay gayunan nga ikaw gid ang makapamuno sa panghawan sa mga basura diri sa Bacolod. At willing kita ya bumudan niya no para sa kayuhan sa aton nga syudad kay ang importante na ya. Ang politika tapos naman namo. Okay, amo gani man. Ang importante pagserbisyo sa Bacolod nun. Importante mapatinlo tayang Bacolod kag magamayo ang aton pangabuhi diri sa syudad sa Bacolod. Okay, sige. Sir, salamat gid si mong oras. Mayong agam ang bumudan niyo salamat. Okay, sige. Napatawa kami si Mr. Wilfredo Julingo sa task force sa basura, si dalom sa task force disiplina. Ay dugan na ni si Julingo nga konektado or siya ni naga-dirigir gid sa mga sabahin sa mga garbage collection, hindi pa man to gin privatize ang una. No nga sa idalom sang DPS, ang DPS ang nagapanghakot mo sa mga basura. Kag may aras ang una sang ining complaint and action center. Ang mga pumuluyo kung may reklamo sila parte sa paghakot sa basura, adra sila makadto kag ginaaktuhan ini dayon. Sige lang basi matagaan man siyan sa liwat nga makatrabaho si Mr. Julingo. Basta ang importante nga ipadangat na niyo sa IPM. Kumusta man kamo ayhan dira? Ang inyong mga truck, okay pa man? Kay may pila ka mga area nga way kuno mahakot ang basura. 43 minutos na kaligid sa tayong nangalauna, ginakulabo si Tabanwa sa ang oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Updanay kita buwas, upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabom sa takna launa sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa aton sili palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo.
hapon sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki sa mga naka-tune in na sa aton sininagasagabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa linsuan sa inyo sitag sa kamaradyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, no, tanan kamo dira nga yari pa, no? Pwede pa kamo sa aton sini nga area of responsibility, no? Malabutan pa kamo sa amon siniiya nga frequency ang 630 kHz. Ang inyo sini nga radyo sigabong na dira sa Bombo Radyo. Ang radyo kaangay sini sa akon sini nga tupad, ang radyo nga normal na pwede maliso. Pwede ka mo ka pili sang inyo siniluyagan nga estasyon nga pamatian. Kang inyo sinisubong ginapamatian ang DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz, 630 sa linsuan sa inyo sinitag sa kamang radyo. Mga kantan sini nga radyo mga kabombo na dalas-dason ko na lang kung kamo mayara dira sang radyo nga nagaandar apang ang nagaandar isa lamang ka AM station. Buot silingon nalansang sa isa lamang ka AM station, hindi pwede maliso kaangay sang normal nga radyo diri sa aton. Kung kamo mayara dira, nagaandar pa ha, hindi guba. No, kag ginhatag sa ibang estasyon kag ang inyo sining nga radyo ya nakalansang sa isa lamang ka AM station. Aber pwede kamo diri ka pabaylo, no? Bayluhan namon ina ang inyo sining radyo sang kaangay sining radyo, no? Nagainaw-inaw normal, pwede maliso ang iya siniiya nga radio dial mga kabombo kag makapili kamo ya, no? Wala nakalansang sa Bombo Radyo, wala. Kundi pwede kamo kapili makaliso kamo ya sa inyo siniiya nga ang iya sining nga radio dial kaangay diri, no? Pwede maliso kag pilion ninyo ang inyo siniiya nga luyag nga pamatian mga kabombo. So, amo sini ibaylo. Baylo radyo sa inyo siniya nakalansang radyo. Kag, wala labot sina, may gahatag pa kami iya nga 1,000 pesos para sa inyo mga kabombo. Hay, kag inari di may isa di ka amay taga Punta Taytay. Ginhatag mo sa isa ka estasyon sa AM o iya sining radyo. Kag isa lamang ang mabatian, no? Ang naghatag nga AM station. Naghatag sa iya sang radyo. Pero naguba. Pagkatapos sa naguba, may nakilala siya nga isa ka nanog kayo sa iba naman nga AM station for non-competing. Ging kayo, pagkatapos dito nakitaan nga nagkalasunog na kunong iya sini nga na AC, mga amo na nagkalasunog. Ti ara na amo na mga kabombo, no? So, since ka amo to, originally okay gitani, pero wala kay guba na gid, no? Hindi na naton mapamatian nga nakalansang siya sa isa lamang ka station. Unfortunately, 76 years old na si Tatay Ahay. Sige lang tay no? Pila ka adlaw makaradyo kagin nga bag-o. Nagdukoy-dukoy diri pakasaka, hasta na lang kati hindi siya pwede kay may ara kita sang pagsulundan mga kabombo, no? So, klaro ha, kung ang inyo sila nga radyo gaandar apang isa lamang ka AM station ang nagaandar, ginhatag sa ibang estasyon sa inyo, nakalansang sa isa lamang ka AM station. Kadto ka mo diri kay bayluhan namon sang pwede maliso nga radyo kaangay sini. Inaw-inaw nga bag-o, pagka-bag-o niya, inaw-inaw gikatama. Plus, may ara pa kami sa inyo sa igahatag nga 1,000 pesos cash. So, sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. No, sa tanan dira nga naga-enjoy na sa ilang silitag sa karadyo, no, malabutan sa aton siniiya nga 630 kHz. Welcome. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ang local website na of course, www.bomboradio.com/Bacolod. So, sa ibang pagit, nga nag-enjoy man dila karon pinaagi sa ila sini nga cellphone, kaangay sini nga cellphone nga well-equipped, embedded ang Bombo mobile app niya, mga kabombo, no? Ara da na download na ang Bombo mobile app, well-equipped, kaangay sa akon sini nga cellphone nga ti, ari na diya ang
Bombo mobile app. Anywhere I go, whatever I do, gasakay man ko, kakumute ko sa jeep or sa taxi man or whatsoever, tricycle, pwede ko ikapamati. Pinaagi sa aton sininga Bombo mobile app, no? So download din na ninyo inyong sininga cellphone sang Bombo mobile app agud nga well-equipped kag embedded na aton siniya nga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone kag mangin clear ang inyo sini pagpamati, no? Ang aton sininga live audio streaming crystal clear mga kabombo. Sa mga nagalantaw din sa Facebook Live, hello and good afternoon. Generalize ko na lang kamo ha. Kag subong man sa aton sini nga YouTube channel, hello and good afternoon. 1 minuto na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna nga alas 2 mga kabombo. Antes pa man yari aneng aton sini ipambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati para sa aton si Masuki produkto sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. Ang iningang bahanon Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. Yari ato na tawon during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival mga kabombo sa tuig 2020. Amo ni siya nagpangibabaw gid, ginapabugal ta gid ini ang iningang bahanon Vows. The thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and the good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we hear
Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Amoy ato aton sininga pambukas ng bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati para sa aton si Masuki ang ambahanon nga ginapabugal tagid bangod ini amo ang grand champion sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Of all so many nga nagpadala, no, hundreds and hundreds of entries, pero gin slash down into top 12 kag sa 12, mga kabombo amo ini ang pinaka manami gid, no, nga gin judge sa aton si mga horado, no, nga mangin grand champion sa aton si Bombo Music Festival, mga kabombo, no. Ang ambahanon vows again, I'm sure kabalo na kamo sini kay from time to time gina feature ko ang mga nagaamba sinin. That is why kamo kung may ara kamo da abilidad sa pag compose sa mga ambahanon, kung may ara kamo sang God-given talent to compose a song and at the same time to sing, why not, no? Pwede gi kamo yang amuman ini ang maagyan ninyo nga media mileage kung once nga madala sa top 12 kag mangin a part of the winners na inyo siniiyang compose adlaw-adlaw may gina-play kita diri kag kung matuuna ng inyo siningangalan for the whole life nga nag-exist ang Bombo Radio, no. Patukar ina mga kabombo hindi lamang sa kahapon lamang program sang unified nga mga programa sang Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, may mga kahapon lamang program kundi how much more sa aton sini nga FM band, no, ang counterpart naton sa FM band nga 95.9 Star FM o kung ang kabugusan nga Star FM stations nationwide, no. Mabatian ang inyo sini iya nga gin-compose nga bahanon once nga madala sa aton sini iya nga top 12 kag mga winners, how much more, no. Di kaangay siniho grand champion ini sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Kundi kung ma-play ni pati ang composer nga magpakaisa nga sanday Dave Alvarado kag Janiel Alvarado, no, mga lunsa ini sila nga freelance musicians, mga kabombo, no, mga mga hubin noon pa 2020 2 years ago, hubin pa ni sila plus 2 abi, still hubin pa ini sila, mga kabombo, kag they have that positive outlook in life. Nga pisar ko, no, may pagkantanan sa siningabahanon nga vows, mga kabombo, no, ining vows balangati. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'll stay the same until the end of time, and until the end I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. We'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Very positive, mga kabombo, ang ila sininga mensahe. Kay suno pa sa magpakaisa nga sa Janiel and Dave, suno pa sa ila nga ti pila ka adlaw, no. I just don't know, after 2 years nga single pa to sa that time mo, no, nakita naton during that grand performance night, pila ka adlaw nga kami naman iya ang magatukod sa amon sa pamilya, no. We thought that we would be in the same situation as others have gone through with marriage. So ginapananaw man nila ila sa kaugalingon. So we were inspired by the image of ourselves in the setting, which is a wedding. Siyempre mga lalaki sila may plano man sila nga magtukod sa ila kaugalingon nga pamilya. Kagati amo na paidalo man sa ginatawag bala nga sagrado, no. Ang sagrado nga pagpaidalom sa ginatawag bala nga wedding, mga kabombo. Kaya ang pagpakasal, mga kabombo, no, tuman gini ka sacred, no, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. So kung hindi pa kumo ready, kinanglan i-ready nyo gid ang inyo sa kaugalingon for a what do you call that? Eternity, no, diri sa aton sininga kalibutan, no. No ifs, no buts. For keeps, no? That's gonna be forever, the two of you. So, amo na, ang nag-seal sa inyo, amo na siya ang marriage, mga kabombo, ang wedding day.
So sanday Dave and Jenil, amo nang ila sini iya nga gusto man kag bangod kay nakita nila ang opposite bala nga so fragile ang relasyon subong, no? Mga ano bala, mga magnobyuhanay, grabe ang ila sini iya nga mga ano bala, sama-sami ang magnobyuhanay, isa lang ka semana, 2 ka bulan, ano na sila ya? Break up. Even sa mga mag-asawa, subong kabugras ang relasyon sa mag-asawa, mga kabombo mo, no? Kag amo na lang ginaya kahuyang sa ginatawag kod tani nga sagrado nga pag-upod sang mag-asawa. So amo ni naging positive ang pananawan sa magpakaisa. Why not nga mag-compose kita sang the opposite around, no? We were also inspired by the songs according to the two of today, which are more focused on heartaches. No, nagakabugras, dutay tingki, bulagay. So, to counteract that, sino pa sa magpakaisa, Dave and Janiel, why not mahimo kita sa isa ka ambahanon nga makapa-inspire, no? Sa iban nga nagakatulaan na sang paglaom nga makaangkon man abi sang sinang ginatuwag bala nga forever nga paghigugmaanay, no? For keeps, no? So amo na nagpangita sila sang title sang ambahanon. So ang focus diri, it's all about the wedding day, no? It's all about the vows ang inyo sa gibuyan nga promisa sa isa ka isa sa tubangan sang tao ka sa tubangan sang Dios, no? So they look at the good side of love. So pagani kay Janiel kag kay Dave sa ila sa introduction kay ina, no? They look at the good side of love, the promising love and enduring love, mga kabombo, no? So kanami ang ila sining ambahanon. It's so good and it's so heartwarming, mga kabombo, no? Ato na batian, I'm sure nagaka-LSS na kamo sining ining ambahanon nga the vows, mga kabombo, no? And I love you to the moon and back, and I will keep you. We'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kataho, mga kabombo, no? Ginapabugal tagid Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. So amo ito, mga kabombo, aton si pambukas nga banon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, no? Ang antidote naton sa mga nagabinulagay dira hoa. Pinaagi sa aton hambahanon nga the vows. Pwede nyo ginmangin wedding song sa pila ka adlaw, mga kabombo, ang ining the vows, no? Kag I'm sure, no? Ang aton sila iyang Pampa Good Vibes ni Miss Jazz. Pampa Good Vibes para gid sa inyo nga handuman, no? Nga makaangkon sang klase sang gugma, klase sang pagigugmaanay nga for keeps, no? For eternity, ika nga. Kaya mo dapat siyang ginatuwag nga marriage, no? You know what? Jesus, our Father God in heaven, is the author or the maker of marriage. So ang iya sila ginahambal niya, hindi na siya gusto nga mabugras, no? For what God has joined together, let no man put asunder, no? Let no man separate it. So, that's gonna be for you, mga kabombo. Binigid sa nagalaom, dira kang handuman nga magpakasal. Kinanglan niya from the heart gid ang ginabuyan nga mga promisa, ang vows. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa tak na alas 2, magabuya ako anay sa pila ka mga panugdom. Magabalik ato si palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton kaangay sa mga processed meat. 22 minutos na nakalipas sa takda alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz. Sa tanan nga mga nag-message na dira sa aton singa YouTube channel kag sa aton singa Bombom Facebook Live, no? Gina-greet ko kamo. Dululungan na lang kamo. Gina-abi-abi ko gid kamo tanan-tanan. Sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Atas kita magbasa sa aton siniiyang sulat sa sininga hapon. By the way, ang aton siniiyang letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Luisa ang nagapuyo sa may Escalante City, no? Si Luisa ang isa iniya ka pumuluyo sang syudad sang Escalante, nagapadala sa iya sininga kasaysayan. Dugay-dugay aton ina nga igadulong sa inyo mga kabombo sa aton siniyang main menu diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kadto kita anay sa aton sini isa man kamatud-tuod nga kasaysayan sang kahapon lamang sa aton sini pungsod Pilipinas. Nakilalaan ninyo, may madumduman kamo nga isa ini ka aviation hero, nga isa ka Pinoy, si Captain Jesus Villamor. That is why may ara kita sang Villamor Air Base, mga kabombo, no? Well, aton sini nga igadulong sa inyo ang background, no? Ang maragtas sa iya siniya nga amay, no? Ang iya sini nga amay nga nagahingala naman sa kay Ignacio Borbon Villamor sang probinsya sang Abra, mga kabombo, no? Aton kilalahon ini si Ignacio Borbon Villamor kay sa kaangay nga petsa subong adlaw amo ning aton siniya nga today in history. Kahapon lamang today in history, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Mayo 24, no? Sadtong tuig 1915, May 24 of 1915, mga kabombo, no? Kung isipon ta, mga 107 katuig na nakaligan, pamati sa aton siniya nga mga bagong henerasyon,
mga millennials, mga alpha generation for today, no? Mga pamatano naton kay may ara kamo nga napulutan sa sining aton si matudtud nga kasaysayan sa aton sini pila ka pinanid, no? Sa maragta sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas kung may dalalagko sa pungsod o kung sa bugos sa kalibutan. Sa kaangay kapet sa subong adlaw, Mayo 24 sa itong 1915, mga 107 katuig na nakaligad. I'm sure mga taga University of the Philippines sa graduate, kabalugid ni, no? Si Bumbo Erlin Baynita, I'm sure, no? She knows this, no? Kay graduate din siya sa University of the Philippines, no? That was 107 years ago, sang ang Filipino lawyer, isa ka abogado ni, ang amay ni Captain Jesus Villamor, no? Sang ginsunod niya siningangalan sa giningadlan sa Villamor Air Base, no? Ang iya sininga amay nga si Ignacio Bourbon Villamor sadto isa ka abogado, Filipino lawyer, associate justice sa Supreme Court kag amay sang Filipino aviation hero nga si Jesus Villamor, mga kabombo. Aton makitaan, no? Black and white maini, mga kabombo. Sa ining si Ignacio Bourbon Villamor ang na-eleher, no? Napilian siya today, mga kabombo, no? Bilang pinakauna, the very first nga nagpungko nga presidente sang State University System, nga mo ang University of the Philippines, no? Ang State University System sa Pilipinas, nga University of the Philippines o kon UP. So napilian siya bilang pinakauna, the very first nga nagpungko, kang nagserbisyo bilang mga kabombo nga presidente sang University of the Philippines. Si Ignacio Bourbon Villamor, mga kabombo, no? Sa nasaling ko na, Filipino lawyer, Associate Justice of Supreme Court, nga nagikan sa probinsya sang Abra, no? When we say Abra, mga kabombo, isa ini ka probinsya, no? Sa Cordillera Administrative Region sa aton si Pungsod, Pilipinas. So, taga diri, tumandok na diri mga kabombo, no? Si ang aton sini iya nga nga gina-feature diri mga kabombo, no? Kag sa nasiling ko na amo ini siya ang pinakauna nga presidente na pungko sa University of the Philippines o kon UP. Ining si nangin Associate Justice siya mo sang Korte Suprema. Ining si Justice Ignacio Bourbon Villamor, amo man sa nasaling ko na ang amay sang World War II Filipino aviation hero, ang 6th Pursuit Squadron Commander sadto nga si Captain Jesus A. Villamor sang Philippine Air Corps, mga kabombo, no? Ining si Ignacio Bourbon Villamor, mga kabombo, nga pinakauna nga nagpungko bilang presidente sa atong pungsod, na bunag ini siya sa may bangged sa Abra, no? Sang February 1, 1863. At least, no, kilalahon natin sa makadali ang pinakauna nga presidente sang University of the Philippines, mga kabombo, no? Of course, when you say University of the Philippines, amo ini siya ang amo ini siya, mga kabombo, no? Ang pamantasan, no, ng Pilipinas. So kung Universidad ng Pilipinas, isa ini siya ka state university system diri sa aton sinipungsod, no? Higher education diri sa Pilipinas nga naga-offer sang nagkalain nga mga degree programs nga kung sa diin may malapad nga selection subong, especially subong nga mga dinag-on, no, sa mga kolehiyo kang universities. Kaamo ini siya ang higher education institutions, so kung HEIs, kag gina-administer ini, kag gina-regulate, no, sang aton siniyang Commission on Higher Education, no, kon CHED, mga kabombo, no? Kay ni siya at state university, mga kabombo, no? So amo ini siya ang aton siniyang nga ginakilala diri, no, ang pinakauna nga presidente sang University of the Philippines, si Ignacio Bourbon Villamor.
Ang iya sini mga ginikanan, kinabunag ni siya sa tong February 1 of 1863, ang iya sini nga kahapon lamang. Ang mga ginikanan niya, amo sanday Florencio Villamor, kag Wenceslao Bourbon. Nagtaliwan na iya sini nga amay, no? Sang inisyaya ang huben pa, no? Ang iya sini nga tatay nga si Florencio Villamor, mga kabombo, no? Nagtaliwan sang gamay pa siya. Kag abi ninyo mga kabombo, gusto pagalian ni Ignacio Villamor, ang lolo sang aviation hero naton nga si Jesus Villamor, nga sunod ay sining ngalan sa Villamor Air Base, no? Ang gusto ni galian ni Ignacio magmangin pari, no? Wanting to be a priest. Amo na ko nga ang nag-eskwela siya sa Seminario Conciliar sang Vigan dito sa Ilocos Sur. Pero wala siya nag-push through sa iya sining vocation, no? Sang 1882, nag-eskwela ini siya sa San Juan de Letran sa Manila. Kag nakaangkon sang bachelor's and master's degrees. Sa University of Santo Tomas, nakaangkon man siya sang law degree kung nga amo ini siya ay ang nangin abogado siya. Kaya dili na siya nagkuha sa University of Santo Tomas, UST, no, nakaangkon siya sang law degree kag sang March 1893, no, nakakompleto siya sa iya sini nga duha ka tuig nga pagtrabaho sa bahin sang literature kag philosophy at the same time, no. Ining si Ignacio Bourbon Villamor, nakapangasawa ini siya sa kay Mariquita Flores. Kag isa sa ila sini iya nga bata, no, ang ila sini iya nga ang ila sini nangin bata amo ni ang decorated war veteran na si Jesus Antonio Villamor, no? Yara sa aton sini iya nga Facebook Live, ang iya sini iya nga black and white pa, no? Nga picture, no? Si Jesus Antonio Villamor, amo ini siya ang Filipino-American pilot, no? Nga nagpakig-away sa tong ginsakop kita sa mga Hapon, no? Sa tong World War II, batok sa mga Hapones, mga kabombo, no? Isa ini siya sa 6 ka mag-ululutod. Ang mga kabataan ni Ignacio Villamor, 6 kabilog, no? Kaisa na diri si Jesus Villamor. Kag sa nasiling na, no? Ang si Ignacio Villamor naging Supreme Court of the Philippines Justice, no? Mga kabombo. Kag ginapabugal gina siya sa iya sini bata sadto nga si Jesus Villamor, mga kabombo, ining si Ignacio bangod kay ti kadako man sa iya sini nahimuan labi na gid bilang pinakauna nga presidente sang University of the Philippines. Sang yara na sa academe ining tatay ni Jesus Villamor Jr. o kung tatay no sang aton si aviation hero nga si Jesus Villamor nga ining si Ignacio Bourbon Villamor, diri nagtukod siya sa isa ka kolehiyo, no, ang San Antonio de Padua sa tong 1889. More on siya sa sa edukasyon, mga kabombo, no? Kag ini siya nangin delegado man, no, sang Malolos Congress, no, hindi naton ni malipatan. Sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas ang Malolos Congress, no? Ukon ang National Assembly kung sa diin ginhiwat diri ang eleksyon sa tong June 23 to September 10, 1898, mga kabombo. So ang Malolos Congress, isa diri ka delegado amo na si Ignacio Bourbon Villamor. Kag nag-participate man siya sa pag-draft, no, sang bag-o nga Philippine Constitution na binagid ang provision pati sa universal education for all. Kaya mahilig na siya iya sa iyang heart ara sa edukasyon, no? So together, upod sa kay Enrique Mendiola, mga kabombo, gintukod nila ang Liceo de Manila sa ulihi sa tong June 29, 1900, no? Where he was a professor and secretary, mga kabombo. Sabay naman sa judiciary, sa tong February 16, 1901, nagselbe ining si Ignacio Bourbon Villamor, mga kabombo, no, bilang prosecuting fiscal sa Pangasinan. Kaya naging judge man siya sa Court of First Instance sa 6th Judicial District, kung sa diin gin-compose ini sa ang 6th Judicial District na compose ini sa Cavite,
Laguna kag ang Tayabas, no? When we say Tayabas, ti amo na subong ang City of Tayabas, mga kabombo, no? Ang City of Tayabas, no? Ang gincompose ini sa bahin sa 6th Judicial District, mga kabombo, kung saan inangin judge ining si Ignacio Borbon Villamor, mga kabombo, no? So, pagkatapos ini sa tong July 17 of 1906, ining si Judge Villamor o kung ining si Ignacio Borbon Villamor, o gin-appoint ini siya bilang Solicitor General from July 17 of 1906 to July 1 of 1908. Gin-appoint ini siya bilang Attorney General sang Pilipinas sa tong July 1, 1908 to June 30, 1914. Sa bahay naman sang panggobyerno, sang 1913, si Ignacio Villamor naging Philippine Commission, ini siya mga kabombo, no? Executive Secretary sang Philippine Islands, kanaging Director sa Bureau of Customs sa tong 1918. Kag diri na sang nagventure siya, no, kay ti ang heart niya ara gyud sa edukasyon, no, ang lolo ni Jesus Villamor, mga kabombo nga si Ignacio Villamor, ara na siya sa University of the Philippines, gin-appoint siya bilang presidente sang UP sa tong 1915, kag amo ni ang pinakauna sa maragtas nga nagpungko nga presidente sang University of the Philippines, si Jesus or si Ignacio Borbon Villamor nga lolo sang aton sini nga baganihan nga si Jesus Villamor, mga kabombo, no? So, Ignacio Borbon Villamor becoming the first president when he replaced American Murray Bartlett. Kaysa una ang UP, gina-diriher o kung kaptan ini sa mga Amerikano, no, nga mo man nagsakop diri sa aton mga kabombo. So isla niya ang American Murray Bartlett. Nga mo naman to ang katapusan nga presidente nga foreigner, no? That is why sang si Ignacio Borbon Villamor nati amo na siya ang pinakauna nga presidente, Filipino president sang University of the Philippines. Kay ti aton ini nga eskwelahan dapat ang nagapadalagan mga Filipinos man, no? So sumugod diri nag-expand kadako sa iya sini kontribusyon sa diin sa ulihi may mga gimpang tukod siya. Ang sa una wala pa pro sang iya nga administrasyon sa iya sini nga presidency, no, nagtukod siya sa Conservatory of Music. Kagin buksan niya ang College of Education kag ang University High School bago din na sa pagpanikasog ni Ignacio Borbon Villamor, mga kabombo. Ang Junior College of Liberal Arts in Cebu City ang na-establish man during his leadership. Kapinaagi man sa iya sini initiative, ang anay Cebu Governor Manuel Roa nagpetisyon sa una nga magtukod sa April 30, 1918 o kung pag-establish atong April 30, 1918 ang gin-create, no, by virtue of Act number 7 or 2759 nga nag-amo ang nag-back up sa Speaker of the Philippine Commission Sergio Osmeña that time, no? So amo ni sa ang college, no, nagbukas atong July 1 of 1918 ka ang first registrar diri amo si Paulino Gilias with Dr. Lawrence Wharton as first dean. So si Ignacio Villamor, mga kabombo, amo ni siya ang serbisyo diri sa University of the Philippines sa madugay na nga panahon, no, sa pilagid ka tuig, no, ang iya nga pagserbisyo bilang President of the University of the Philippines from 1915 to 1921, mga kabombo. Ginbuslan siya sa isa naman iya ka-Amerikano nga educator nga si Guy Potter Benton, mga kabombo. Titubtub nga nangin Associate Justice siya sa Korte Suprema from May 19 of 1920 to May 25, 1933. Gin-appoint ini siya ni Woodrow Wilson kay that time nasakpan kita sang mga Amerikano. Si Woodrow Wilson kamo ang nangin ika-28 nga presidente sa United States of America. No, gin-appoint siya
bilang Associate Justice of the Supreme Court kag ginbustan niya no ang Filipino man sadto nga Associate Justice nga si Florentino Torres. Kag sa pagkatapos nga nagserbi man si Ignacio Villamor sa sulod sang 5 ka tuig, ginbuslan naman siya ni Ramon Avancenia, mga kabombo, nga naging Chief Justice ng aton si Supreme Court sa Pilipinas sa 1925 to 1941, mga kabombo. No? Grabe, no? Ti antes pa man naging Attorney General of the Philippines man siya from July 1 of 1908 to June 30 of 1914. Ginbuslan niya si Gregorio S. Araneta, no? Si Greg Araneta nga isa ka lawyer, ka isa ka negosyante, kag nationalist man sa tong Spanish and American colonial periods. Kag sang natapos na iya sa iyang pagserbisyo bilang Attorney General of the Philippines, ginbuslan naman siya ni Ramon Cusay Avancenia, nga naging Chief Justice man sa Supreme Court sa tong 1925 to 1941, mga kabombo, no? So, buyad to mga kabombong aton sinipagdumdum sa makadali, no? Sang pag-eleher, pagpili na, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Mayo 24. By the way, kagapon, May 24, mga kabombo, kung tukion ta ang more of the personal life story ni Ignacio Villamor. Nabunag ini siya the same date kahapon, no? After sa iya nga birthday, amo nagaling again na nagpungko siya bilang first president of the University of the Philippines. Nabunag ini siya or nagtaliwan gali, no? Nabunag ini siya sang February 1 of 1863. Kung nagtaliwan ining si Ignacio Bourbon Villamor, first president of the University of the Philippines nga Pinoy, no? Nagtaliwan siya kahapon sa kaangay nga petsa kahapon nga adlaw, no? Mayo 23, that was 1933, sa edad nga 70 anyos, mga kabombo, no? So at least nakaibalo kita, no? Ang aton siniiyang University of the Philippines, no? Ang State University kung sino nga pinakauna nga Filipino president. Amo ni siya si Ignacio Bourbon Villamor, ang amay sang aviation hero nga si Captain Jesus A. Villamor. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. At least may nabaluan kita mga kabombo, no? Ang mga importante nga mga figures, importante nga mga hitabo, no? Ang kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas sa bugos na kalibutan kung may dalalag ko mga kabombo. At least, no? May ara kita sang mapulutan, no? For us to appreciate, no? Sang karon naton nga sitwasyon that we are just so free, no? Hilway kita ya. Tikon osuyo naton pabalik. Grabe ang mga sakripisyo sa aton siniya nga mga kanunuan, no? In all aspect, no? Para lang gid nga sa subong, ti gina-enjoy naton iya ang aton sini nga freedom, ang aton sini nga sitwasyon subong of what we are today, no? Ang aton si Pungsod Pilipinas, ang sitwasyon niya karon. So pasalamat kita, no, sa tanan naton nga mga ginakabig nga mga heroes, no? Mga famous heroes, Filipino heroes, mga unsung heroes at the same time, no? Ang wala gid jabalan na kilala gid sa tulid, pero ang ila sinimuan niya dako, no? Sa ila sini nga chosen field or sa ila sini nga endeavors in life, kaangay ni Ignacio Bourbon Villamor, no, sa patag sang edukasyon, mga kabombo. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, ari na kita, mga kabombo, sa aton siniyang pinaka menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Sana sining ko ng aton sining nga letter sender, no? Nagapakilala lamang sa kay Luisa. Kung anong tani, si Luisa, no? Si Luisa, o kung si Isa, no? Taga syudad sa Escalante. So, sa aton sinima pinalangga nga matag panamati, sa aton siniya nga mga suki, no? Ang aton siniya nga letter sender, taga Escalante, no? Isa sa mga paborito man nga katuan sang aton sini nga mga kaupdanan, no? Kung kinahanglan kung may ara kita panahon mga kabombo, no? We should roam around, no?
bisitahan tang aton sini iya nga mga ano ni, mga tourist spots no diri sa aton sini iya nga lugar, diri sa aton nga probinsya. Antes makitaya magkadto sa iban nga lugar kag aton nga ano ni kadtuan no ang aton sini iban pagid nga mga nakatago no nga mga tourist spots diri mismo sa aton sini iya nga probinsya. I'm sure ang taga Escalante may ginapabugal man ang mga kabombo no kaila sini iya nga mga ano ni mga tourist spots man no. Ang City of Escalante nga subong amo ang 4th class component city diri sa probinsya sa Negros Occidental. So sa syudad sa Escalante diri ang aton sini nga letter sender nga nagapakilala lamang sa kay Luisa no, si Luisa sang syudad sang Escalante. Ang kasaysayan ni Luisa, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Luisa. Nagapanuigon sang 46 anyos, no? I'm now 46, kag single, Miss Jazz. Sa edad ko nga 46 anyos, ti mahambal sa iban nga manuglaon na o kung laon-laonon na, Miss Jazz. Bangod kay sigurong akon sini mahambal asa subong ya Miss Jazz, wala ko pa nakitaan akon sini iya nga luyag nga pamanahon. Akon sini nga ideal man, rason man nga naglabot ako sa edad nga 46, nga asa subong wala pa kuya sang boyfriend o kon bana. Tawagan naman ako Miss Jazz sa kay Luisa, nagapanuigon sang 46 anyos, diri kami sa may syudad sang Escalante, nagapuyo. Miss Jazz, sa prangka nga sugilano ng akon siniiya nga kasaysay na kasentro sa akon sinikaron nga sitwasyon. Sa edad nga 46, single pa ako yung Miss Jazz. Well, siguro ang pinaka rason ko nga sa subong single pa ako kay ti ako iya ang nagadiriher, ako iya ang ginasaligan sa amon sinisulod balay. Bilang ka magulangan sa 3 ka magululutod. Sa edad ko nga 46 anyos, Miss Jazz, duha na ya kamangmanghod ko ang nagbayad sa akon. Sa sunluganay, bala Miss Jazz, akon, ikaw magulang, unahan ka pa sa imo si mamanghod nga magpalaman na o kung magpalangasawa, mabayad gid sila sa imo kay ti ginunahan kanila. Isa sunlog mo lang na Miss Jazz, ay kaduha, next sa akon, isa ka babay na kapamanan naman. Kay duwa man lang katuig ang akon siniyang na magulangan sa iya. Ang amon sini nga agot medyo ano siya Miss Jazz, mulumanghod siya. Sa karon niya ang amon si agot lalaki 40 anyos puti may asawa naman. Ang akon si maginikanan may mga edad na ariman sa akon sini nga luyo. Ti sinasaling ko na gani Miss Jazz, siguro may rason gid ko nga ang asa subong wala pa kuya sang pamilya kay kadamo sa akon sini nga responsibilidad. Pero Miss Jazz, sa prangka nga sugilano may ara man ako nga istorya kon paghigugma ang paghahambalan. Mga previous ko nga mga short relationships. Pero bangod sa nasiling ko na Miss Jazz, may ginapangita gid ako sa isa ka lalaki. Ang amay ko hindi man perfect, pero amo ni siya Miss Jazz ang akon siniya nga ehemplo. Ang amay ko hindi man ni siya masyado kagwapo, pero kung makilala mo ang amay ko Miss Jazz, yati amo na kun nga ang naluyag gid ang akon si Iloy sa iya. Bangod sa iya sining mga kinaiya inang may busilak bala Miss Jazz, no may bulawanon nga tagipusoon ang akon sining amay,
kung nga ang nakitanay sila ni sang akon sini nga Iloy sa isa ka non-government organization NGO kay dira sila nakitanay kay mahilig gina sila Miss Jazz sa maamuna nga mga grupo nga naga-reach out bala sa mga nagakinahanglan naton nga mga kauturan, ang mga less fortunate brothers and sisters naton. Dira sila nakitanay nag-swak gid ang ila sila iya nga first love, and that is to serve. Di amo nang rason ko nga ang amay Kuya Miss Jazz among akon sini nga gusto nga i-emulate bala sang lalaki nga pakaslan ko o kon mangin bana ko. O galing kay asa subong Miss Jazz, wala pa ko iya nakakita. Pero sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, wala labot sad to sa mga short relationships ko. Do mga makaduha man ko guro Miss Jazz nga naka-boyfriend, pero ano lang, dali lang ang amon sini nga relasyon. Kay hindi ko bala Miss Jazz gusto nga ma-invest ako sa time, sa, of course, no, money or effort, and most especially sa feelings nga wala man lang bala Miss Jazz ang kapaturan. Kay may ginapangita ako sa isa ka lalaki. Kaangay sa akong sini nga amay. Responsable, mabuot, with a kindest of heart Miss Jazz. Grabe gini siya kabuot sa akong si amay. Mabinuligon. Di amo man ako sini nga Iloy rason man nga ti nag-upuray sila sa isa ka NGO, pagkatapos dito sila nagkilalahay. Dito man sila ya Miss Jazz nagserbisyo. Asa na lang aging pangluyagan sa sang akon si amay, asa na lang sila ya Miss Jazz ang nagdayunay. Pero ti hasta subong bisan nga ti, nagasakit ng ilas nga tuhod, pero kung may panahon pa na Miss Jazz nga, kung pagustuhan mo sila, maupod na sila sa mga, like for example, sa nagkalabahaan, gusto gina nila Miss Jazz mag-upod, isin ko basi, kamoto ang magaserbisyo basi bala, bangon sa inyo siniya nga ginabatsyag na, kag huyang nga tuhod basi kamoya ang serbisyohan kay magkalaano kamo to. Kaya mo na sila Miss Jazz, especially ang amay ko, amo nang ako siniya nga example kon tani sa lalaki nga gusto ko. O galing kay asa subong wala pa Miss Jazz. Pero Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, may istorya ako parte sa akon man niya. Kadamo na sa mga palakaisahan ko or mga pakaisa ko nga pangita, nagasunlog-sunlog, may ginapakilala, ginareto nila nga mga lalaki nga kay siling nila 46 ka na, laon ka na iya. Ti galing bala Miss Jazz nga wala gid kuya feelings, wala sang spark nga ginatawag. Pero one time to, baka tunto man sa isa ko kakasin. Nag-apply siya, kaya pangita man siya Miss Jazz mo, ginadalaya ko na sa isa ka online site, isa ka dating site Miss Jazz. Dito may nakilala siya nga isa ka American, do ka pachamba-chamba man na Miss Jazz mo, nagmayuhay sila sang among Amerikano, kag nagkadto diri ginpangilala niya si pamilya hasta kami nakilala siya namon bangod kay first cousin ko gini ang akon siniya nga ginatumod hasta na lang yang nga nakapakasal gini siya Miss Jazz sa amo nga Amerikano. Pero during that time nga dating site siya online nga nakilala na diri ang iya sini nga husband, American husband, gindalaya ko ni si Miss Jazz. Gin-applyan niya man kuya, ginbutang niya ako sa pictures. May nag-ano man Miss Jazz, may nagsabat man, mga amo-amo na Miss Jazz, siya daw kadamo, ginaidayon sa mga foreigners siya, basta Filipina, gani nga mailum-ilumon, kag daw, ara ba lang pure Filipina, gid, do kadamo, gid sang mga naga-interest nga mga foreigners. Kalakip na dila sa akon Miss Jazz, murinahon ako mataas, kag hindi man ako yung matambok Miss Jazz, uluin saktuhan lang kung kaysa gani mahambal mo nga niwang ako. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, ining kano nga ni nga kilala man gali sang nanginbana sang kasin ko, amo to siya ang nagka-interes sa akon. Kag ang ining kano nga ni Miss Jazz, kay ti nakipag ano siya sa akon, nakipag mensahe siya sa akon. Kaya hasta na lang nga nagkilalahay kami Mayo man siya bala Miss Jazz, pero ara bala Miss Jazz ang iya siniya nga edad. 45 years old. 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 45 years old
plus sang katunga sang akon sini nga edad. Subod silingon, Miss Jazz, magulang siya diin-diin sa akon. Kag para sa akon niya, Miss Jazz, hindi ko ninalamian. Gusto ko yung mga 2 to 3 years o 4 years ng 5 years. Hindi sila nga daw kung mag-edad ko, lolo na siya Ining kano nga ni. Friendship lang ginangin offer ko sa iya. O galing kay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ginapurso niya gid ko. Grabe gid ining pangluyag sang sining kano sa akon. Nga ti dalon ta lang sayo nga si Joe. Ining si Joe, Miss Jazz, taga dito na to siya sa may California. Isa ka divorcee, of course, sa edad nga amo na. Pero kanami sa iya sini nga trabaho, Miss Jazz, makitaan mo gid sa balanga daw ka executive gid sa iya. Kag arab lang respetuhon mo gid siya. Pero he has that sense of humor man nga makapanubo man siya hindi man ko Miss Jazz amo na iya katanga man nakatapos man ako sa akong pag-eskwela. Do ka level man lang kami iya kung mag-istoryahanay kami do ka okay man lang. O galing kay amo na iya kano siya Abi mo, Miss Jazz, nagpangaluyagin ng kano iya sa akon. Ginapurso niya gid ko bisan ako maginikanan ginsugiran ko. Gusto niya gid diri magkadto sa Pilipinas. Ti sadto, Miss Jazz, hindi ko ya gusto. Kay ginprangka ko na siya nga wala ko ya nagapasalig sa imo. Kung gusto mo diri magkadto ti lagaw ka lang diya pero siling nga mag-updanay kita. Updanay kita ya pero ti himuon mo lang kuya nga daw tourist guide pero sila nga may ginapangayo siya, Miss Jazz, nga lain mo. Sila yung mga foreigners sa mo ginaya. Ako yung Miss Jazz, siling ko ginamligan ko ganing akon si nga lawas, ang akon si pagkababayi, akon si nga kabuhi. Pagkatapos sa rosohon lang ning sang sining kano nga ni, pero sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, ko gwapo ba sang kano, no? Blue ang iya sining nga mga eyes, kagkataas-taas gisa iya kung para sa akon niya nga hindi man ko tama kaputot, Miss Jazz, pero kung kano ang upod mo daw sungkod ka naman lang nanamian gisa ko sa akon kay Filipina gid ko ang beauty ko nga amo gid ang iya sini iya nga ginalagas gid kag syempre, Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal padako man kami sa akon maginikanan nga di ko man pabugal, wala ko man ginaalsa ako si bangko, no, ang ako si batasan niya, isa gid ka Filipina, at kung ginarespeto mo isa ka tao, amo ko na. I have that great respect sa mga, especially sa mga katigulangan. Kag sa iya man, Miss Jazz, ibisan na daw hindi ko gid siya feel. Kuna namian ko lang sa iya, Miss Jazz, kay pati ang akon si maginikanan, nga ti hawot-hawot, hawot-hawot ang naibaluan sa Ingles. Kinistorya na, Miss Jazz, kung mag-ara na kami na iya. Kaya sa subong, nagapangaluyag pag ina siya sa akon. Ang mag-video call na kami, gusto yung makilala si mama kasi papa ko. Istorya man na sila, Miss Jazz. Kaya ang akon si maginikanan, bisan amulan na nga utol-utol na ila sa English, pero maintindihan mo, maintindihan man sang kano nga ni, nga naluyag gid sa akon. Tinaglisensya ni siya, Miss Jazz, sa akong magiginikanan nga magbisita diri sa Pilipinas. Dugay na siya, Miss Jazz, gahambal sang mga sadto pa nga ginakilala ya palang kuya. Gusto nila ko na iya nga maghuo nga magkadto dira sa Pilipinas. Hindi pa kuya ready, Miss Jazz, kay ginahambal ko sa iya nga wala siya sang tsansa ya sa akon. Kung gusto niya, mangita di siya pero ako gidya ko no, Miss Jazz, ang iya sininga type. Di daw ginakulbaan ako. Ining kasin ko gani, Miss Jazz, daw ko pa, naging kigan ko ni siya. Ginbasol ko ni siya nga, dala-dala mo yung picture ko ya. Kundi hindi na ko niya kapangindi. Hindi na ko niya kapanago sa sining kano nga ni. Kaya he knows all my numbers and my address. Di mo na, Miss Jazz, ang akong sininga social media, nga mga accounts, ara man na sa. Tiyan mo na, Miss Jazz, ang problema ko karon kay nakalisensya na siya sa akong maginikanan nga magbisita siya diri sa aton sa Negros, especially diri sa amon sa may syudad sa Escalante. Inadlo ko ya, Miss Jazz, kag wala kuya gana sa iya. Ara bala, Miss Jazz, nga wala gid spark. Although nga kanami man sa iya gani batasan, may sense of humor man siya, may trabaho man siya.
Sa parang kangasugilanon, Miss Jess, kung ako kapit sa patalim, amo ni siya ang dako nga isda nga pwede ko gidya nga gamiton. Pero galing kay ti imol man kami, Miss Jess, pero wala kuya sang plano nga usaro ni siya ya kag magpagaga kuya abi financially wise. Wala kuya, Miss Jess, kay ti ibing padako man kami sa akong maginikanan. Kay hindi sini amuni nga klase sang babae. Ti amo na, Miss Jess, ang ako si problema. Kay bisa na pa kaisa kong gahambal nga buligan ta ka kay ti ang iya sini nga na pamana kano man kilala man gani sa iya sini nga American husband ang ini nga lalaki. As sunod pa sa akong cousin nga mahayo man iya sini background. O galing kay ti divorce na may duwa ka mga kabataan nalalagko na gani, Miss Jess, kay edad ja sini gani. Ang tunga sang ako si karon nga edad nga 46 amo na i-plus na sa iya sini nga edad times 2 bali Di ko na namian bala, Miss Jess, nga ti kon may ara na kuya sa edad man niya nga medyo gulang na ti siya lolo na gid. Kung may bata kami ti kundi kaluluoy ang ako si bata. Kaya hindi na siya makadalo sa amon bata kay ti gaugod-ugod na siya. And there are so many reasons man, Miss Jess, nga ti sa tuntod lang hindi ko niya type ang ini nga kano. Ugaling kay manog kadto di siya, Miss Jess. Paliw katagi ako sa lagay kung anong ako si himuon. Daw kung kaisa daw hindi ako yung katulog, daw gina kubang dughan ko. Kung si maginikanan naghambal nga ti. Wala man na kaya sa may malain nga himuon, kag himuon sa iya. Ti welcome ta lang siya diri. O mga ginikanan ko do na namian pa kag istorya niyang kano sa ila. Sa iya abi. Isa ako maginikanan. Paliw katagi ako sa lagay ang tagpadala si Luisa, 46 years old, sang syudad sang Escalante. Bawtuod, Luisa, no, kung iban lang niyo, do nga ti wala taman niya may mga rason maya ang mga kauturan naton mo, no? Hindi ta na iya ma-judge ang aton sini isig ka pareho kay ti agod nga hindi man kita pag i-judge, hindi mo man niya pag i-judge ang aton si isig ka pareho, no? Ang iba na iya ti kung kapit sa patalim sila ti so be it kay kada isa sa ato niya survivor man diri sa kalibutan mo, no? We're living nga survival balang ginatawag balang ati kanya-kanyang diskarte para lang gid nga mabuhi sa kalibutan. Labi na gid sa makalampuas bala sa ginatawag balang nga kaimulon, no? Ti pro si Luisa ya hindi amo sini. Ang imo lang himuon, Luisa, no? You should be careful man, no? Kay wala gid siya tsansa sa imo. Ang mahambal ko lang sa imo ti ipakita mo lang ya kung ano ya ka ano bala ka amo na ang mga Pilipino bala, no, nga kung may mga bisita gani ginaabi-abi ginaton sila hasta kalandaya kag kun ari na di siya never kagidya mag-upod nga ikaw lang. Para nga basi bala sunod pa sa imo ti malain siya nga tuyo man sa imo mo, no? Bangon sa iya sini nga kaluyag sa imo, ginaduso mo na siya gali sa iban nga mangita ka sa iban pero ikaw gid ang gusto niya. So careful ka lang, no? Abi-abihon mo lang siya. Mangin iyanhon mo lang ginatawag bala nga ang Filipino hospitality bala ginatawag, no? Kay bisita di siya. Kag ikaw di iya sini luyag nga kadtuan. So pag sa parents mo ti abi-abihon mo lang iya ara lang dang imo si maginikanan, mga kabombo, no? Kag, okay ka lang sa iya, pero amo lang na ang panumdum ko sa imo nga, kung maglakat ka mo, kung ari na magid siya diri, madayon na iya pagbakasyon diri, kaya amo na gusto niya. No, hindi ka gid mag-upod nga ikaw lang isa. Okay? Don't forget to pray, Luisa, kung ano gid man imo siya luyag sa kabuhi, kag kung may ara gid man yang Dios ihatag sa imo ti so be it, no? By the way, antes pa man, no, ari ana isa ka importante nga balita o isa ka report gikan sa kay Bombo Ansendo Solilia ara sa aton nga linya si Mayor Bing Lordia no nag-file sa electoral protest. Officially nag-file na, no, ang outgoing alkalde sa aton syudad sa Bacolod, Bing Lordia, mga kabombo. Aton initon iron upod sa kay Bombo Ansendo Solilia. Bomboan, come in. Jazz, live kita subong diri sa may isa ka hotel diri sa may syudad sa Bacolod kung sariin nagpatayon sang press conference
kay ginkumpirmar sang kampo ni Mayor Bing Direlia ang iyang pag-file sang election process. Actually, kaupod nato ng spokesperson sa Grupo Progreso, si Dr. Chris Rongon. Doc, officially you have filed the election process sang Friday. Yes, no? So, mayong hapon sa tagpalamati sa ating programa sa Bombo, ginakonfirm naton nga officially nag-file ang atong pinalanggang mayor sang electoral protest sang ligad nga Mayo 20 sa Metro Manila, no, sa para lang at least mapakita naton nga gusto gid na babalaan ni Mayor Bing, no, ang kamatuoran kung ano gid bala ang resulta sa sining eleksyon, no. Kaga sa aton dira nga electoral protest, ang atong pinakamabastog nga obvious grounds, no, nga gipakita naton ang massive and rampant vote buying kag ang kadam-an ni mga fake voters na nakaboto gyapon, no, diri sa syudad sa Bacolod sa ligad lang nga eleksyon. So ang aton nga ginapangadi, nga gabay pa, i-allow sang COMELEC sa aton nga prayers nga ma-manual recount kag kung if ever makita nila nga maayong aton nga grounds sa pagpart sa electoral protest, madeklarar sila sang isa ka failure of elections kag magkanda kita sang isa ka special elections diri sa syudad sang Bacolod. So meaning, Doc, ang unang statement of sang telikda ni Mayor Bing nga ang natabong election is unbelievable and mysterious. Amo gid ning ginapanindigan sang grupo. Correct. No, kasi nakita man naton nga ang overwhelming mass face support, ang mammoth crowds na makita naton halin sa pagsugod sa atong kampanya, ang pinaka-longest caravan nga ginakonsidera naton ever sa isa ka opening salvo. Nakita taman ang warmth, kita taman ang tawo nga nagadinumog lang sa aton kalain-laing nga mga campaign sorties, aton nga lodong handshaking, pocket meetings and caucuses, kag nabinagid no ang isa naman ka historic nga pag-gathering nato sa meeting di Abans nga ini mga tawo nga ini mga supporters sa Grupo Progreso, wala na di mga bayaran, wala na di mga gipanghakot, makita mo gid ang overwhelming support. Kag ang iban nga lain-lain pa nga surveys naging conduct sa in-house kag sang iban nga mga kumpanya Metro Manila based or Western Visayas based or dili Bacolod based nga nagapakita nga si Mayor Bing overwhelming nga manugdaog gid nga mayor sa syudad sa Bacolod. That's why gina-file nato ang electoral protest, kinakita ta nga ang resulta is unbelievable, mysterious, kag gusto naton mag-request COMELEC ay grant ang aton nga prayer nga maka-manual recount kag mag-declare sang failure of election para may isa ka special elections kapag iwaton para ang kamatuoran gid kag ang will sang pumuluyo makita ta kag ini nga protesta gusto man naton proteksyonan ang sanctity sang boto sang pumuluyo kag labi na gid ma-prevent man ng disenfranchisement, no, sang kadam-an nga mga voters naton diri sa syudad sa Bacolod. Doc, lastly, ang ining electoral protest gin-file ni Mayor Bing, pero ang iban nga just like you kag ang iban nga miyembro to sang Grupo Progreso wala diyan na. Yes, palini siya electoral protest Mayor Bing, but ini nagapakita lang ang aton nga pinalanggang nga Vice Mayor LC Familiaran kag ang bugos nga state sang Grupo Progreso, kami nga 12 nga konsehales nagasuporta kag nagabuylog sa kausa ni Mayor Bing, nagapate sa iyang liderato, nagapate nga siya ang duly elected mayor sang syudad sang Bacolod. Doc, lastly, mensahe mo sa mga pumuluyo, Doc, sa siningil file mo. At yung ato nga mensahe sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod, we simply wanted to know the truth. Gusto naton mabalaan ng kamatuoran, gusto naton mabalaan kay kita from the very beginning, nakita ta tungod sa public clamor, tungod sa pamatsyag sa mga supporters naton, hundreds of thousands of them nagapate nga ini nga election is mysterious and unbelievable. Gusto naton ipakita gid ang kamatuoran, gusto naton ipakita ang tudtod nga resulta sa eleksyon. That's why nag-file si Mayor Bing sa sinang electoral protest. Take note, bumbuan. No, ini nga electoral protest first ever nga gin-file ni Mayor Bing sa iya nga 34-year sa political career niya diri sa syudad sa Bacolod. Now, una ini kay nakita niya nga daw kay imposible katama. Imagine na, sa 2019 nakagather sa almost 144,000 votes, subong nga 2022 nag-107 nga ang pumuluyo nga nag-attend sa aton nga caravan sa opening salvo kag sa meeting di Avance triple sa nag-attend sa 2019 nga pangampanya naton. So makita naton ang disparity kag gusto ginaton ng kamatuoran. That's why sa pumuloy sa syudad sa Bacolod, gabay pa suportaran naton si Mayor Bing, sa mga supporters ng Grupo Progreso, padayon ang kausa sang Tribo Pulahan, padayon ang pagbato naton sang kamatuoran, sang hustisya, sang gugma sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Salamat gid, Dr. Chris. Thank you, Doc.
Salamat. Okay, Bombo Jazz, there you have it. No? Ang Daw spokesperson. matamat naman bumbo. Nag-init daw. Oo. Si Dr. Chris Rongon ang spokesperson sa Grupo Progreso, Abi Bombo Jazz. So, para yun, giningagaw nila ang pulo ka adlaw. Kay kung mag-electoral protest ka, Bombo Jazz, within 10 days after the election, ma-file ka gidya. So, amo na nga naghingagaw. So, on Friday, it was filed personally by one of the legal counsels of Mayor Bing Lunardia, si Attorney Marcos Vaplor. So, siya ang nag-file dito sa may Comelec Central Office. So, Bombo Jazz, dugang nga detalye, reaksyon especially no, sa opponent ni Mayor Bing, si Mayor-elect Albi Benitez, iga pa ng balik natin sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla, mga kabombo. Amo to, nag-file na sa electoral protest ang outgoing mayor sa syudad sa Bacolod, Bing Lunardia, sa pagpati nga ti siya ang nagdaog sa nakaligan nga piniliay. No? Sadya naman init naman ang politika. Padayon nga mag-init diri. Lokal lang niya ha, mga kabombo. Di sa national at tumanto ay ang canvassing ng taon taman. Diri lamang sa Bombo Radyo. You get it first, you get it fast, and you get it right. Wala kita sa panahon, by the way, sa kay Luisa. Thank you so much ng Escalante City. Be strong and just pray. Sana siling ko na gani, take good care of yourself. Enjoy lang kung mag-abot yung imo sining kano nga friend nga gusto gid ikaw. Enjoy lang, pero take good care at the same time. Hindi ka maglakat nga upod ka mga duwa nga kamo lang nga duwa kinahanglan may ara ka gid sang sang upod no para nga maging safe ikaw kay arab lang gid tuwag no na Bombo Kim sa patag sang pahigugma wala lang pilitay kung pilit ka o kalain siguro no ipiliton mo kagalingon mo sa isa ka tawo nga wala kaya luyag bisan gamay nga spark wala gid no sige lang just be hospitable sa sini kanu kung mag-abot na gid man siya diri kag ilagawon mo siya lagaw lang kamuya enjoy ka lang sa lagaw no kay gusto niya since nga gusto niya gidri ilagawon mo siya sa aton sini mga tourist spots para nga ma-enjoy man siya diri pero kabalo naman siya sa imo sini panindugan no okay don't forget to pray Luisa kung may aragin man niya ihatag ang Diyos sa imo no at the age of 46 who knows no wala sa imposible sa Dios. It's bye-bye time na, no? Before that, ari-anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 2 Corinthians, chapter 5, verse 7, no? Let's talk about faith. Pagtuo, no? Hindi niya si Bombo Faith El Shario, kasi Bombo Faith yati ngalan niya ni faith man mo, no? Pero we're talking here about ang pagtuo nga luyag sa Diyos nga i-exercise tagid bilang yes ni mga kabataan no when we worry kung libog ang aton sa ulo kag naga-worry kita sa kung ano man ang mga problema ta ginapatubang no ang nagambaldi ang Dios sa kinahanglan niya hindi ta magpalupig kinahanglan i-exercise ta ang aton sinigin tanom sa Dios diri sa aton nga faith i-exercise ta kay ang Dios sa buhi no. So have faith in everything nga ginaatubang naton ano man nga klase sang problema gamay man o kundako kay suno pa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7 dira nagasiling worry ends when faith begins no for we live by faith not by sight 2 Corinthians 5:7 aton si Ginoo hindi ta makitaan pero we know because we have that faith ang aton si pagtuo no kag we know that He is a really big God. For we live by faith, not by sight. No? 2 Corinthians 5:7. Mga kabombo. O katahom, no? Ang iniiyang dinalan, no? Faith, pagtuo, no? Faith, pagtuo sa dako nga Dios. Blessed are those nga wala nakakita pero nagatuo. Kita na mga kabombo. Kati sang una sila tuyaya
nangin kaupo nila si Jesus Christ, ang the Son, no? Ang God the Son, no? Upod nila. Pero kita ya nagatuo taya. Bisan wala kita nakakita. So faith in God. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sa ipaupod. This is your friend Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
properties. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang aswang ako, pero hindi ina matuod. Saling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ang animal nga barikusuno, ginapabati-batian niya ako. Hoy, Nelson! Hindi ka magbakal sang ice buko nga may buko, ha? Man madumduman ko dayon ang barikos kung magbakal kasi na. Nangilad ako! Hindi mo gani ako paghilabtan diri, ha? Hoy, barikuson! Nga hilabtan ta ka? Mahuya ka sa panit mo!
Kag bisan mag-uba ka pa sa atubang ko, hindi ko magtulok sa imo. Buklan mo na eh! Barikoson mo na eh! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Class, ang aton leksyon subong, amo ang pag-translate sang English sa Ilonggo o kon vice versa. Filimon, ang vice versa, ara na sa round trip, no? Bata Libertad, vice versa. Ang aton i-translate subong, amo ang parte sa mga pagkaon. Filimon! Yes, ma'am? Ano sa Binisaya ang breakfast? Tamaha, ma'am? Very good! Ay, salamat. Nakabiligod man ko ba? Ano naman ang fried rice? Kalo-kalo, ma'am? Very good! Duwa na ang akon very good. Ako naman yung karoon ang tuksoon ni mamo. Murat? Ti daw? Ano sa Binisaya ang your bread is big? Ate! Kwan, ma'am? Dako ang munay mo, ma'am! Nge, kabati ka? Nang anuan? Nakabati ka sang kinuting-kuting sang gitara. Wala akong aman May ara, gid. This song is heartily and lovingly dedicated to you, my love, Juan, my future husband. Wala na. Sinuna man? Our program is a song solo by Junjun Bahukayon. Ayan na. No programa. O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit. Ay, uy, huwan nga wahan ha? Agoy! Ay, hindi ko. Huwan samat naman ha? Hindi na, samat naman ang huwan. Kantahaman na ang lumang himahan. Ay, hindi ko nakabalo. Hoy, Maria! Nagapang-istorbo lang ka mo. Puli na to! Kababayi si mong klase tao pero nagapangharana ka sa lalaki. Kay hindi ka man mangharana sa akon mo. Ay, Juan, kung hindi ka na magwa, habuyon kung isang bato ang balay mo. Pag hindi lang kay bato ang ihaboy
naman na Juan, ana lang, Ate, sige na lang gani. Para maghalin inang mga istorbo. Ikaw una kanta, Orly. Ay, oo, ay, Mania, ako na naman anta, Ate, okay Approve Aba. Tanumang simahan, ang inam ang matnan, nanangat minata ay nagtutumpaan. Ikaw naman nuwan, nuit ang mga nuwan naman maniyaman na. Ay, nuwan? Ay, hala, wala na siya. Nanaong siya sa likod. Ay, Mania, nanaong siya Juan sa may likod Juan! Hindi! Hulata ako, Juan! Hulata ako! Pilimon! Diin ka! Ay, ko din ay, gampang. Dali di anay! Anay? Abi, bakli ko to anay sang mahabol niya panglabaho. Ano nga klase siya nga bunay? Powder o kon? Barita? Barita, Pilimon. Ano nga color? Asul o kon puti? Puti ang baklon mo. Pang gripo kon pang bubon? Ay nga pati ina, ginapamangkot mo. Para makaibalo ko na Pangbubon. Ay kalamansi o kon tawas? Inganay ka gani, Pilimon. May tawas walang karon ang habol nga panglaba? Oo na ayari. Ay, amo gali. Sige. Amo ay nang background mo ha. Maayo, kay kabaho nga daan sang bayo ni tatay mo. Pilimon! Ara, kagalit na. Natay? Abi bakli ko na isang sigarilyo? Sigarilyo tay? Abano kon malipot? Oh. Oh, inang malipot lang May mintol kon wala. Oh. May mintol. Nasunod siya ka o kon sa flip-packs. Kadamo man si mo pamangkot man. Bisan ano bakla. Basta hindi lang ang bubble gum. Nakat na, Pilimon. Atiunay Buisit nga bata ni si Pilimon ay. Tama ka maruri. Oy, kulapo. Ini buga ni pagbuyayawon si Pilimon, ha? Sa din pa siya, abi, masunod. Kundi sa imo. Oh. Hapon pang labi, puti may tawas. Sigarilyo may mintol. Kag nubo.
gas, mentol. Agoy. Agoy. Nakasandad ko. Agoy. Kasi kasantod ko ba? Naigo sa may bato. Padayon ko, makato ko sa tiyangkya. Ay, ano ganitong tugon ni nanay kag ni tatay man? Wala. Nalipat ko ha. Apong ko na na sigad paminsaron ko anay kung ano tong tugon nila. Ay nalipat ko. Kadugay kay Pilimon, haw? Kay napanghulat ko, Gamala na gani tutulan ko de. Apang wala pa siya? Ano ay han ang natabo sa iya? Urasan mo lang karon, Filimon. Urasan mo lang. Uy, kulapo. Basi kung ginkidnap siya? Sino makidnap sa iya? Suhulan mo lang ang kidnapper, mayroon kung kidnapon siya. Basi kung ginhold up siya, kulapo. Ikaw wala daw wala ka buot. Kung anong hold upon kay Pilimon? Ang 50 pesos nga bakal sang sigarilyo? Araw na siya. Ay nga, ang kadugay sa imo. Diyan ang sigarilyo ko, Filimon. Ko na, tay. Wala ko kabakal. Wala ka makabakal? Ay nga, wala ka makabakal. Anabi kay nakatipalo ko. Nalimtan kong gintugo niyo sa akon. Animal ka. Wala ka din dahil magpuli. Yan paminsa ko, babi mo. Grabe niyo tayo, nay. Wala ko ginapinsaran. Siguro na amnesia ko mo. Hoy, kulapo! Hindi gid ha! Hindi siya pag-isulod sa sako kag ihaboy sa suba! Natak-an na gid ko sa bata nga ini. Awa mo lang naging sugo ko sa imo nga tuntok ka. Hindi ka gyapon makaibalo. Nakadesme ko, bitay na. Nalipad ka sa ginpabakal ko sa imo? Pero kung pamangkuton ka sa nagkalain-lain nga klase sang damang, makaibalo ka!
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihahon mo ako
Bahin sang nagligad, nagahilibion si Andrea, nga ginasukmatan si Calixto bahin sa natabo, kaginhambalan niya ini, nga untata na ang iya ambisyon. Apang hindi ini magpasugot kag nagapangakig pa ini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Calixto, saan ka pa bala mahinulsol? Si Sandro, siya naman ang ginbuhat mga berdugo. Bangod wala na si Max. Kag nakahibalo ako, nagguba naman ang palaaboto niya. Kag baguba man ang lawas niya kag kalag. Wala ka pala maluoy sa duwa ka bata nga to? Sa anak ni Marina kag ni Salvador? Mga bata pa sila. Apang bangon lang nga nahadlo ka nga timalusan. Ginpatay mo. Kag karon, ginpatay si Max. Tagang madason, amo si Sandro. Ina bagod sa imo kahakog sa kwarta kag sa gahom. Kag subong palangadaan, ginakahadlokan ko ng mahimo nga maabtan ni Sandro. Maayo ang balita ini. Maayo. Wala gid may nambitan ang ngalan ko sa kamatayo ni Max kag sang iya mga kaupod. Naglibog ang ila ulo. Apang nakabalita si Judas. Nga may nagbulos na kuno sa posisyon ni Max sa triad. Kagangalan amo si Sandro. Sandro. Siya galing nagbulos kay Maxa. Tanawon ko lang kung anong mahimo niya. Tanawon ko lang. Maayo ko na mo, Sandro. Nakahibalo ka dayon sang pamilya sang mayor nga to. Olo. Ang yamay mo si Rustico kag siya Tasya naman ang iloy niya. Tigulang na sila nga duwalo. Kag hindi lang inalo. Inang mayor galingin na wala pa sang asawa, wala man sang anak. Mulang nang ginikanan niyang pamilya niya. Doon nakatigulang kag ulianon pa. Gani, mapos dulaon ang iya ginikanan. Amo gali? Wala ba siya sang girlfriend? Wala, lo. Nagapati ako nga siya ang utok sa pagpatay kay Max. Gani maghalong ka, Sandro. Oo, lo. Nakibala ko sina. Akong may balos ka ugalingon ko, lo. Akong may balo, Lolo Calixto. Hindi ko mahangpan ang akon kaugalingon. Nga pala nga, may kaakig ako nga ginahuptan sa sulod sa akong dugan. Kaakig akong kaisa do sa makuga ako. Apang wala man ako sang nadumduman nga tao nga naghatag sang kaakig sa akon. Wala ko sang kaaway. Magluwasan sa mga drug pusher nga nagipamilit nga magsulod rin. Kag saan ko mapatawhay ang akong balatyagon? Maging matawhay lamla ini kung magpatay ako sa tao?
Nagkaibala ko nga hindi husto ina. Hindi husto ko na mo sina ang buhaton ko. Ay, abaw. Mabisita diri subong ang amon anak na si Joselito. Kaginhandaan ko siya sang paborito niya nga pagkaon. Sumugod sang nagmayor siya. Talagsa na lang siya nga nagakadto diri. Kikadamo ko no sang trabaho niya dito. Madamo siya sang ginaatubang. Si Joselito na ina. Siya gid. Siya gid ang nakita ko nga nagpanaog sa auto. O ara, naglibot siya sa likod. May kuhaon siya sa likod sang auto. Ay han, pasalubong niya ina para sa amon ni Rustico. Bah, may duha ko katao nga nakita. Hinali lang sila nga nagulhot. Kag may dala sila nga pusil. Malaba nga mga pusil. Kaginatayaan nila si Joselito. O hindi. Tiruho nila si Joselito. Wala siya makahibalo. Wala siya makahibalo nga may matiro sa iya. Ay, singgitan ko siya. Joselito! Dalagan! Dalagan, anak! Nakita ko ang duha ka tawo nga hinali lang nagulhot. Kag naghana ini nga tirohon si Joselito. Gani nga ginsinggitan ko siya nga magdalagan sa pagpadayon ko pagid. Joselito! Oh, ba? Si nanay? Nagasinggit siya sa may bintana? Ba hindi? May duha ka tao nga matiro sa ako, mapa ako! Tiro niya ako? Mayroong gani nga nakaliso ako? Ato, naganda naman sila sa pagtiro sa akon. Pagkamang ako palapit sa kahoy ngayon na. Madalagan ako pagkato sa ubos. Dito sa may suba. Hindi. Naigo ako. Hindi. Nagapalan dulom nga akong panulok. Ba, ang pangpang. Hindi, mahulog ako. Mahulog ako! Dalagan! Dalagan, anak! Dalagan, sumari! Hindi ka gitong palikin! Malagyo ako? Malagyo ako? Ba, mayroon po ako nga nabatian? Balikton ko, abe? Si nanay! Kimpatay nila si nanay! Nay! Naigwa ko! Hindi! Mahulog ako sa pangpangay na! Mahulog ako! Rustico! Rustico! Anong natabo kay Joselito? Hindi ako makasulod sa iya kwarto. Ikadamo sang pulis nga nagabantay dito. Amugid ina. Kinahanglan nga bantayan siya. Kimasi kung may maghandom naman sa pagpatay sa iya. Oh, Diyos ko. Nga buhaton gid nila ina sa iya. Wala man ako makahibalo sinata siya. Pero luwas na siya. Gani mahulat na lang kita kung ano ang ihambal sang doktor. Oh, Diyos ko. Siling ko gid. Siling ko gid, Rustico. Nga may malaing nga matabo sa aton anak. Siling ko gid. Siling ko gid nga may malain nga matabo. Si nanay ka si tatay. Nasaylo ko na sila sa lain nga balay.
Taga basib na kung magbalik ang naghandom sa pagpatay sa imo. Kag sila naman ang handomon nga patyon. Kilala mo lang naghandom sa pagpatay sa akon? Wala pa, Mig. Pero ginpasalig na ako sa espiya dito. Gabasi kung makasugid na sa sakon karon. Naigo ako sa baga. Malayo ini sa katalagman. Gani makagwa ako diri sa ospital. Pero basi ko hindi pa pwede sila isang doktor. Kaga mga pulis, 24 oras ka nagabantay sa imo, Mig. Mig, nagkapati ako. Nga may labot diri ang grupo ni Max. Kasabayan ngayon na ikaw ang mangusisa sina. Okay, busing ah. Ako na may balusin eh. Sa madulaan ako sa nganin mo. May nabatian ako nga nagasinggit sa akon. Nabatian kong pagsinggit sa isa ka babae. Nagasinggit siya nga dalagan anak. Dalagan Jo Marie. Jo Marie? Ang ngalan ko si Joselito ah. Oh. Nga ba nga nagbalik ato sa akong kaisipan? Nga ginatawag ako sang tigog nga ato nga si Jo Marie. Kagin patay man siya. Nagdalagan ako nga nagdalagan. Abang gintiro man ako. Kag naigo ako. Pariyo man sa pagkaigo ko. Sang gintiro ako. Gintiro ako sa mga tao nga ato. Apang nga nagakatabuin niya sa akon. Kinahanglan mahambal ko si Nanay Tasya kag si Tatay Rustico. Joselito, anak. Salamat. Salamat kay wala ka maano. Nay, hindi ka mag-ibig. Buhi ako. Kita mo, nagsiling ng doktor nga buwas, may muna ako makapauli. Oo, anak. Mapauli ka na. Kaya tipanood ko ikaw. Apang ginsaylo kami ni Huda sa lain nga puloyan. Nay, nakaibalo ako nga hindi ninyo ako tunay nga anak. Ginadoptaran ninyo ako. Sugiri pagid ninyo ako kung anong natabo. Kung nga na-adapt ninyo ako. Oo, anak. Gin-adapt ka lang namon. Nakita ka namon nga wala na sang animo kag pilason. Kag agi inisang bala. Apang wala kami sang kwarta. Agud nga madala ka sa ospital. Kag bisan paano, nag-ayo ka sa pagbulong namon sa imo. Sang mag-ayo ka na, nagpamatod kami ni Rustico nga maghalin sa amo nga lugar. Diri kami nagpatukod sang hayob-hayob. Kag diri man nagtrabaho si Rustico. Kag nagpamulot kami sang mga salsalon kag basura para lang nga mabuhi. Kag kita mo naman ang balay naton sadto. Barong-barong lang nga human sa basura. Sino gani ang ngalan ko, Nay? Ambot, anak. Wala man gani kami nakahibalo ni Rustico. Ano kay wala man sang may nagpangita sa imo? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na
akong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Dear Diary, bahin sa nagligad, wala ko kin-expectar nga makita ay kami sang lalaki nga ginakaugtan ko sa birthday nga gintambungan namon. Kagin pakilala pa siya ni Mark sa akon. Apang dali-dali ako nga naghalin. Pagkaaga sina, amo na lang ang akon kakibot nga may pag-o nga transfere sa amon. Kagin pakilala sang amon professor. Kag si Luke ini. Kag matupad pa siya sa akon sa pulungkuan. Sa pagpadayon ko pagit. Sir, I would like to change seats to somebody who would occupy my seats. No, Miss Villar. That's your final seat. Pupuisit. Oh, hala. Ara siya, ho. Nagapalapit na siya diri sa akon. Hi. How are you? Hindi ko siya pagsapakon, ah. I-ignore, Elena. I-ignore siya. Oh, anong natabo? Nagpauli ka sang temprano? Wala na bala ka mo sang klase, Elena? Kwan, walang akong professor, tita eh. Gani nga nagpauli na la ako. Amo gali. Ay anay ka bala. Kay kuhaan ko anay ikaw sang mainom. Sige tita. Nauhaw ako sa mabugnaw nga tubig eh. Sige, maggulat ka lang dira ha. Ang matuod. May klase pa ako. Kapag nagainit ang ulo ko sa kay Apnoy Kinahulat niya nga magtulog ako sa iya. Kagdason, magyuhom siya nga doon nagapanunlog. Ay, puisit. Gingamo niyang kabuhi ko. Salamat. Natapos gid man ang akong klase nga boring. Dugangan pa sang Apnoy nga hindi makahangup hambalan. Pupuisit gid Wait! Who's that guy? I think he was too guwapo. Nga nagasagad siya sa sulod kay Elena. Why is he walking too close kay Elena? Ay, Ba, akong ila ginatumod. Mabalikid ko, be. Hindi. Nagtupa ang lawong ko sa dughan niya. Oops. Ano ka? Nga nagatiid ka sa akon? Gusto ko lang. Kira ka na gani. Hamak mo, ina. May nagasunod-sunod sa imo. At least, bisa nakahibalo ako nga kung magpamisti ka nga daw tibo, pero gwapa ka, day. Isa ka pa, ha? Ikaw ba lang best friend ko? Joke lang, Pamangkuta bala siya kung anong gusto niya. At least, may ideya ka na. Ay, salamat. Nakaabot ako sang temprano. Kadugay sa imo, kaya na pa ako na rin nagahulat. Hala, siya na
sige sa hallway. Ote, anong labot mo? Kagda nga hulaton mo ako. Ano mo kuhaw? Ikaw gani nga ako nga fiancé to be. Ano? Fiancé to be? To be? Ay, nagbuang ka na guro ay. Abnoy kaya? You know what? Nagapala mula ka oh. Daw tambis ang guya mo. Kag nagaduga ang kagwapa mo. Kag ikaw ang ako maging fiancé so good ka ron. Abnoy! Dra nga na gani. Ay, kung hindi lang sala ang magpatay sang tawo, pinatay ko ng animal nga ato mo. Bisan ginatarayan ko permi si Luke, apang sige gihapon ang sunod-sunod niya sa akon. Kaglabi pagig nga ginasunlog niya ako. Sa pagpadayon ko pagid. Hindi ko makatulog Hindi ko malimtan ang ginsiling sa akon sang abnoy nga ato. Kag kung magtulog siya sa akon, do sa pananaw niya sa akon niya, do sa cake. Mangin fiancé to be kuno niya ako. Nadumduman ko sang hinali si Louie. Ang akon boyfriend sang una. Nagpromise kami sa kada isa nga hindi magbulagay tubtubsan o. Kag mapakasal kami sa pila ka adlaw. Kung makatapos na kami sa amon pagtuon. Apang, kinpayaan niya ako. Sa nagbalik ako, wala na siya. Kag tubtub subong, wala paghihapon ako sang balita sa iya. Ay, Louie, diin ka na karon. Nalimtan mo na bala ako? Ikaw? Hindi ko gid ikaw malimtan. Hindi ko ikaw malimtan. Tungod ikaw ang una ko nga paghigugma. Kagtubtub subong. Amo man nagihapon ang nabatyagan ko sa imo. Louie, diin ka na subong. Diin ka na subong. Mabalik na ako sa classroom. Salamat. Kay walang abnoy nga si Luke. Kag nakabati ko kaina nga mahampang siya sang basket pagkatapos ng klase. Temprano pa man Malakat ko samtang nagabasa. Ba? May nagatindog sa lagyan ko. Hindi lang isa, kundi 3 sila. Kagkataas pa sa ila. Kag naka-heels pa. Kinatanaw ko lang sila. Nagapadayon sila sa paglakat. Hey, you! Aragay, ang buko! Ay, gimbutong mo! Ay, hindi! Namakasubsob na ako sa duta! Ano ang nagapatunga sa inyo ni Wala! Wala! Hindi, gimbutong mga akon buhok! Nos na to siya sa salog! Nasunod ka niya, Kaina? Wala! Wala! Sabat! Aragay! Kasangit na sila! Puyin niyo ako! Don't mess with us! I told you! Wala ko sang labot sa abnoy nga ato! Did you call him Abnoy? Aragay! Aragay! Ay! Hindi mo butong ang buhok! Masakit!
Uy, anila ako. Look, kay malo ka bala? This tomboy calls you up, no? Boy, ini siya, ha? Hindi pagtanduga ang iyong abok. Dari ka. Dalugay ka sa karko. Hindi ako pag-uyati. Makasara ako magtindog. Nakita kong hindi ka makasara magtindog eh. Come on. Hold on to me. Oo. Ari na. Nagfocus ko na ikaw. Everybody listen. Get off your hands to this girl. And one more thing. Pwede niya ako matawag ka Abnoy o kung ano man nga gusto itawag niya sa akon. Because she owns me. She is my fiancé to be. What? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
meats. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa ka adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subo nga adlaw Martes patsa 24 sa bulan sang Mayo sa tuig 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Mayor Bing Leonardian nag-file na sang election protest sa nangin resulta sa eleksyon sa syudad sang Bacolod. Graduation rights ang DepEd natala na sa Hunyo 27 tubtub Hulyo 22. Mga manunudlo nga nagserbe sa eleksyon ginpasalamatan ang 2,000 pesos nga dugang sa honoraria. 3rd Infantry Division sang Philippine Army may panugyan sa mga administration heads sa mga kolehiyo kag universidad may kaangtanan sa recruitment sa NPA sa mga estudyante. Indian National ginhold up kag gintaban ng motorsiklo sa Banwa sang Murcia. Congressman Izagani Zarate aminado nga hindi makasulod ang ila bayan muna party list sa Kongreso. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalikat sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines ag karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro da Second kag karon. Kadto na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita. Opisyal na nga nakafile sang election protest sa Commission on Election o COMELEC si Bacolod City Mayor Elvilio Bing Leonardia. Batok sa ginalagar sa mga ini nga questionable nga resulta sang eleksyon. Ang alkalde ang nagpatigayon sang press conference subong nga hapon agud nga ipahibalo sa publiko ang pag-file sang election protest. Suno kay Dr. Chris Rongon, spokesperson sang Grupo Progreso, si Mayor Bing ang nag-file sang election protest sang Mayo 20. Patag ni Surungon nga luyag mabala ni Leonardia ang kamaturan sa resulta sang eleksyon kag ang pinakadako nga ground sa election protest sa niya mo ang massive kag lapnagon nga mga vote buying nga nagluntad sa syudad sa Bacolod antes ang adlaw sang eleksyon. Pangabay sang Grupo Progreso ang manual recount
Suno kay Sorongon sa tion nga makita sang COMELEC nga may basihan ang ilang nga ground sa pag-file sang election protest kag madeklarar ang failure of election magapatigayon sang special election sa syudad sang Bacolod. Parindugan sang Grupo Progreso nga ginpatigayon nga kon sa ginpatigayon nga mga pagkampanya makita ang tuman kadamo nga mga supporters nga wala ginbayaran kag wala ginhakot dugang pangasanto sa madamo nga mga survey. Ang ginapatigayon makita ang konya ginpatigayon makita nga overwhelming ang tsansa ni Mayor Bing Radia nga amo ang magadaog sa eleksyon. Nagapati ang mga ini nga nagdaog si Mayor-elect nga ang pagdaog ni Mayor-elect Alvi Benitez ang hindi mapatihan kag misteryoso. Patag ni Sorongon niya ang pinaagi sa manual recount kag pagpatigayon sa special election makita ang kamatuoran kung ano ang luyag sa mga pumuluyo kasubong man mapabili ng pagkasagrado sang boto. Suno kay Sorongon ang kabugusan niya kabahin sa slate sang Grupo Progreso ang nagapati nga si Bacolod City Mayor Evilio Benguerdia ang duly elected mayor sa syudad sang Bacolod. Mensahe naman ni Sorongon sa mga Bacolodnon nga luyag lang nila mabalaan ang kamaturan bangod humalin sa umpisa ila nabatsagan kay nakita ang ginatos kalibo nga mga supporters nga nagapalangga sa alkalde kag kasubo nga nagapati nga misteryoso kag hindi mapatihan ng eleksyon. Patag ni Sorongon nga sa 34 katuig nga political career ni Leonardia sa syudad sa Bacolod karon lang ini nakafile sa election protest pangabay man sa mga ini sa mga Bacolodnon nga suportahan ang alkalde. Ginapal nato ang electoral protest, kinakita ta nga ang resulta is unbelievable, mysterious, kag gusto naton ma-request COMELEC ay grant ang ato nga prayer nga maka-manual recount kag mag-declare sang failure of election para may isa ka special elections kapag waton para ang kamatuoran gid kag ang will sang pumuluyo makita ta kag gusto man naton proteksyonan ang sanctity sang boto sang pumuluyo kag labi na gid ma-prevent pa ng disenfranchisement sang kadam-an nga mga voters naton diri sa syudad sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Dr. Chris Sorongon, spokesperson sang Grupo Progreso. Samtang natala na sa Hunyo 27 tubtub Hulyo 22, 2022 ang pagpatigayon sang end of school year graduation rites para sa K-12, grade 6 kag grade 10. Apang mahimo nga ma-extend ang mga eskwelahan nga nagdeklara sang suspension sang klase bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sunod sa tagbababa sang Department of Education Regional Office 6. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Hernani Escolio Jr., Public Information Officer sang DepEd Region 6, ang mga eskwelahan nga nagdeklara sang suspension ng mahimo magpatigayon sang EOSY graduation rites sa iban nga inadlaw apang dapat sundon ang ginaprubahan nga revised school year calendar o kon revised school calendar sang eskwelahan. Samtang mga pribado naman nga eskwelahan ang dapat man magsunod sa ginaprubahan sang Department of Education nga school calendar sa mga iniilabi na sa adlaw sang pagpatigayon sang end of school year graduation rites apisar nga mas nauna ang mga ini sa pag-umpisa sang school year sang tinalikdan nga tuig. Based sa atong sining nga official DepEd calendar, ang atong sining end of school year rights, mag-start na siya sa June 27 until July 22. For those schools nga nag-issue sang suspension sa kinaligdan sining nga tuig, it's because of those emerging cases ng COVID-19. Gina-allowin na sila nga maghimo sang end of school year rights on a later date as long as they follow sa approve nilang revised calendar nila sa mga eskwela. Ang kabahin sang pahayag ni Hernani Escolio Jr., ang Public Information Officer sang DepEd Region 6. Ginpahayag sang Public Information Officer sa Department of Education Regional Office 6 nga mahimo nga nang magpatigayon sang face-to-face graduation rites sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1 kag Alert Level 2 apang mayara lamang sang guidelines nga dapat nga sundon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Hernani Escolio Jr., ang mga eskwelahan nga napahamtang sa Alert Level 1 kag Alert Level 2 nga luyag nga magpatigayon sang face-to-face graduation rites kuno kay Escolar dapat mayara sang consultation sa lokal nga gobyerno kon local government units kag mga ginikanan sa mga estudyante kun ang mga ini ang magpasugot sang pagpatigayon sang face-to-face graduation rites kasubong man dapat nga mayara sang istrikto nga pagsunod sang IATF protocols agud nga hindi man mabutang sa risgo nga kaayong lawas sa seguridad sa mga estudyante sa pagpatigayon sang face-to-face o kon hybrid ceremony ang dapat man nga hugto ng pagsunod sang masunod nga kaangay sang pagsuksok sang face mask tubtob nga matapos ang event at least isa ka metro nga distansya tunga sa mga magatambong sa graduation rites. Ang mga partisipante ang dapat nga magpungko sa ilang assigned seats lamang. Wala naman gina-encourage ang handshakes.
o kung ang bisan ano nga physical contact tag isa lang ang sa mga ginikanan o kung isa lang ka guardian ang pahanugutan niya magupod sa candidate for graduation. Wala naman sang dapat nga bayaran ng mga ginikanan sa tiyon sang graduation sa tuman sa memorandum nga ginpagwa sa Department of Education nga hindi dapat magkolekta sang bisan ano nga koleksyon nagikan sa mga ginikanan sa mga estudyante agod nga gamiton sa graduation. Suno kay eskulyar ang bisan anuman nga tikang nga himuon sa mga eskwelahan ng angot sa graduation ang nagakadapat nga ikonsulta gid sa Office of the District Supervisor ang pag-perform naman sa graduation song. Ang nakadepende naman sa eskwelahan bangod samtang napatigay ng graduation nagasuksok sang face mask. Abot nga mapasiguro no ang protection, health and safety and well-being sa mga learners, manunudlo sa mga personnel as well ang parents and stakeholders. The conduct of face-to-face end of school year rights nakabutang diri no nga highly discouraged siya. Apang sa schools no nga or community learning centers nato nga nakabutang sa alert levels 1 and 2, need nang ilalo nga mag-consult sa ila sa mga local government unit. Ang kabayan sa pagpayag ni Hernani Escolar Jr., ang Public Information Officer ng DepEd Regional Office 6, samtang mayara naman sa 678 kay mga eskwelahan sa Western Visayas ang nakaumpisa na sang face-to-face classes, kay mayara sa 655 naman nga mga nominated, kay nagahulat na lang sang resulta sang validation agod nga makaumpisa naman sang ilang face-to-face classes. Ginapasalamatan sa mga manunudlo nga nagserbe bilang election board sa natapos nga 2022 national kag local election ang dugang nga honoraria sa ilang nga ginapurbahan sa Komisyon ng Elections. Suno kay Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, wala pa sila sa nabaton nga official instruction nga yara na ang additional nga 2,000 pesos para sa honoraria sa mga manunudlo nga nagserbe bilang electoral boards kag nagtrabaho sang overtime. Madumduman yung ginaprobahan sang COMELEC ang 2,000 pesos nga dugang nga bayad sa mga electoral boards. So kay COMELEC Commissioner George Garcia, ginatumod pa nila ang precincts kung sa diin nagmalfunction kag machine kag ang staff nga nagtrabaho diri. Natuyo nga mga panagtag na ang dugang nga honoraria antes ang Mayo 25. Magluwas sa electoral boards, pagabayaran man dugang ang support staff kag technicians. Samtang suno kay Hilangre, sa karon ginahulat pa nila ang nasambit nga additional payment. Samtang nagahulat man sila sang maaprubahan ang hagda nga ginpasar sang Senado nga ang maga-exempt sa ila pagbuhin sang tax sa ila nabaton nga honoraria kag kung maaprubahan ma-refund sa ila ang 20% sini. Quantitative statement na ara ng additional titigin supuran pa to sa Pumilig Manila at subject to auditing ka availability of funds. So we hope available ang funds kit at ang auditing kaya medyo ay namang uruda sa dapat i-audit kasi na para man sa teacher bumuparlat kaya we hope nga ma-aprobahan na ila. Ang kabayan sa pahayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Samtang ginahulat pa sang presidente sang Liga ng mga Barangay ang official communication nga makatukod sang task force ang mga barangay sa syudad sa Bacolod agod nga magbulig pangkakas sa mga election pollsters sa ilang mga barangay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Lady Glass Gonzales Palen, nagahulat pa siya sang opisyal nga komunikasyon agod nga makaskade niya sa iban nga mga punong barangay. Suno kay Palen, verbal communication pa lang nabaton sini nagikan kay Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing angot sa pagtukod sa task force sa barangay nga magabulig pangkakas sa mga election posters o kon election paraphernalias. Sa tion nga mabato naman siniya ang official communication pagkasapulon siniya ang mga punong barangay agud nga mapaalinton ang instruction nga magtukod sang task force. Ginpaegman sini nga nagapaday ng ilang clean and green campaign gani nagakadapat lamang nga kuhaon ng mga posters nga isa man sa nagapahigko sa barangay. Suno kay Palen kung tani ang tagsa ka mga nagtakod sa mga tarpaulins kag posters ang magbulig man pangkakas agod nga bululigan na lang agod nga matapos na ang pagkuha sa mga posters kag para man nga malimpyo na ang mga barangay. Ang beautification of the barangay, to i-include na lang ang ato na but tani ang taga-kanakot, nagsakwa man tani, so at sige na lang, uligan to na lang para matindo ato sa barangay. Kadang kwanta ubra mo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Lady Glass Gonzales Palen ang presidente sang Liga ng mga Barangay.
Ginpahayag sa alkalde sa siyudad sang Bago nga mayara na sang duha ka petisyon batok sa Macasa Poultry Farm sa Barangay Ayungon, Bago City, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Nicolas Yulo, mayara na sila sang duha ka petisyon batok sa poultry farm. Sunod diri mayara na ini sang team nga ginabugusan sang personal nagikan sa Environment, Sanitation kag Health agod mag-check ra sa reklamo nga poultry farm. Sunod diri wala ana ginpa-operate ang nasambit nga poultry bangod mayara sa ginapa-comply ang syudad antes mag-operate liwat. So sa alkalde ginahulat na lamang sini sa karon ng report kag recommendation sa mga nag-inspect. Ginpahayag naman sang alkalde nga madamo sang poultry farm sa syudad apa ang Macasa pa lamang nang nabaton sini nga ramay nagreklamo. Pero napagadtuan na naton no sa ikaduha nga petisyon. Napagadtuan na naton kag ang ginahulat ko na lang subong ang report no kag recommendation sang joint nga task force naton nga gipadala. Ang kabayan sa payag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Samtang ginpayag naman sang caretaker sa Macasa Poultry Farm nga naka-harvest na sila sang Mayo 15 kag wala na nagload liwat. Sang ida production bangod mayara sila sang repairs nga gidapatigayon sa ilang nga poultry santo sa rekomendasyon sang syudad sang Bago. So kay Jenny si Almoy sang Mayo 15 nag-harvest sila kag nag-disinfect agod nga masiguro nga hindi man makahalit sa mga pumuluyo nga nagapuyo sa palibot sang ila farm. Wala man gindula ni si Almoy nga mayara gidman sang langaw sa tion sang harvest bangod bukas ang poultry apang nagapanindugan ini nga ginahimo na nila ang ilang bahin agod nga hindi na sila makapamperwisyo sa mga pumuluyo. Samtang padulungan naman sang Bombo News Team ang Macasa Farm sa Barangay Ayungon sa siyudad sang Bago kag nakita nga wala na sang manok bangod ka-harvest na ini. Ang poultry farm ang tunnel kag ventilated kung sa diin sirado ini kag mayara sang na-install nga exhaust fan sa kada building kag ang puwerta ng mayara sang screen nga hindi makagwa dili ang langaw kung mayara gid man sa sulod. Ang poultry ang ginabugusan sa 3 ka building kung sa diin ang load kada building ang yara sa 20 to 25,000 ka manok. Inay ang nahamtang man malayo sa mga pamalay. Kapit tayo sa mga restaurant. Pero kagwasa mo nga sa lakayan, ginatinguan mo nga Ang kabayan sa payag ni Jenny si Almoy, ang caretaker sang Macasa Farm sa siyudad sang Bago, nga ginareklamo nga ginahalingan sa mga langaw. Samtang nagpanugyan ang tagpamabas ng 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa mga administration heads sa mga colleges kag universities nga tutukan kag siguruhon nga makatapos sa pag-eskwela ang mga estudyante kag hindi ma-recruit sang makawala nga grupo. Suno kay Captain Kim Apitong, madugay na nila nga ginamonitor ang mga bulutuan kay mga universidad kasubong man ang mga organisasyon diri ilabi na ang mga nagaduso sang mga rallies. Suno sa iya, dapat wala ginapahanugutan sa mga eskwelahan ng mga estudyante nga nagarally, nagaprotesta kag naga-walk out kag dapat may layi sila tuhoy diri ilabi na sa mga sobra ka-radikal ang pagbato sa gobyerno nga may dala nga kabastusan. Sunod diri dapat ila pagatutukan ang nga makatapos sa pag-eskwela mga estudyante kag hindi mag-rally o kon magprotesta. Sa karon wala man sila sang may na-monitor nga recruitment sa Negros Occidental bangod nagahina ng puwerta sa mga New People's Army o kon NPA. Nagpanugyan man ni sa mga estudyante nga hindi magpa-recruit kag mag-focus sa pag-eskwela. Dapat po, ang major po dapat na tinututukan ng college students ay makapag-aral po at makapagtapos ang kanila po mga estudyante. Hindi po sa mga ganitong mga extracurricular activities na ito tulad ng pagrarally at pagpo-protest. Well, sa ngayon po, wala na pong masyadong namomonitor na nagre-recruit within universities and colleges. Ang kabayan sa pagpayag ni Third Eye spokesperson Captain Kim Apitong. Samtang ginatumod pa sa Murcia Municipal Police Station ang mga suspetsado nga nag-hold up sa Indian National sa Purok Overflow, Barangay Bulumintrit, Banwa sa Murcia, Negros Occidental, sang Mayo 22 subong nga tuig. Ginkilala ang biktima kay Gertej Singh, 35 anyos, kag residente sang Villamonte sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Edwin Celis, ang investigador sang Murcia Municipal Police Station, manugpa uli na ang biktima sang ginbalabagan sa mga suspetsado, ginparahan kag gintayaan sa pusil kag matapos nga matayaan sang mga ini ang biktima, ginkuha ang 10,000 pesos nga kwarta kag ginpapanawag sa motorsiklo pagkatapos ginpalukpan ini. Ang nasambit nga biktima ang nagapanukot sang ginpautang sini nga kwarta. So kay Celis, ang motorsiklo ang wala pa sang plaka kag ORCR bangod 3 pa lamang kabulan nga ginbakal niya ini. Ginathagman ang sang investigador nga wala na samara ng biktima sang nagpalupok ang
sang pusil ang mga suspetsado bangod pa ay dalom ang pagpalupok sini kag malayo man sa biktima. So sa padiri santo sa padaysayon ni Singh, ang isa sa suspect ang nagasuksok ng helmet, samtang ang isa ang nagasuksok ng kalo nga itom kag wala nagasuksok ng face mask. Ang mga suspect ang wala nagasakay, mga nagalakat lamang sang ini ang ginbalabagan. Ginalantaw man sa investigador nga ginbilin sa mga suspect ang ilang nasakyan nga motorsiklo sa unhan kag ginlakat lamang agud nga mabanggaan ng suspect sa ang biktima. So naman sa Bacolod City Police Station na recover nila sa lugar ang sang insidente ang na-recover dito ang empty shells, ang 9mm deformed nga slag kag botones. Gibagba ni Celis nga wala sang pamalay ang nantabuan sang insidente sa kampo ang kampo ang magtimbang nga bahin. Ginalantaw man nila ang posible nga mga suspect sang robbery hold up sa siyudad sang Bago ang amuman nga may kahimuan sa biktima. Nagapadayon sa karon ang investigasyon sa Murcia Municipal Police Station sa insidente kag ginendorso man ang kaso sa Intel para sa dugang nga investigasyon. Mga 1 PM, ang Bago Police Station bala na tawag sa amon kay may robbery hold up man to sila mo. Oo. Ang ila description gani naka-helmet man jud nakakalo ang nag-aanso. So dira nga area sila. Ang kabahin sang pahayag ni Police Staff Sergeant Edwin Celis, ang investigador sang Murcia Municipal Police Station. Aminado si Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate nga matapos ang 20 katuig sa Kongreso sa subong nga administrasyon, dako ang posibilidad nga hindi na makasulod ang ilang nga partido. Panindugan sang kongresista nga tuman ang mga pag-atake kag pag-black propaganda batok sa ila kung sa diin mismo ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC kag mga minions sa mga iniya nag-operate sa ila. Dugang pa ni Zarate nga antes ang adlaw sang eleksyon may ginpalapta pa nga peke nga Commission on Election on COMELEC resolution nga nagapahayag nga disqualified ang Bayan Muna sa 2022 elections nga ginapatihan sa mga ini nga dako ang nangin epekto sa resulta sang ilang nga boto. Hugot nga nagapati ang Bayan Muna nga ang nagkakaakon pagkadagdag nila gikan sa Kongreso ang resulta sang tuman nga kampanya batok sa ila. Dugang pa sang kongresista nga ang 2022 elections ang makabig man sa mga ini nga pinakamahigko nga eleksyon kung sa diin lapnago ng baklanay sang boto kag may mga lugar kung sa diin ang ilang mga constituents ang ginaakusaran nga rebelde o kon ginapilit nga mag-surrender. Panindugan naman ni Zarate nga wala diri natapos ang ilang nga away bangod apisar nga sila ang napagwa sa Kongreso makaligad sang 20 katuig, pasalig sini nga sila ang magabalik sa masunod nga eleksyon. Ginapakamaayo man sang kongresista nga apisar sa tuman nga kampanya batok sa Makabayan Block. May 3 gihapon nga makabalik sa Kongreso nga ginlalakipan sang Gabriela Women's Party, ACT Teachers kag Kabataan Party List nga magadala sang tingog sa mga marginalized ug underrepresented sector. Magaserbe naman ang mga ini bilang representante sa Makabayan Block sa Kongreso. Ginapanindugan sang Bayan Muna nga hindi honest ang natabong eleksyon kag napuno sang dinayay hindi lang pinaagi sa electronic cheating kundi subong man ang massive vote buying. Dugang pa sang kongresista nga nakabaton sila sang report nga grabe ang nangin baklanay sang boto sa Negros Occidental kung sa diin ang sadto ginatos lang karon nga 2022 election nagadangat sa 1,000 ka pesos. Panindugan ni Zarate nga sa ulihi ang banwag pumuluyo amo mangin makaluluoy bangod ang gingasto sa mga politiko sa pagpamakal sang boto nga nagabalor sang minilyon o kon binilyon ang mahimo nga bawion sa mga ini pinaagi sa graft and corruption. For the first time, maging prangka gid ako yang daw hindi kami makasulod sa Kongreso, no? After 20 years. Grabe man gid ang atake sa amon kag black propaganda sa amon. Gina-operate gid kami sang NTF-ELCAC, no? Pag ang iyang mga minions. The day before the election, may ginpagawa ang fake COMELEC resolution na ginsiling disqualified na ang Bayan Muna. Somehow naka-apekto to sa results sang boto namon. Resulta gid na sa grabing kampanya against us. Nakita man naton this past election, amo na ang isa sa pinakamahugaw nga higko gid ang eleksyon. Ang kabayan sa pagpayag ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate.
Kag sa katapusan nga balita, nagapatigayon sa vaccination ang United Kingdom sa mga persona nga naka-close contact sa mga pasyente nga may monkeypox gamit ang Invamex vaccine himo sang Denmark. So kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom, sa karon nagdangat na sa 51 kaso sang monkeypox sa pungsod matapos nagdugangan sa 36 ka mga kaso subong nga adlaw. So kay Isugon, ang 11 nga kaso sa pungsod ang na-detect sa Mayo 7 sa isa ka persona nga nagikan sa Nigeria. So sa iya, ginakabig nila nga unusual kag makakilibot ang paglaptas ng monkeypox sa UK bangod kalabanan sa mga imbalbado ang mga bisexual ukon ng mga lalaki nga nakapakighilawa sa ila kaangay nga lalaki. Ginathag naman sa gobyerno sa UK nga wala ini sang kaangtanan sa COVID-19. So diri bilang strategiya sang pungsod sa nasambit nga krisis, nagapatigayon sila sang vaccination gamit ang Imnavex sa mga naka-close contact sa mga pasyente nga may monkeypox. So sa iya, ini ang 85% nga epektibo nga makatapna sa paglapna sa virus kag ila ginagamit agad matapna ang smallpox. So kay Isugon sa karon wala pa nakapatigayon sa COBRA meeting si Prime Minister Boris Johnson, kaupod ang mga matag-as nga opisyales ng gobyerno natuhoy sa monkeypox. Ang COBRA meeting ang paghihinunanon sa mga matag-as nga opisyales sa United Kingdom magud talakayon ang mga tikang sang pungsod kung may nagakatabo nga krisis. Ang strategy sa among sining nga gobyerno sa pag-atubang sa sining another nga matawag naton nga crisis sa sining virus nga monkeypox, ang amon sining nga gobyerno ang nagapatigayon subong sa pag-vaccinate sa mga may close contact kag ginagamit ini nga Imvanex nga vaccine made sa Denmark. Ara ini sang 85% makaprevent sa paglaptas ini. Ang kabayan sa pahayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabombo nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yan nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition, subong adlaw Martes petsa 24 sa bulan sang Mayo sa tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalika ng aton nga mga headlines. Mayor Bing Lenardia nagfile na sang election protest sa nangin resulta sang eleksyon sa syudad sang Bacolod. Graduation rights ang DepEd na talana sa Hunyo 27 tubtub Hulyo 22. Mga manudlo nga nagaserbe sa eleksyon ginpasalamatan ang 2,000 pesos nga dugang sa honoraria. 3rd Infantry Division sa Philippine Army may panugyan sa mga administration heads sa mga kolehiyo kag universidad. May kaangtanan sa recruitment sa NPA sa mga estudyante. Indian National ginhold up kay gintaban ng motorsiklo sa Banwa sang Murcia. Congressman ni Sagani Zarate aminado nga hindi na makasulod ang ilabayan mo na party list sa Kongreso. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines kay karon standby naman kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami nya nang intag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Kagkaroon sa aton naman nga Bombo News Analysis sa padala sa aton maukod na tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo ginhapan. Halos mga party list nga napilian. Daw wala man nga representar sa mga marginalized naton nga mga kauturan. Ang nagdaog daw mga himata sang trapo nga mga politisyan nga ang poder ila lang ginabulos-bulusan nga daw mga linta nga wala sing kabulusgan. Ano gid bala ang ara sa politika? Nga grabe gid ang ila nga baka-baka. Grabe ang ginahimo nga mga promisa agud to mahaylo ang kadamaan sang masa. Makita naton sa resulta sang eleksyon, political dynasty ang ara sa poder sa gyapon. Daw wala na sang oportunidad nga magaserbisyo ang iban kay halos ang mga posisyon ila na nga ginahapan. Politika sa Pilipinas daw ginahimo na nga palangabuhian. Kay mga himata sa posisyon, nagabulos-bulos lamang. Ang iban daw hindi na matagan sang kagayunan, nga ang panghimanwa ilaman masarangan. Ang ini ang pangunahuna ang pananawa ng ipadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice
Vice from Bombo Radio, Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang The Philippine Standard Time, 49 minutos nakaligad stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition pang Martes edisyon sa Platutunan petsa 24 sa bulan sa Mayo. Kamusta na kamo mayong hapon sa atin masuk sa atin sa mga kabubo sa kabusan sulat sa Bacolod, Cagaw probinsya sa Negros Occidental. Welcome ta nakatutok live sa atin FB YouTube channel, mga taga Negros, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, na makita na nila batay natin po palagad. Siring hapon nyo Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kapon nyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita, ng aton ibalon sa aton si mga nagapaunang balita lokal, anay preso sa kaso nga illegal nga droga na tiruhan dito sa may Banwasan nga Calatrava. Samtang sa aton si mga nagapaunang balita nasyonal, ang Senado kag ang Kamara o nag-convene sining adlaw bilang National Board of Canvasser para mag-canvas ang buto sa pagka-presidente kag vice-presidente sa Pilipinas sa ligad nga May 9 national and local election. Samtang sa balita nato niya sa lawasang pungsod Russia, nagpabastog pagising ila sinikano pagpamumba dito sa area sang Donbas dito sa pungsod Ukraine. Sa muna mga balita aton ni Balon, balita aton gayud pagtamod sining hapon pagpangalagad siya Platutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kaya ko ang report ni Bombo Grace Lino Baton sining isa ka lalaki nga na priso bangod sa illegal nga droga, gintiro ang sospetsado kuan man dati priso man nga nakagwa na bangod man sa kaso nga illegal nga droga, pero may personal grudge niya duwa. May gani kining biktima daw ay gid madalman mang kiminan anong dalagan sa investigasyon sa aton kapulisan sa may Banwaya sa Calatrava sining nasambit nga shooting incident mga kaibigan. So aring kaundan sino report gikan sa patrol pud sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn sa patrol, kamin. Bombo Dennis,
pilason ang isa ka anay drug surrendery sang banwasang Calatrava matapos nga gintiro siya sa isa man ka preso anay sa illegal nga droga sa banwaman sang Calatrava. Ang aton o kun ang suspect dire amo si Eduardo Leganada, kung si alias Tibor, 37 anyos, kag residente ni siya sang sitio Wibisan, Barangay Marcelo sa among banwa. Samtang ang biktima amo si Demetrio Patatag, nagaedad man sang 37, married, kag resident naman sang sitio Nuyukan, Barangay Marcelo sa banwa sang Calatrava Negros Occidental. Pombo Dennis, suno sa investigation sa ating mga kapulisan dira sa Calatrava PNP, kag sa IOC po investigator on case nga si Police Corporal Resty Alpar Sibilino nga ining biktima ang ara sa fiesta o kung sa baylihan, pero sagwa ni siya sang baylihan na tubang konting sa isa ka baligaan o kung tiyangge. Kag wala sang lurugamo kung wala sang komosyon sa between sang biktima kag suspetsado, kulpi lang ini siya gintiro kag naigo siya sa likod, sa bahin sa iyang lawas o kung sa lower back portion, kag wala mahibaloan kung ano nga kalibre armas ang gingamit siyang suspetsado kay ining si Eduardo Leganada ang nakapalagyo, Pombo Dennis. So sila nga duwa ang mga anay na dakpan sa drug bypass operations sa aton sining mga pulisan dira sa banwasang Calatrava. Ining isa, Pombo Dennis, ang suspect sa iniyang operate o conjoint operation man o kung abis ang mga kapulisan sa Calatrava kag sa probinsya. Kag ining si Demetrio Patatag ang gin-operate kaya sa Calatrava PNP kag motibo sa pagluthang sini sa iya. Siya ni Pombo Dennis ang ginatudlo sang suspect nga nagtimpri man bala sang time magindakop ni ang suspect, bali kaagi sa iya o kung sa iya nga sugid sa among nilakpan ang suspect sa Pombo Dennis nga si Eduardo Leganada. So tuno sa aton investigator, posible nga dito nakita sang suspect ining biktima, dito na yan animalos, nakakuha sang tsansa nga makabalos ni siya sa biktima, Pombo Dennis. Kag ining biktima, stable naman subong, ang iya kondisyon, kay gindala ni siya dayon sa hospital, Pombo Dennis. So, dumot gali, personal grudge ang motibo sina diri? Yes, personal grudge, Kag ining suspect nakapalagyo. Actually, una nindakop ang suspect Pombo Dennis ang nasa illegal nga droga anay kag nasunod ining biktima. So busalingon una man ni siya gwa sa victim Pombo Dennis nga kabin ni siya sila sa Pombo Dennis. Pamatian ta ang pahayag sang investigator on case si Police Corporal Resty Alpar Sibilino sang Calatrava PNP. Bali nagkatad na ang biktima sing Fiesta. Dira sa may sitio Camp Proper, Barangay Manipasok. Yes. Tapos naman nagtindog na siya sa may atubang sang store to. Gintiro lang siya. Sa likod nga part sa iyang lawas. Dili si Dimitri Patatag, nadakpan na sila mo dili sa drugs nga kaso. Mga last 2 years ago naguro, ma'am. Okay. Anong kaso yan under RA 9165? 9165, oo. Gabaligyan na siya? Oo, ma'am. Oo. So, ining suspect sir, identified ni? Identified ng suspect, ma'am, si Eduardo Leganada. Ano ni ang suspect sir, may record na sa inyo? Oo, ma'am. Kung man dapat man same magyapon nga violation, RA 9165. Kung na siya tatakpan sa kay doon ang dapat si suspect sa kay victim. So, ano ning motibo sang pagtiro sa victim, sir? Na base sa victim, ma'am, nang siya ang ginapasibangdan sa suspect nga ang time maging dakop siya, ang victim ko ang nagtimbre. Amo na, amo na iyaging ambal sang victim sang na-interview sa. Okay. Tapos kung kilala na ikinasa na kay nakagid opod sa mga illegal na transaction.
Actually, isa lang sila ka lugar, ma'am, sa una. So, nanimalo siya sa Pailihan, dara sa pesta. Dara siguro ang iya opportunity nga nakita niya ang victim naton. Nadakpan ni sir ang suspect, sir. Yang at large siya, ma'am, kaya after sang ulihin na binaniraport sa mo, may awan pa kami pangita sa victim kung din lang hospital. Pero ang si Dimitrio, ma'am, kami nag-operate, pero si Eduardo ni ng joint ni ng province ni ang province sa project. Okay? Baba Dennis. So, at large, sagahapon ang suspect na si Eduardo. Baba Dennis, muna ang report nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace din Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbu! At large ang sospechado, kagbalay ko rin ang manat operation sa Calatrava Pinpit samtang ang biktima iti stable naman despite sang pilas no, sa likod ng porsyon sang iya sining alawas. No? So personal ang motibo sa sining pagtiro sa biktima iya sang sospechado. Standby na kumang pinal, Gilling Center na pasunod ako labas kag mga nagapauna nga mga balita, makaligan lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdom, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas edisyon ni 24 sa buwan ng Abril 2022 sa ulo ng ating mga balita. Kampo ni Vice President Leni Robredo at Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso diniklarang hindi na raw kukwestiyonin ang official canvassing ng mga boto para sa pagka-presidente. Ang Commission on Election naman naninindigan na 99.9% ang accuracy rate ng random manual audit sa mga nalikom na mga boto.
At mahigit 50% ng voters turnout sa isinagawa raw na special elections doon sa Tubaran, Lanao del Sur ang kanilang naitala. Poll centers magsasara mamayang alas 7 ng gabi ayon sa PNP. At may mga update ho tayo hinggil dyan mamaya lamang. Ang may-ari naman ng MV Mercraft 2 posibleng maharap sa criminal charges at kanselasyon ng prangkisa sakaling mapatunayang nagkaroon ng kapabayaan. 3 close contact naman ang unang kaso ng BA.4 sa Pilipinas. Tuhuyong variant ng COVID-19 ay nananatiling asymptomatic ayon sa Department of Health. Sa international news, abangan mamaya si US President Joe Biden at Australian Prime Minister Albanese sentro ng pag-uusap na ang gyera sa Ukraine sa Quad Summit, kabilang ang pagtitiyak na hindi na ito mangyayari ulit sa Indo-Pacific region. At yung Quad Alliance nagpahayag din mga kabombo ng pagtutol sa anumang pagtatangkang baguhin ang status quo ng pwersahan partikular na ho dyan sa Indo-Pacific at iba pang mga detalye hinggil dyan mamaya. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Patuloy nga mga kabombo na nakaantabay ang mga tauhan ng Philippine National Police sa pinigting na seguridad dyan sa paligid ng Batasan Complex sa lungsod ng Quezon. Pinigting kasi yung seguridad dahil ngayon nagpapatuloy ho yung canvassing ng mga boto para sa pagka-presidente at vice-presidente. Sa mga oras na itutunguhin natin ang mga update dyan sa Batasan Complex at umagaw ho ng pansin itong kampo ni Vice President Leni Robredo at Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso dahil hindi na raw nila kukwestiyonin yung pag-usad ng canvassing para sa mga boto sa pagka-presidente. At kaugnay niyan may pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, umani nga ng samot-saring reaksyon itong ginawa kanina ng dalawang council ng dating itong mga presidential dahil hindi na raw nila questionin itong isinasagawang canvassing o pagbibilang ng boto dito pa rin sa presidential race. Umamin kanina nga ay unang nagpahayag ng kanyang manifestation itong legal counsel ni Vice President Leni Robredo ni Attorney Romulo Macalintal sa kasagsagan ng canvassing na isinasagawa ng House of Representatives na tumatayong National Board of Canvassers or NBOC ng mga boto yan para sa pagka-presidente at vice-presidente. Formal na kasing idineklara ni Macalintal na hindi nila questionin itong pagbibilang ng boto para sa presidential race. Sa kanyang manifestation, binasa nito ang statement ng vice-presidente noong Mayo 13 na nagpapanawagan sa kanyang mga taga-suporta na tanggapin itong desisyon ng mas nakakaraming Pinoy sa naganap na halalan noong Mayo 9. Sa isinagawa kasing partial at official count ay lamang itong kanyang karibal na si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos ng mahigit 16 million votes. Nakakuha si Marcos ng mahigit 31 million na boto habang si Robredo ay nakakuha lamang ng mahigit 14 million votes. Narito pa, pakinggan natin itong manifestation kanina ni Attorney Romy Mac. I'd like to make a short manifestation on behalf of Vice President Leni Robredo. The decision of the majority. Sinabi niya, bagaman may hindi pa nabibilang, bagaman may mga tanong ukol sa eleksyon na ito, the decision of the majority. Sinabi niya, bagaman may hindi pa nabibilang, bagaman may mga tanong ukol sa eleksyon na ito, na kailangang matugunan, palinaw na ng palinaw ang tinig ng taong bayan. Sa ngalan ng Pilipinas, na alam kong mahal na mahal rin ninyo, kailangan nating pakinggan ang tinig na ito. Dahil sa huli, iisa lang naman ang bayang pinagsasaluhan natin. Habang lumilinaw na ang litrato, kailangan nating simulan tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyon. She said, we need to accept the majority's decision. And so, Your Honors,
consistent with such pronouncements by Vice President Leni Robredo, and so as not to delay the proceedings of this board, we would like to make of record our continuing manifestation that we interpose no objection to the inclusion in the canvass of all the certificates of canvass for President from the various provincial and city boards of canvassers found by this honorable board to be authentic and duly executed in accordance with Section 20 of Republic Act 7166. Matapos nga itong manifestation ni Attorney Romulo Macalintal na tumakbo ring senador ay nagpasalamat naman itong kampo ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos sa pamagitan naman ng kanyang counsel, si Attorney Vic Rodriguez, dahil sa pagtanggap umano ng kanilang pagkatalo at kinilala itong resulta ng katatapos na halalan. Pakinggan naman natin itong tinig ng tagapagsalita ni Senator Bongbong Marcos, dating Senator Bongbong Marcos at Presumptive President, itong si Attorney Vic Rodriguez. Your Honor, good afternoon, ladies and gentlemen. We join in the manifestation of my distinguished colleague and one of the leading election law practitioner, Attorney Romulo Macalintal. And likewise, we would like to recognize and thank the patriotism exhibited by Vice President Leni Robredo for expressly recognizing the integrity and the result of the recently concluded general elections. Samantala, maliban naman dito nga sa tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo ay nagsalita rin at mayroon ding manifestation si Attorney Rizalina Lumbera, itong legal counsel ni Manila Mayor Isko Moreno na nasa ika-4 na pwesto sa katatapos na halalan. Matapos makakuha ng mahigit 1.9 million na boto, sinabi naman ni Lumbera na wala rin sila umanong objection sa isinasagawang canvassing ng mga boto dito pa rin sa Kamara. Pakinggan naman natin itong naging manifestation ni Attorney Rizalina Lumbera. Counsel for candidate Francisco Isko Moreno Dumagoso. On behalf of the presidential candidate Francisco Isko Moreno Dumagoso, we interpose no objection in the inclusion of all the COCs in the canvass for the position of the president. We recognize the integrity of the 2022 national and local elections. Maraming salamat po, and again, on behalf of Francisco Isko Moreno Dumagoso, magandang hapon po sa ating lahat. So, Bombo Dennis, nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon itong isinasagawang canvassing dito pa rin sa Kamara. At silipin lang natin, Bombo Dennis, itong resulta ng isinasagawang canvassing ng Kamara. At sa ngayon dito sa ating listahan, pero mabilis naman yung paggalaw so far, nasa 27.75 ngayon itong percentage ng mga kinakanvas na mga COCs, 48 yan out of 173, at ang total canvas votes para sa presidential candidate ay nasa 9.8 million na pa lamang, at ito ay dahil 27.75. Pero nangako naman itong Kamara na bibilisan nila itong pagbibilang at magdamag yan, at posibleng bukas ng hapon nasa 28.32 na pala, Bombo Dennis, mabilis talaga. 49 out of 173 na COCs. Ito nasa 10,096,900 na itong mga nabilang na boto para dito sa presidential candidates. At bukas early afternoon, yung sinasabi kanina ni Senator Migs Subiriano, itong Senate Majority Floor Leader, bukas sa early afternoons ang sinasabing matatapos na itong pagbibilang, itong canvassing, at posibleng makapag-proclaim na sila bukas dito pa rin sa nanalong presidente at vice-presidente noong May 9 elections, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, itanong ko na lamang, sapagkat kanina may manifestation itong si Attorney Romulo Macalintal.
anong nagbunsod? Bakit nagsalita si Attorney Makalintal? Meron bang pending motion na hiningan siya ng pahayag hinggil dito o kusa ng kampo ni Vice President Leni Robredo yung ginawa ni Attorney Makalintal? Oo, Bombo Dennis, nandun tayo kanina at nabigla ang lahat noong nagsalita itong si Attorney Romy Mac, si Attorney Romulo Makalintal, at nagbigay ng kanyang manifestation at inulit yung naging bahagi ng pahayag noon ni Vice President Leni Robredo kaugnay sa nangyaring halalan. So walang humingi sa kanya, Bombo Dennis, at ito ay voluntary na nagbigay ng manifestation itong si Attorney Romy Mac. Gayon din itong counsel ni Mayor Isko Moreno na si Attorney Rizalina Lumbera. Sila ang magkasunod na nagbigay ng kanilang mga manifestation. Yung iba wala kasi, Bombo Dennis, kaya hindi sila nakapagbigay, at yung dalawa lamang yung nandoon kanina na counsel na sila yung nagbigay ng kanilang mga manifestation, Bombo Dennis. Okay, so parang lalabas dito, Bombo Gerald, na tuloy-tuloy na lang, wala nang objection, di ba? How about kung magkakaroon ng ilang problema sa kabuuan ng proseso? Papaano yung paghahabol naman ng kampo nitong mga nasa pangalawa, pangatlo, pang-apat na pwesto o higit pa na mga kandidato sa pagkapresidente? Pwede pa rin ba silang mag-participate at magpasok ng kanilang disgusto kung sakasakali, Bombo Gerald? Bombo Dennis, kung may proseso kasi ba, Bombo Dennis, kapag nagkaroon ng discrepancy dito sa mga boto na kanilang binibilang ngayon, ay pwede naman silang maghain ng kanilang mga petisyon. Pero so far, so good. Okay naman yung bilangan ngayon ng Certificate of Canvass dito sa Kamara. At yun nga kanina, Bombo Dennis, mga 10 minutes ago, nasa 27, ngayon nasa 28% na. So talagang mabilis yung bilangan, at hanggang mamayang gabi, hanggang umaga, tuloy-tuloy yung bilangan para maiproklama na itong mga nanalo bukas ng hapon, kung matatapos nila, Bombo Dennis, itong bilangan ng mga boto dito sa pagka-presidente at vice-presidente, Bombo Dennis. Okay, may nagtatanong dito, Bombo Gerald, sapagkat siguro kasaysayan na rin dyan sa Kamara de Representantes, pagkatapos ng roll call of members, unti-unting naglalaho yung mga kongresista, Bombo Gerald. Sa ngayon ba, ilan yung nagpa-participate? Kumpleto pa ba yung ating mga mambabatas? O mangilan-ngilan na lamang yung aktibong nagpa-participate dito sa proseso na ito, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, ganyan talaga yung nangyayari dahil pagabi na rin, at mayroon na yung mga umalis. Kaunti lang naman, Bombo Dennis, dahil hindi pwedeng iwanan ng mga mambabatas ito dahil magdamag yung bilangan, Bombo Dennis. Mamaya i-check natin ulit, Bombo Dennis, kung may mga umalis na, kung kakaunti na ba itong mga nandoon sa plenaryo na kasama sa mga nagbibilang, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. May mga update pa tayo mamaya. Sige, thank you so much. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulit. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid sa atin sa oras na 13 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. At kagaya nga ng binabanggit ni Bombo Gerald Ulep, umani ng positibong reaksyon mula sa panig mismo ng mga mambabatas ang ito hong nakikibahagi partikular na dyan sa National Board of Canvassers, yung pag-waive ng panig ni Vice President Leni Robredo at ng kampo rin ni Mayor Isko Moreno doon sa kanilang karapatan na mag-object pa sa canvassing process para sa presidential race. Ayon nga kay Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Subiri, malaking development ito para lalo pang mapabilis ang kanilang ginagawang paghimay sa mga certificates of canvass na nanggaling sa iba't ibang dako ng ating bansa, pati na yung sa ibayong dagat o yung overseas absentee voting. Dagdag pa ni Subiri, ito na ang simula ng healing process sa pagitan ng mga grupong nagkahiwa-hiwalay dahil pa rin sa nagdaang eleksyon. Una nga rito, umani rin ng palakpakan ang naging manifestation ng abogado ni Robredo na si Attorney Romulo Makalintal, lalo na nang banggitin ito ang isang dasal para sa sportsmanship na umani nga ng positibong mga reaksyon. Samantala,
Nanindigan naman ang Commission on Elections o COMELEC na nasa 99.9% na accurate ang match rate ng kanilang manual audit doon sa mga boto para sa halalan sa taon po na ito. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson Attorney Rex Laujanco, nasa 163 ballot boxes na ang kanilang no-audit mula sa 757 randomly selected clustered polling precinct at kasalukuyang pinoproseso naman ang nasa 50 iba pa. Base nga dito sa magkakahiwalay na audit na isinagawa ng poll watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB, sinabi ni Laujanco na nasa 77,000 mahigit ng 78,000 mahigit na nakolekta ng election returns ay nagpakita ng 100% na accuracy rate. Anya, ang assessment sa 339 ERs o election returns ay nasa proseso para sa validation. Ang random manual audit ay isinasagawa ng COMELEC at ng poll watchdogs, partikular na ho yung grupong Lente at Association of Certified Public Accountants at Philippine Statistics Authority. Samantala pa, dumako naman tayo sa mga karagdagang balita na sa mahigit 50% ang voters turnout sa isinagawang special elections sa may Tubaran, Lanao del Sur ang naitala. Samantala naman, maki-update din tayo kung ano pa ang kasalukuyang sitwasyon doon. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Anali Soberano. Higit 50% ang naitalang voters turnout sa isinagawang special election ngayong araw sa bayan ng Tubaran sa Lanao del Sur. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Directorate for Operations, Police Major General Val de Leon, kanyang sinabi na maayos ang naging botohan sa 12 barangay sa nasabing bayan. Walang naitalang mga untoward incidents simula nang magbukas ang mga presinto kaninang alas 6 ng umaga. Magsasara ang mga poll centers mamayang alas 7 ng gabi. Nasa mahigit 1,000 mga tropa mula sa PNP at AFP ang idineploy sa nasabing bayan para matiyak na maging maayos at mapayapa ang special elections. Batay sa monitoring ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region, as of 3:30 p.m. kaninang hapon, ang voters turnout sa Barangay Buribid ay nasa 605 out of 968 na mga registered voters. Ibig sabihin, nasa 62% o 62.5% ang voters turnout. Sa Barangay Tangkal naman, out of 5,290 registered voters, nasa 2,804 ang bumoto. Ibig sabihin, nasa 53% ang voters turnout. Sa bayan naman o sa may Barangay Tubaran proper naman, out of 777 na mga registered voters, 396 ang bumoto. Ibig sabihin, 51% ang voters turnout. Mga tauhan naman ng PNP ang nagsilbing electoral ward sa isinagawang special election. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operations Chief Major General Val de Leon. Full alert dahil sa buong Pilipinas ito lang ang na-declare ng failure of election. Kaya minabuti natin at hindi na natin pwedeng ma-report pa na another failure of election. Kaya pinabuti natin ang security cluster. Samantala, todo ang bili ni PNP Probar Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona sa kanyang mga tauhan na nagsilbing mga electoral boards na panatilihin ang pagiging neutral sa trabaho para maiwasan ang kahalintulad na insidente noong May 9, 2022 national and local elections hinggil sa kumalat na video na pinupunit ng 2 pulis ang mga balota sa Cotabato City. Pakinggan natin si PNP Probar Regional Police Director Brigadier General Arthur Cabalona. Third effort to be neutral in fact and in appearance so that walang mga pagdududa at walang in fact require ko KPS ni-request ko kahapon sa Provincial Election Supervisor to have a refresher course doon sa mga CBs para walang room for any misinterpretation by other candidates doon sa conduct ng mga pulis natin sa gagawing special election. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Naghatid na po yan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Posibleng maharap naman sa kasong kriminal at kanselasyon ng tuluyan doon sa kanilang prangkisa ang may-ari at operator ng MV Mercraft 2. Sakaling mapatunayan ho na dito sa isinasagawang investigasyon ng Philippine Coast Guard na nagkaroon ng kapabayaan sa kanilang panig na nagresulta sa pagkamatay ng 7 pasahero. At ayon nga kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo, ito ay depende na rin sa makakalap ng mga ebidensya at magiging direksyon ng kanilang pagsisiyasat. Nasa kustodiya na ng Philippine Coast Guard ang kapitan ng MV Mercraft 2 na nasunog nitong araw ng Lunes. May mga konsiderasyon pang tinitignan kung saan ho ay 7 nga doon sa mga lulan nito ang nasawi, kaya sensitibong bagay ang pinag-aaralan o sinusuri ng mga investigador. At ayon pa sa Philippine Coast Guard official, inaasahang makukumpleto ang kanilang pagsisiyasat sa loob po ng 1 linggo matapos maisumiti ang report sa Department of Transportation. Samantala, hinimok naman ni Pulilio Island Mayor Cristina Bosque ang kumpanya na suspindihin ang operasyon nito dahil sa napag-alamang kaparehong insidente din ng Mercraft tragedy ang nangyari noon pong Disyembre ng taong 2017. Alarming anyang naturang insidente dahil pangalawang pagkakataon na ito na nangyari sa naturang kumpanya. Kung maalala mga kabombo, nasa 127 lahat ng mga pasahero ng MV Mercraft. Kabilang ho ang 7 kumpirmadong nasawi at ilan nga ang naitalapang nasugatan. Nadala naman sa mga pagamutan at patuloy na nagpapagaling. Aabangan pa sa ating mga karagdagang balita sa international news, si US President Joe Biden at Australian Prime Minister Albanese sentro ng pag-uusap ang giyera sa Ukraine sa isinagawang Quad Summit, kabilang na ang pagtitiyak na hindi na ito mangyayari ulit sa Indo-Pacific region. Samantala, ang Quad Alliance naman nagpahayag ng pagtutol sa anumang pagtatangkang baguhin ang status quo na pwersahang, gayon din partikular na nga sa may Indo-Pacific region. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, iniulat ho ng Department of Health na lahat ng 3 close contacts ng unang kaso ng Omicron sa variant na BA.4 dito sa ating bansa ay asymptomatic. Ayon kay Dr. Alitea de Guzman, officer in charge ho yan ng DOH Epidemiology Bureau, ng naturang mga pasyente ay hindi pa bakunado at mayroong travel history mula sa Qatar at South Africa. Nakumpleto ng returning Filipino worker ang kanyang mandatory quarantine mula ho May 4 hanggang 18 bago ho ito nagkaroon ng close contact sa 3 miyembro ng kanyang pamilya. Nakasalukuyan naman ho na asymptomatic ang status at fully vaccinated na. Batay ho dun sa inilabas na impormasyon. At ayon nga sa Department of Health, biniberipika pa ang resulta ng COVID-19 test ng mga close contacts dito ho sa BA.4 case. Una nga rito ay inuri ng European Center for Disease Prevention and Control ang BA.4 bilang isang variant of concern na nangangahulugan na ito ay mas nakakahawa o kaya naman ay mas nagdudulot ng malalang sakit doon sa tinatamaan nito. Ayon naman sa mga pag-aaral ng mga eksperto na sumasailalim ho dito sa mga pag-aaral, ang naturang sublineage ay hindi nakapagdudulot ng severe COVID-19 symptoms kung ikukumpara ho yan sa iba pang Omicron variants. Subalit may potensyal na muling ma-overwhelm ang ating mga ospital kung ito ho ay patuloy nakakalat
at magiging malala ang transmissibility nito. Samantala sa karagdagang balita, sisimulan na ng Commission on Elections ang paghahanda sa buwan ng Hunyo para sa isasagawang barangay at sangguniang kabataan o SK elections sa Disyembre 5 ng kasalukuyang taon. Ayon kay Commissioner George Erwin Garcia, patuloy ang kanilang paghahanda sa mga gagamiting materyales para sa barangay at SK elections na isasagawaan niya manually. Sa katunayan, nakatakda ng simulan muli ang pagtanggap ng mga voter registration sa buwan na po yan ng Hulyo. Ito ay sa kabila pa ng ilang mga pag-uusap hinggil sa pagpapaliban ng naturang eleksyon. Sa ngayon ay hindi pa anya ikinukonsidera ito ng poll body dahil wala pang batas na nalagdaan na nagpapaliban sa barangay at SK elections. Subalit sakali man na ipagpaliban ang halalan sa barangay at SK, hindi anya magkakaroon ng problema dahil makakatulong pa anya ito para makatipid ang gobyerno ng nasa 8.6 billion pesos na nakalaan para sa SK at barangay elections. Ibinahagi naman ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Chupiasto Elnas na nakikipagpulong na rin ang poll body sa mga regional directors hinggil sa kanilang mga kahandaan sa mga gagamiting voters registration machine at sa mga forms at iba pang gagamiting materyales. Binigyang din ng COMELEC official na kanilang ipagpapatuloy ang kanilang preparasyon sakaling walang batas na malagdaan upang may pagpatuloy pa rin ang pagsasagawa ng barangay at SK elections sa bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 26 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At abangan ho mamaya sa ating sports news, ano kaya mga kabang-abang na pangyayari dyan sa NBA at kumustahin din natin yung ilan sa mga atleta natin mula sa 31st SEA Games na nakabalik na sa bansa. Ano kaya ang mga susunod na plano ng atin ho mga kababayang atleta? Samantala, sinisiyasat na ng Electoral Contest and Adjudication Department ng Commission on Elections ang natanggap po nito na 30 kaso ng election protest. Ayon nga kay COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco, lahat ng mga reklamo na ito ay may kaugnayan sa election ay docketed na. Ibig sabihin ay nai-entry o naipasok na ho doon sa data na kinakailangan itakil ng Commission on Elections at kasalukuyang nire-review alinsunod ho sa Rules of Procedures. Ibig sabihin ay kinakailangan tumalima pa rin sa mga patakaran ng poll body kung alin ang naunang inihain at kung alin ang may urgency. Nang tanungin naman itong si Laudianco kung anong mga posisyon ang sangkot doon sa mga election protest ay hindi pa masabi ng naturang tagapagsalita dahil nga sa karagdagan pang proseso na kinakailangang isailalim itong mga reklamo po na ito. Paliwanag ng opisyal ng jurisdiksyon ng Departamento ng poll body na humahawak ko dun sa naturang mga kaso ay ang mga posisyon sa mga syudad, provincial level at ganoon din yung sa regional positions. Samantala, sinimulan na rin ng COMELEC ang proklamasyon ho ng mga nanalong kandidato para sa local elections noon pong 10 ng Mayo sa yan ay isang araw matapos nga ang ginanap na general elections sa ating bansa. Para sa national elections ay naiproklama na nitong 18 ng Mayo ang mga nanalong senador habang ang canvassing naman para sa mga boto dito sa presidential at vice presidential positions ay sinisimula na ngayong araw. Kaninang umaga ho nagbukas ang joint session ng Kamara at ng Senado para isagawa ang naturang canvassing process at nitong alas 2 ng hapon ay umusad na nga ang kanilang proseso ng pag-canvass sa naturang mga COC na dumating galing sa iba't ibang dako ng ating bansa, pati na ang nagmula pa sa ibayong dagat o yung overseas absentee voting. Target naman na maiproklama ang mga mananalong party list groups sa loob ho ng linggong kasalukuyan kapag natapos na yung transmission ng mga boto mula sa 12 barangay doon ho sa Tubaran, Lanao del Sur kung saan ho kanina ay isinagawa ang naturang eleksyon.
Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita mula sa labas ng ating himpilan. Ang PEZA nadismaya sa ginawang surprise visit ng BIR sa mga IT BPM industry. Kaugnay nga ito sa pagbabalik ng working on-site at pinangangambahan din na magdulot ito ng frustration sa mga investors. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jane Buna. Ikinadismaya ng Philippine Economic Zone Authority ang ginawang surprise visit ng Bureau of Internal Revenue kung saan kanilang ini-inspect ang economic zone locators upang tiyakin na sinusunod dito ang government on-site work order. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, tinawag ni PEZA Director General Charito Plaza na unfair, unkind ang ginawa ng BIR. Ayon kay Plaza, masyado pang maaga ang direktiba sa mga information technology business process management industry na ibalik na ang working on-site, lalo pat hindi pa tapos ang pandemya at nagpapatuloy pa ang digmaan sa Ukraine dahilan upang patuloy naman na tumataas ang presyo ng produktong petrolyo. Nagbabala si Plaza na ang ginawa ng BIR ay maaaring magdulot ng kawalan ng katiyakan o uncertainty at frustration sa mga mamumuhunan. Anya, patuloy pa nilang hinintay ang response ng Fiscal Incentive Review Board kaugnay sa kanilang appeal na status quo sa work-from-home arrangement. Bigla ito kasi hindi pa tayo, nandyan pa yung pandemic, no? Nandyan pa ang pandemic, tapos pumasok itong epekto ng Ukraine War, tumaas ang gasolina, ang lahat ng bilihin, tapos ngayon we are facing naman inflation, global recession, no? Sa global recession kasi nagda-down ang mga industries, no? Yung ating mga GDP ng iba't ibang bansa ay bumaba, no? So with this different crises that we are still facing, dapat lang na ipagpatuloy din natin yung work from home. However, ang nangyayari ngayon, yung BIR gumagawa sila ng surprise visit at in-inspect na nila yung compliance ng 100% on-site work ng ating mga IT BPO at other registered business enterprises. So this is unfair, no? Unfair and unkind. Kasi nga we have to be grateful pa nga sa ating mga investor dahil maski nasa pandemya tayo, patuloy nilang pinagsisikapan na hindi sila mag-stop ang kanilang operation, otherwise mawala ng trabaho ang ating mga tao. Sa ngayon meron tayong 416 economic zones nationwide. Dami Meron tayong 3,557 na mga registered enterprises, no? These are export companies. So ito yung ating makita sa chart. Ito yung aming performance ni PEZA. So from 1995 to 2021, ito yung ating investments, total investment na na-contribute ni PEZA. Umabot tayo ng 4.036 trillion pesos. Nauna nang sinabi ni FIRB Chairman at Finance Secretary Carlos Dominguez III na mga registered business enterprises ay may option na magpatuloy sa work-from-home arrangement. Ngunit, dapat isuko ang kanilang mga insentibo. Iniulat din ni Plaza na sa Duterte administration, umakyat ang labor force ng PEZA. Yusek, ilan po ba ang labor force sa mga PEZA na binabanggit mo? Ilan ba? Total na Jane, yung directly employed sa ating mga ecozones at saka mga industries, no? Umabot na tayo 1.7 million na mga Pilipino na directly yung talagang nagtatrabaho sa mga industriya at saka mga ecozones natin. Ngayon, sabi ng NEDA, sa bawat direct employment, 6 indirect employment are also created. Ito yung mga nagtatrabaho sa mga truckers, suppliers, brokers, etc. No? Yung nagtatrabaho, nagninegosyo, nagbibigay ng services sa ating mga ecozones at saka industry. So, we estimated 10 million plus na ang mga workers na provide natin sa PEZA sa ating mga economic zones, no? So kaya yung plano natin, Jane, Mayor, is to
we are now encouraging mga LGUs, yung mga landowners, na magtayo tayo ng iba't ibang klaseng economic zone para ma-invite natin yung iba't ibang klaseng industriya sa mundo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, naghatid na huyan sa atin sa oras na 35 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Uy, antabay pa ho tayo mga kabombo, mga Kastar Nation, at nagpapatuloy yung canvassing dyan sa Kamara de Representantes kung saan joint session ho ito ng 2 kapulungan ng Kongreso. So mamaya ay may mga update pa ho tayo hinggil dyan sa naturang mga aktibidad kung ano nang status ng canvassing process. Samantala, target ni incoming Migrant Workers Secretary Susan Tutso Ople na i-review ang hiring system doon sa mga overseas Filipino workers at ganun din yung sinasabi niya na ipinunto ang mayroong problema raw doon sa sistema kaugnay pa rin sa pag-hire ng mga overseas Filipino workers sa kamay ng bad employers na nais daw niya na maisaayos ang lahat ng sistema kung kaya't kinakailangang maisailalim sa pagsusuri muli o evaluate ang hiring system para sa mga manggagawa sa ibayong dagat. Ayon din kay Ople, ang kanyang magiging unang agenda sa oras na formal ng umupo sa kanyang opisina ay ang pagsasagawa ng konsultasyon kasama ng mga stakeholders, partikular na ang mga OFW para dun sa paglikha ng common vision para ho sa kanilang departamento. Nauna nga rito mga kabombo, nitong araw ng Lunes ay inihayag ni Attorney Vic Rodriguez, ang Chief of Staff ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tinanggap na ni Ople ang alok na pamunuan ang bagong tatag na Department of Migrant Workers. Yan ay sa ilalim ng papasok na Administrasyong Marcos. Maalala na nagsilbi rin itong si Ople bilang dating o yung kanyang tatay na si dating Secretary Blas Ople sa Labor Department. Yan ay sa ilalim naman ng administrasyon ng namayapang dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Samantala, sa iba namang mga balita, bahagyang tumaas sa 1.5 ang COVID-19 reproduction number sa National Capital Region base na rin sa report ng Independent Monitoring Group na OCTA. Ang reproduction number ang siyang tumutukoy sa bilang ng individual na nahawaan ng isang kaso. Ang reproduction number na mas mababa sa isa ay nagpapakita na ang hawaan ng virus ay mabagal. Sa kabila naman ito, tiniyak ni OCTA Fellow Dr. Guido David sa publiko na hindi ito nangangahulugan na ang mga kaso ay lolobo na. Ayon kay Dr. David, ang huling 2 beses na tumaas ang reproduction number sa mahigit isa ay noong simula ng naitalang surge dahil sa mas nakakahawang Omicron at Delta variants. Pagtaya naman ni Dr. David na ang best case scenario ngayon sa susunod na mga linggo ay status quo pa, habang ang worst case scenario naman base na rin sa kasalukuyang mga available na data ay mahina lamang ang magiging surge sa COVID-19 cases. Nauna na ngang inihayag ni Dr. David na ang bahagyang pagtaas ng COVID-19 cases sa Metro Manila at sa iba pang mga lugar sa bansa ay dahil sa mas nakakahawang Omicron subvariants at hindi dahil sa mga aktibidad na may kaugnayan sa May 9 elections. At mga kabombo, sa oras na 38 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, dako muna tayo dyan sa bahagi po ng Western Visayas, at may ilang mga protesta na kasi na nakahain, kaugnay pa rin doon sa mga kaso ng may kinalaman sa nakalipas na eleksyon. At alamin natin ang iba pang mga update, Bombo Ever. Samantala, Bombo Dennis, yung Bacolod City Mayor ay nag-file na rin ng election protest laban sa resulta ng halalan sa kanyang nasasakupang lungsod. Kaugnay niya na may pagbabalita live ang Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Ever, Bombo Dennis, official nang nag-file ng election protest sa Commission on Election o COMELEC si Bacolod City Mayor Evilio Bingnordia laban sa anya ay questionabling resulta ng halalan sa lungsod. Kaninang hapon nagsagawa ng press conference ang Grupo Progreso, ang lokal na partido ng alkalde,
upang ipaalam sa publiko ang pag-file nito ng election protest. Ayon kay Dr. Chris Sulungon, tagapagsalita ng Grupo Progreso, ang alkalde ang nag-file ng election protest noong Mayo 20. Ipinagyan ni Sulungon na gustong malaman ni Leonardia ang totoong resulta ng halalan at ang pinakamalaking ground sa election protest ay ang pinaghihinalaang malawakang vote buying na nangyari sa lungsod ng Bacolod bago at sa araw mismo ng halalan. Isinusulong naman ng Grupo Progreso ang manual counting o manual recount. Ayon kay Surongon, sa oras na makita ng COMELEC na may basihan ang pag-file ng election protest ng alkalde at madeklara ang failure of election, magsasagawa ang Bacolod City ng special election. Nananawagan naman si Surongon sa mga Bacolodnon na suportahan ng alkalde sa kanyang election protest. Ating pakinggan ang bahagi ng panayam kay Dr. Chris Surongon, ang tagapagsalita ng Grupo Progreso. This electoral protest, Mayor Bing is asking for manual recount in all 450 precincts, declaration of failure of elections, and the holding of special elections for the position of city mayor on the grounds of, number 1, massive and rampant vote buying which affected all 61 barangays and 450 clustered precincts. Money given ranged from 300 to 4,000. Ating napakinggan si Dr. Chris Rongon, ang tagapagsalita ng Grupo Progreso. Okay, Bombo Saldi. Okay, so linawin natin, ang kanilang reklamo ay nag-uugat dun sa vote buying ba? O may nakitang iba pang nagbubunsod ng kanilang protesta na ito? Bombo Saldi? Yes, Bombo Dennis. So, ang isa sa pinakamalaking dahilan ng pag-file ng election protest ng alkalde ay dahil nga doon sa malawakang vote buying kung saan umaabot pa sa 4,000, Bombo Dennis, yung bigayan daw ng pera at dagdag pa nito yung mga nag-malfunction din na yung mga machine sa Bombo Dennis noong araw ng mismo ng halalan, nga ayon nga sa alkalde noong panahon ng kampanya ay sobrang dami ng mga taga-suporta nito at kaya question ito kung bakit naging ganun, malaki masyado yung diferensya ng boto ng panibagong mayor-elect dito sa siyudad ng Bacolod, si Mayor-elect Albi Benitez, Bombo Dennis. Okay, so iyan ay may mga humarap na din ba na posibleng testigo para dito sa aligasyon sapagkat yung tungkol sa vote buying ay may requirements dyan na Bombo Saldi, no? Na talagang kailangan may testigo, may ebidensya. So dyan ba sa press conference nila ay may lumutang na mga testigo at ebidensya so far? Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pang lumalabas na mga testigo o pinapalabas na testigo ang partido o ang Grupo Progreso at yung isinagawang press conference kanina, Bombo Dennis, ay ukol lamang doon sa proklamasyon na nag-file na sila ng election protest laban doon sa resulta ng election dito sa lungsod, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Saldi. Mula dito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Bombo Network News, para sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Samantala, bukas naman ang susunod na Justice Secretary na isailalim ang kaso, drug cases na isinampa laban kay Senator Leila de Lima sa panibagong review. Ito ay kasunod na rin ng recantation ng 3 individual na may kinalaman sa naturang usapin. Ayon kay Remulla ay may tuturing na cause of concern at isang red flag na mayroong pagkakamali. Kung maalala, 3 individual ang bumaligtad sa kanilang aligasyon laban kay de Lima na nakakulong ng mahigit na 5 taon dahil pa rin sa drug-related cases. Ito ay sina-confessed drug lord Kerwin Espinosa at former Bureau of Corrections head Rafael Ragos at ang co-accused ni de Lima at dating aide nito na si Ronnie Palisok Dayan.
Maliban nga sa pag-review sa kaso ni Senator De Lima, nais din ni Remulla na may patupad ang Justice Information System na magiging central database para sa mga pending cases o yung mga complaints sa National Bureau of Investigation o kaya naman doon sa Immigration Bureau at maging sa Korte. Sa dagdag pa nating balita mga kabombo, nangako naman ang gobyerno ng Pilipinas at Qatar para sa patuloy na kooperasyon para sa reforma upang matiyak ang ligtas na migration ng mga Pilipino at ilan nga sa mga reforma na napagkasunduan sa pagitan ng dalawang bansa ay ang kafala system na makakatulong doon sa mga Filipino migrant workers at dito sa ating bansa sa repatriation effort sa gitna ho yan ng pandemya. At ayon nga kay Foreign Affairs Assistant Secretary for Migrant Workers Affairs Paul Raymond Cortez, ng pagbuwag sa kafala system ang nagtapos nga sa contractual bondage ng migrant workers sa kanilang mga empleyado. Yan din ang kasunduan ng gobyerno ng Pilipinas at Qatar doon sa pagtataguyod naman ng Global Compact for Safe, Orderly and Regular Migration at ganun din ang United Nations Sustainable Development Goals. Samantala, sa ibang balita, ilang araw bago ang nakataktang deadline, iniulat ng Commission on Elections na nasa 70% ng Electoral Board members na nagsilbi noong nakalipas na May 9 elections ang nakapag-claim pa lamang ng kanilang mga honoraria. Kung kaya't hinihimok ngayon ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Chupisto Elnas ang mga poll workers na kumuha na ng kanilang compensation dahil meron lamang 15 araw na ibinigay sa poll body para maipamahagi ang naturang honoraria, salig na rin yan sa batas. Maaaring maklaim ng Electoral Board members ang kanilang honoraria sa opisina ng kanilang election officer. Liban pa sa regular na sahod kasi na natatanggap ay mayroong ibibigay ang COMELEC na 2,000 pesos bilang karagdagang honoraria sa bawat poll worker na nagkaroon ng mga issues at nakaantala na rin sa kanilang pagsiserbisyo noong eleksyon dahil sa mga VCMs sa mga polling precincts. Nasa 2,308 naman ng mga presinto kung saan naitala ang mga aberya sa vote counting machines ang mabibigyan ng karagdagang honoraria. Ayon naman kay Election Task Force Head Attorney Marcelo Bragado Jr., nasa 647,812 na mga personnel mula sa Department of Education ang nagsilbi bilang poll workers noong nakalipas na halalan. Bombo Weather Update. Agad nilinaw ng Pag-asa Weather Bureau na hindi nagbalik ang panahon ng tag-init sa Pilipinas. Nagkataon lamang umano na walang gaanong kaulapan na namataan sa paligid ng ating bansa, ngunit nananatili pa rin ang panahon ng tag-ulan. Ibig sabihin ay iiral pa rin ang habagat na nanggagaling dyan sa West Philippine Sea at maaaring makaapekto sa ating mga kababayan. Nakadagdag pa sa matinding init yung ridge of high pressure area na extended hanggang dun sa may eastern section ng Southern Luzon at maging sa ibang parte dyan sa Visayas. Umaabot na sa halos 2 milyong doses ng bakuna kontra sa COVID-19 ang naiturok sa nagpapatuloy na house-to-house vaccination campaign ng national government. Sinabi ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo na nasa 811 ng mga syudad at munisipalidad na ang nagpapatupad ng house-to-house vaccination. Wika pa ni Anyo na nakapagtala ang Region 13 ng pinakamaraming nabakunahan sa nasabing house-to-house campaign na umaabot sa 477,657 individuals. Sinundan naman ng Region 3 na mayroong 421,138 individuals, habang ang Region 11 naman ay aabot sa 246,249 na ang nabakunahan. Samantala, dagdag pa ng kalihim, naglabas na rin sila ng direktiba sa bawat local government units na suyurin na rin ang bawat komunidad, sitio at kanayunan para hanapin ang mga dapat bakunahan pa, lalo na ngayong nakapasok na ang ilang Omicron subvariant sa Pilipinas. Samantala, handang-handa na ang Department of Health dun ho sa 2 araw na malawakang pagbabakuna para ho ito dun sa mga bata, pero hindi ho ito tungkol sa COVID.
Ito ho ay pinamagatan na Chikiting Vaccination Days. Mayo 26 at 27 yung schedule ho niyan. At ayon nga kay Undersecretary Abdullah Dumama, layunin nito na mabakunahan yung mga batang edad 2 pababa laban ho dito sa hepatitis B, polio, measles, mumps at rubella. Target din ng DOH na mabakunahan ang 80% ng mga batang hindi naturukan sa kaparehong programa noong Pebrero. Nabatid ho mga kabombo na mahigit 10,000 mga bata ang nabakunahan sa kaparehong programa noong Abril mula sa higit 30 lugar ho yan na itinuturing na priority provinces. Tiniyak din ng DOH na hindi nila pababayaan ang mga bakunahan laban sa COVID-19 dahil tuloy pa rin naman yung programa nito lalo't may mga age group na napasok doon sa pagtuturok ng bakuna. Nilinaw naman ngayon ng Department of Health na hindi pa masasabi sa ngayon kung dahil nga sa presensya ng bagong subvariant ang nakitang bahagyang pagtaas ng mga kaso sa Pilipinas. Paliwanag ni Dr. Alethea de Guzman, ang siyang officer in charge ng Department of Health Epidemiology Bureau, na nakakapagtalanaan niya ng unti-unting pagtaas ng kaso ng COVID-19 noon pa mang nagbukas ang borders ng bansa, hindi lamang ngayong buwan ng Mayo. Kung kaya't mahirap anyang sabihin sa ngayon kung ito ay dahil sa pagpasok ng BA.4 o ng iba pang mga emerging variants. Subalit iginiit ng Department of Health official na bagamat wala pang nakikita mga significant na negatibong impact ang naturang mga variants, dapat na ngayon pa lamang ay naghahanda na sa pamamagitan po yan ng patuloy na pagsunod sa minimum public health standards at dapat nataasan din ang proteksyon sa pamamagitan ng pagpapabakuna ng primary doses at booster dose. Epektibo anya ang mga hakbang na ito upang mayroong sapat na proteksyon labang sa mga bagong variants of concern at para hindi mapuno ang ating health systems. Sa ngayon, nakapagtala na ang bansa ng kaso ng Omicron subvariants na BA.4 at BA.2.12.1 at nasa kabuang 17 ang kaso po ng BA.2.12.1 variant, habang isa naman ang naitala po sa ating bansa na BA.4 na siya namang itinuturing na variant of concern. Maki-update naman tayo doon sa lalawigan ng Pangasinan dahil ang PNP meron na daw persons of interest kaugnay ho doon sa kaso ng pamamaril at pasintabi ho doon sa mga kababayan ho natin, medyo maselan ho ito dahil ito ho yung kwento doon sa ginilitan ng liig na isang minor de edad. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Dagupan. Mas pinaiting pa ng Pangasinan Police Provincial Office ang pangalap ng impormasyon hinggil sa kaso ng pamamaril at paggilid sa leeg ng 15 anyos na binatilyo sa bayan ng Calasaw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Caitlin Awingan, tagapagsalita ng Pangasinan PPO, na mayroon na silang tinitignan na 6 na person of interest sa pagpatay sa naturang minor de edad. Ani barila sa insidente sa mga naitalang kaso ng pamamaril sa lalawigan para makita kung may kaugnayan nga ba ang mga ito. Sa ngayon, hinihintay na lamang umano ang ilan pang ebidensya na pwedeng magamit para matukoy ang mga suspect, tulad na lamang ng mga CCTV footages na malapit sa pinangyarihan ng pamamarila. May mga information na tayo na ni-receive which is very vital to the ongoing investigation. We're just waiting for the other CCTV footage, yung mga possible na dinaanan ng ating mga suspect, and meron na din kami nakikita ng motive, but however we cannot disclose it right now because close tight yung case kasi nakakita na tayo ng person of interest. We are just working on it. Kapag kasi nakapagbigay tayo ng other information other than that, malalaman nila na sila yung tinutumbok natin. Matatandaan nung Biyernes, naglalakad ang 15 anyos na biktima kasamang kanyang amatsuhin nang harangin ng ilang mga lalaking nakasakay sa motorsiklo at pinaputukan ng biktima ng ilang ulit at ginilitan pa ang kanyang leeg. At dahil sa 2 buwan ng sirang CCTV sa naturang lugar, ay pahirapan ang pagkilala sa mga suspect. Live mula rito sa Calasaw, Pangasinan para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Bas Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News.
Sentro ng unang pagkikita ni na US President Joe Biden at ni bagong Australian Prime Minister Anthony Albanese sa Quad Summit ang gyera sa Ukraine. Pinuri ni Biden ang Australia sa kanilang suporta para sa Ukraine na simula ng lusubin nito ng Russia at nagkasundo sa patuloy na pagtutulungan kabilang ang pagtitiyak na hindi na mauulit pa ang gyera sa Ukraine sa may Indo-Pacific region. Nito ang araw ng Lunes nang nanumpa si Australian Prime Minister sa Quad Summit sa Tokyo sa harapan mismo ng mga leader ng Estados Unidos, India at ng Japan. Sa inilabas na statement ng White House, napagkasunduan din ng mga Quad leaders ang patuloy na pagbibigay pa ng humanitarian assistance at gayon din natalakay ang pagtutulungan na mapangasiwa ng pinsalang dulot ng gyera sa Ukraine, partikular na ang pagtaas ng presyo ng enerhiya at mga bilihin para maprotektahan ang kanilang mamamayan at maging na rin ng buong mundo. Samantala, mariin namang tinututulan ng Quad Alliance ang anumang pagtatangka na baguhin ang status quo ng pwersahan, partikular na sa may Indo-Pacific region. Ang naturang pahayag ay kasunod ng summit meeting ng 4 na miyembro ng Quad Alliance na dinaluhan ni na US President Joe Biden, Indian Prime Minister Narendra Modi, Australian Premier Anthony Albanese at Japan Prime Minister Fumio Kishida. May kaugnayan rin ito sa international pressure sa Moscow dahil sa invasion nito sa Ukraine at sa umigting na pangamba na posibilidad na pwersahang pagsakop ng Beijing sa self-ruled na Taiwan. Matapos nga ang Quad meeting, napagkasunduan ang bagong Maritime Monitoring Initiative na inaasahang magpapalakas pa sa surveillance sa mga aktibidad ng China sa rehiyon. Inanunsyo din ng naturang Quad ang planong paglalaan ng $50 billion para sa infrastructure project at investment sa rehiyon sa mga susunod na 5 taon. Bombo Sports News. Aminado ang Filipino-American head coach ng Miami Heat na hindi nila nagustuhan ang naging resulta ng pagkatalo nila sa Game 4 matapos silang ilang paso ng Boston Celtics. Yan ay sa score na 102-82 sa Eastern Conference Finals. Ayon kay Spoelstra, kung nagawa ng Boston ang blowout win, kaya din naman nila ang naturang hakbang para sa kampo ng Miami. Kung maalala mga kabombo, mula noong Game 1 ay nagpalitan ng panalo ang dalawang kupunan. Sinabi ng Phil-Am coach na sadyang ganito talaga ang playoffs, lalo na at ang dalawang magkaribal na teams ay halos parehong malakas at magaling ang depensa. Ang Game 5 ay gagawin naman sa home court ng Miami sa Huwebes, habang ang Game 6 ay babalik naman dun sa Boston. Para naman sa Celtic star na si Jason Tatum, ang Game 5 ay isang must-win situation at hindi po pwedeng mag-relax muli sila. Samantala, yung 2022 SEA Games medalist na si Jamie Lim balik bansa na raw at alay ang tagumpay sa Pilipinas. May iba pa siyang mensahe. Nakalap na ulat po yan ng Star FM Baguio. Balik bansa na ang karate athlete na si Jamie Lim matapos masungkit nito ang bronze medal sa Women's 61 kg category Kumite competition sa 31st SEA Games. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio sa 25-year-old athlete, ibinahagi nito na kahit man dumanas siya ng mga injury sa kasagsagan ng laro, ay ramdam umano nito ang suporta ng Pilipinas sa kanya at grateful pa rin ito kahit nagtapos ito sa pagiging bronze medalist. I want to thank siyempre everyone who supported PSC for giving us the opportunity to train well for this SEA Games. Yung NSA namin, yung Karate Pilipinas, making it possible. Times are very hard in training. It's so stressful. It's very tiring. But with them, nakakatulong talaga 100%. The whole country, they have my back. I feel the support. They're very happy. Sobrang understanding ng people close to me, and like the whole country, they understand and everything. And it means a lot. So it's much easier to accept it with all of this support. So thank you. Hinig ng Pinay karate athlete na si Jamie Lim sa naging pahayag nito sa Star FM Baguio. Maliban sa kanyang napanalunan sa Kumite single category, nakapag-uwi rin ito ng bronze medal sa 61 kg women's team Kumite event na kasama sina Juna Chuki, Lemon Misu at May Soriano. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News.
Star DJ Simon nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 52 pesos 25 centavos, katumbas ng isang US dollar, ang Singaporean dollar 38 pesos and 05 centavos. Hong Kong dollar naman mga kabombo ay pumapalo ng 6 pesos 65 centavos at ang euro ay 55 pesos 87 centavos, habang yung Saudi Arabian Rial ay umaabot ho ng 13 pesos 92 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ano mo guys, salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 5 minutos ang nakaligad sa taknag alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Martes sa petsa 24 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Sa ato sa ring pagparagan pagulop na ita karon nga gabi may kapod na ang isa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtub kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pera ka madaraguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod. Pinakabadaraguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos ng puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter. Sa atong saring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatagman sa pinakabadaraguan nga mga balita. Pinakulay nga ma-report nga nagkaranabo assign sa resitag sa kameras of responsibility. Ate sa ang tanan pagtamyata sa atong saring nga mga kautura mataga permatita abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw ka nagapamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag at the same time nagapamati sa 630 kHz. Simple lang gid, no? Sa dito makabayan nyo sa ningmoon, no? Sa pahain sang aton nga digital platforms. Makalantaw ka mo sa Facebook kag sa YouTube, i-search lamang, no? Ang aton sa ning official account ang Bombo Radio Bacolod. Hindi na makapamati na kamo sang live, no? Nga mapalatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. No, mga public affairs sa program ka the same time ang pagpapati man naton sa inyo sa madikalidad nga drama. So
welcome na sa pagparagad sang Martes nga edisyon sang Zona Libre. Second to the last nga Martes, no, sa sining bulan sang Mayo, no, kay may kuan pa kita, may next pa kitang Martes sa sunod nga semana. So katapusan ng adlaw sa bulan sa Mayo, kapit sa 31 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Lapit na lang, pila na lang kadlaw, no? 7 na lang kadlaw matapos na ang ini nga bulan sang Mayo. O di bla sa aton nga religious iya nga malikuton iya, no? Daw subong amo nga pagkuan naton parigan naton sang sining ginatawag nga Flores de Mayo, no? Sa bahin sa Roman Catholic Church. At syempre ati amo maning bulan, no, nga gin set, no, ang ining eleksyon sa presidential kag local elections. 7 minutos sa kaligid sa takna kalas 7 sa gabi sa aton nga pagparagad ng 12 pangdon. Pila ka madalagwanta nga mga balita, no, sa aton sa nga top stories of the day, sa aton sa nga pagparagad subong adlaw sa Martes. Mga balita lokal, kampo ni Mayor Vilio Bing Nardia kaupod sa iya sa nga mga battery lawyers nagfile sa election protest, no, sa bahin sang Central Office ang Commission on Elections Manila. So, isa sa mga grounds ni mga kabanan sa sining protesta sa eleksyon, no, ining massive nga vote buying, tapos ang pagparigan sa mga flying voters outside sa syudad sang Bacolod, no, nga nagboto diri sa syudad apisar pa nga hindi pa deactivated ang ilang nga boto sa lugar kay ila sa ginhalinan nga nasakpan sang probinsya. Kay nagdaog nga mayor, no, Mayor-elect Albi Benitez nga nagresidente sang syudad sang Victorias. No, so tinapapili sa diri bilang mayor. So grabe gid ang iyang pagdaog, ang abanse di hamak, no, against sa incumbent mayor, no, kag mismo pagpatiman sang kampo, no, sa alkalde nga hindi gid mapatihan nga mapierde siya. Bisan sa mga rallies, no, pocket rally nila, meeting, kag ang pag start ya makabaran sang siring kampanya, opening salvo, kag ang meeting de avance, no, sang petsa 7 sa bulan sa Mayo, pagpakita nga solido gid, kag damo gid ang nagasuporta sa kay Mayor Bing Nardia. So ang pagpaliganman sang siring pag-declare sang failure of election, no, kag para iya nga makapalagan sa election diri sa mayoral race diri sa syudad sang Bacolod. No, so galing kay may mga sabat naman dira, no, probably ang aning kampo, no, ni Mayor-elect Albi Benitez, no, ang iya siring kampo, no, ang sabat iya makabaran nga natapos ng eleksyon, no, respetuhon ta, no, kung ano ang desisyon sang siring mga pumuluyo nga Bacolod nun. Di why man sa problema kay right man na nila ya, di bla, no, so why man sang ginabalabagan ni subong sa protesta. Subong naglabot naman sa 30 ka mga election protest, no, ang naka-record o na-record sang Comelec Central Office sa Palacio del Gobernador dito sa bahin sang Intramuros, Manila. So muni ang taratapan sang Commission on Elections. So ibalaon nato na karon, no, kung ano man sabat sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez. Kag siyempre, no, ang ining pilaman ka mga ginatawag naton nga discrepancies sa eleksyon ang ining sadto pahayag ni Mayor Bing, no, nga ang mga BCMs, no, may nagprogram, no, sa mga vote counting machines, kag ang manual recount ginadusogid sa pag-alkalde sang syudad. Mataba na karon action ang pila ka mapanan-awan sang political analyst naton ka mga lawyer, no, kung ano mahinatnan sang sining election protest, no, kay as we observe since 2010 sa nagsugod ang poll automation, daw tanan nga protesta to basura gid, no, sa protesta ni Marojas against sa kay Vice President elect Gigi Barbinay. Nalabutan lang kada son election 2016, no, wala gid ba desisyonan protesta, no, ni Bongbong Marcos kay Vice President Leni Robredo. Nalabutan naman 2022 nga election, no, wala man iya makabanan, tanan naka-dismiss man kay man nag-prosper.
So pagka 2022, bungguanay naman sila nga duwa sa pagka-presidente, BBM nang nagdaog. So somehow kuha na gini, no? Battle of the revenge. Di ba? So subong nagapanayon iya makabanan ang canvassing sa National Board of Canvassers nga nag-convene kaina ang Senado kag ang Kongreso, ang lower house kag upper house. Subong nagapamuno dira makabanan sa National Board of Canvassers sa canvassing, no, si Deputy Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ferdinand Bangalining pangalan niya. Pakaisa ni BBM, no, si Ferdinand Martin Romualdez kay ginagroom nga mangin House Speaker sa 19th Congress. So ibalaon tani karon makamay pinakalites nga resulta, no, gikan sa House of Representatives. Pila na ka probinsya ang naisip dili, pero naka porsyento ang naisip, no, sa sining nasambit iyang pag-canvass, no, sa mga certificate of canvass, election certificate of canvass dira sa bahin sang House of Representatives. Sanay ko matapos ini, no, ma-proceed na sila sa proclamation sang mga winning candidates, no, proclamation yung makabanan, no, sang mga winning candidates sa pagka-presidente kag subong man sa pagka-vice-presidente, no, sang pungsod Pilipinas. Di ano yang matabo ya galing, no, kay may petisyon pa di sa Supreme Court, no, kada pangayo sang TRO, no, kung pwede ti untaton anay or i-hold ang canvassing sang boto sa duha ka mamatagas nga posisyon sang pungsod Pilipinas. Duhay din na humdahom, tigi pasabat magtok kuno sila sang Supreme Court, and then pagsabat okay naman. So ibalaon nato ni karon, no, sa mga kabombo naton ang madugang para awag. Siyempre kung ta reaksyon, no, sa Attorney Jumax Ortiz sa sining election protest man again file ni Mayor Bing Nerdia again sa iya sining kontra sa nakrigal nga election, Mayor-elect Albi Benitez. Samtang pinapay ka pabalita kang impormasyon diri sa aton nga palatuntunan, no, may dugang nga parugyan ang Provincial Health Officer o kon piso naton, no, sa probinsya sa Negros Occidental, Dr. Ernel Tumimbang. Ini may kang tanan sa bahin sa siring pag-checkar naman naton subong, no, sa siring mga kaso, no, sang dengue. Ang kaso sang dengue sa bahin sa probinsya, no, sa Negros Occidental. So ginapahayag, no, ang nagasaka naman kag may ara naman sang mga nagkalamatay. No, so di ba niya gani gambal siya mas makamamatay ang dengue, no, ikumparar ya makabaran sa COVID. Pero sa pinakadamo nga nagkalamatay, mas damo gyud kuno nagkalamatay sa COVID, no. Mas damo ang mga nagkalamatay, no, sa COVID. Sa ibalang tara karon sa report ni Bombo din sa Bicanican sa Negros Occidental Provincial Capital. Samtang duga pa sa diri nga mga balita naton, no, si Bombo Gracelyn Nobaton. May report makaron may bag-o kita iya makabanan nga Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology, Region 6. So hibalaon tare karon, no, kung sino ang bag-ong Regional Director sa BGMP Region 6. Kag of course ang aton siring nga mga kapulisan, no, sa diri makabanan. So ti may kuana, no, may ara sang parugyan, no, ang aton siring nga mga kapulisan sa bahin sang siring nasambit iya nga pagtelepon-tipo na. Kundi okay na subong kuno nga mag-celebrate ka sa mga fiesta-fiesta. Di ang gathering sang tao, tido okay na lang, no? Kay ang COVID tido medyo nagtahaw-tahaw na manggid, no? So tido may mga report patagani nga nabaton nga ini ginadrawing naman sang kwan, no, sang DOH, no, nga daw nagsaka naman kuno ang kaso, no? Damo naman sila faktor, no, ngayong lantaw kung nagsaka naman ang kaso sang COVID sa pungsod Pilipinas. No, gay kamuda. No, so sang eleksyon to way gani nagsaka ang kaso to subong madama-dama naman kamo. Tiabi kwanta na ni ilift na ning pandemic kay do makatalaka na gid. Sobra duwak to perti klawig, no? Hulaton ta pang 2023.
O kag i-lift naton ang pandemya diri sa bahin sang sang pungsod Pilipinas na nung plano nyo. So ti nami ya confirm ang eleksyon kay ti daw ay akaso subong nga way eleksyon daw diri naman sila naghampang-hampang, no? Hindi nyo na paglitukang tawo bla. May ginasuka na kamo, no? DOH, gano'n hindi na kamo maagwantahan. So mga baile-baile ni. Ti okay lang kung mayo nga pamaili kung isa ti may mga hitabo pa, may mga binunanay pa, may mga tiniruhay pa nga matabo. No, nga makahatag huol ka perwisyo sa tagsa naton sini ka mga kauturan. 17 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Amo gining sadya subong, no? Ay try tabi karon connect sa kay Mayor-elect Albi Benitez. Kung mapa-interview sa live, no? Kay do natapos lang ang eleksyon, do ay sa pa-interview sa Mayor-elect Albi Benitez, no? Ti ligato nag-appoint sa spokesman niya. Do bago sa balik di kay nagbakasyon sa kuno sa Amerika. Ti balik na sa diri kay ina do nag-meeting siya upod sa iya siri ka grupo Congressman Greg Gasataya. Ti subong daw mga pang-email naman sang iya official statement. Ay hindi na ni pwede tingog lang kinanglan ta. Sige lang, no? Iset na karon niya makabagay dapat maging open ini si Mayor-elect Albi Benitez. Isang una, no, open bla sa media sa mga interviews, mga on the spot nga ma-interview bla. Kay isang una sa 3rd district ito doon na dato yang tawo, no, nga ti nagakwanto sa iya, no, prigayon sang sining ginatawag iya makabanan nga kwana, no, ginatawag nga kwanla ko san olang eleksyon mo na pagtika da bla. Di bla, no? So hindi na pwede diri sa Bacolod, dapat hands-on, no, ang aton yung officialis diri, no, like sa kay Mayor-elect Albi Benitez. So kabe pa, no, nga ti makalabot man na sa iya, no, so budlay man na nga puro na lang ta sa spokesman. Tapos hindi man ta konforme na sa siling propadala sa mga press release. Hindi kaya press release. Dibla, no? So tuko sa bagay, basi makakuha naman. Anyway, hindi tanan ay pagpunahan pero ti mo lang na inaparugyan naton, no, nga ti kun pwede siya gid iyabla, no, ang mapa-interview ni pagsalig sa spokesman, hindi pag-isalig sa kukusin o dira kay kabalo ka mo lain ang impact mo. Kung ikaw gid mismo kag visible kaya sa media, no, sa tawo, nga makapabati man sa mga plano kag masolusyon, no, sa aton sa nga syudad. Di pa nila ganta, no, within 3 years kung ano ang mangin kahinatnan sa iyang administrasyon until 2025 ina. 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa aton sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sa mga balita national ti amo na ginasiling ko, no, nga ang ining pagpanigayon, no, sa siring national canvassing sang National Board of Canvassers sa House of Representatives upod sa mga lawmakers naton, both sa lower kag sa upper house. No, so ibulong tanan ko ma-check kita, no, sang latest, no, nga tali sa bahin sa National Board of Canvassers and ti ang makalawat-awat man paginabantayan sang tanan ang proclamation para nga matapos ng tanan, no, so pati sa mga party list naton so agud to nga makabalik naman kita sa normal naton sini nga mahilikoton. Oy, as of the latest, no, si Attorney Romulo Macalintal, no, may mga pronouncement iya makabayan on behalf sa kay Vice President Leni Robredo, no, that we will not raise objections sa final canvassing of votes, no, sa Congress and was a show of deep patriotism. So ni according sa kay Attorney Vic Rodriguez, a spokesperson, no, ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos, no. So ti siling diri we were surprised but it was a good surprise, no, siling ni Rodriguez sa isa ka press briefing after sa 3rd regular session sa 18th Congress nga nagsugod sang pagtali sang votes, no, for President and the Vice President. So this is a message we have been carrying throughout the campaign for all to unite for our love of country.
No? So after sang May 9 election, si Vice President Leni Robredo, iya sa ning running mate, no? Nga si Francis Kiko Pangilinan, Senator Kiko, had stated they were looking into and consulting the experts regarding the results, no, as well as election-related incidents, despite the landslide victory of Marcos Jr. and his running mate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. No, so dugang pa diri nga we thank our esteemed compañero Attorney Romy Macalintal as well as Vice President Leni Robredo for recognizing the integrity of the election and the electoral process and for recognizing the vibrancy of our democracy and recognizing the very clear win and mandate given by the Filipino people to Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Marcos Jr. is expected to attend sa proclamation which his camp, expect to be on Wednesday, was or Thursday. Depending sa kada segon sang canvassing sang Congress, nga ti gina-scheduled round the clock, no, so tapuson gini. So dugang pa diri sang spokesperson ni President Marcos nga it took some time, no, for a brief break, but it is already back now at work, no, and the EDSA Mandaluyong headquarters meeting and interviewing possible members of his potential cabinet. So in short, no, gin pasalamatan sang kampo ni BBM, no, ang ining show of deep patriotism, no, sang spokesperson, kapapasalamat sa spokesperson ni Vice President Leni Robredo sa pag-recognize sang kadalagaan ni BBM. No, so ko sa bagay, no, ang ato na kinamlang na, no, nga di matapos ang tanan kaya total ti mo naman ang resulta sa eleksyon. Natural na ako nung ati kung pierde ka mareklamo kagid. O ti sabdon ka naman sang kontra mo tapos naman ang eleksyon. O ti bagay ko kisa ginasiling tamlan ng respetuhon ta, no, ang ang desisyon sang majority. And the people had spoken no, ti ila man na iya, no. So sabat na nila kay nagdaog sila. Natural na di sa Pilipinas na kung pierde ka, mareklamo kagad. Especially ang mga Pilipino. 25 minutos sa kaligad sa tak ng resete sa gabi, magabalik kita pagkatapos sila man sa pinaka-importante ng mapabalo. Tutok na kita sa mga detalye sa ato sa ring mga balita pagkatapos gidamang sanay. Standby! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo minuto sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Kabaragap mati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre kung sa Yalagad Bombo Ponce Speed. Sakta to 9, this time unang report ni Bombo Ansindo Surilla nagikan sa bahin sa Bacolod City Government Center, no? Kahit ang kampo ni Mayor Bing Nardia nga napiyerde, no? Sa nakaligid sa eleksyon Mayo 9 ang naka-file na sa protesta, no? Sa Central Office sa Commission on Elections Intramuros, Manila. Pamatihan naton ano ang mga grounds, no? Sinin nila ka mabalasihan, no? Para sa sining pag-file nila sa protest. So short kita tawag naton ini nga election protest, no? Sa aton sa mga ka-authority same time sa aton sa mga kabombo. So Bomboan, check na to, no? Sa pekalinya, Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons nag-file sang electoral protest si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia sa nagahingyo sa COMELEC nga magpatigayon sang manual recount sa 450 ka mga clustered precincts sa syudad sa Bacolod kag ideklarar Bombo Pons ang failure of elections, no? Kay man ang alkalde syudad sa Bacolod nag-sought abiya, no? Higahingyo sang manual recount kay 450 amo gid ning aton nga kabilugan nga mga clustered precincts diri sa syudad sa Bacolod kag hambal gani diri Bombo Pons sa ila diri nga hingyo nga i-declare ang failure of elections kag mag-conduct, meaning magpatigayon sa special election sa syudad sa Bacolod due to ang kabahin sa mga grounds diri Bombo Pons ang ginaligar abe sang kampo ni Mayor Bing, massive vote buying kag ang fake voters nga ginalaw nga magboto nga nagresulta sining ginakabig nga mysterious kag unbelievable nga outcome sa May 9, 2022 elections, no?
So, kabahin gani sa ginpahayag, again, bumbupons ni Dr. Chris Sorongon, ang spokesman sa Grupo Progreso or ang spokesman ni Mayor Bing Nerdia, nga amo ini ang mga grounds, kabahin lang ni sa mga grounds nga gina-file sa Central COMELEC Office or sa COMELEC Office sa Metro Manila, no, kag amo ni ang pagpahayag kaina ni Dr. Chris Rongon sa ginpatigayon man ginapatawag nga press conference kun sa diin kaupod abi ang mga lawyers nga sanday Attorney Marcos Vaflor kag Attorney Jairi Alimon, no? So bumbupons ining massive kag rampant nga vote buying suno sa ilang alegasyon ang nag-apekto sa resulta sa kabugusan nga 61 barangays kag 450 ka mga clustered precincts, no? Kung sa rin nga ti amo ning naging resulta nga napierde abi ang alkalde sang syudad sang Bacolod. Kaya hambagan ni Dr. Chris Rongon kaina bumbupons nga first time ini sa 34 years nga political career ni Mayor Bing sang nagsugod siya councilor way back 1988 nga nag-file siya sang election protest, no? So amo ini bumbupons ang ining gin-file nga complaint was docketed as election protest case number 008-2022. Pamatian naton bumbupons ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Dr. Chris Sorongon. Sa iya nga 34 nga anyos nga pagserbisyo, no, bilang isa ka alagad, no, sa aton nga gobyerno diri sa siyudad sa Bacolod, first ever electoral protest in his 34 years as a government service worker, no. So nagapakita sini nga nakita ni Mayor Bing nga ang grounds nga tungod sa massive and rampant vote buying sa mga kadamaan nga mga fake voters nga yara, no, nga nakita sa ato mga abogado. So that's why gin-file ini electoral protest. So nagapangadigit na nga gabay pa nga i-grant ang ato nga prayers nga magka-manual recount para makabalaan tagid ang kamatuoran so that mabalaan sa pumuli sa syudad ang truth nga ginatawag ang kamatuoran kag of course maproteksyonan taman ang sanctity sa aton mga boto kag ma-prevent nato ang disenfranchisement sa mga voters diri sa syudad sa Bacolod. Kag ang aton nga alternative relief prayer is that ma-declare sang failure of election para mag-conduct sang special elections diri sa syudad sa Bacolod so that mabalaan gid kung ano gid ang tutuod nga kamatuoran kag ang people's will kung sino gid ang nagdaog nga mayor diri sa syudad sa Bacolod. Kay kita sa Grupo Progreso nagapati base sa datos, base sa kadamon sa pumuluyo nga nagasuporta halin sang aton nga pag-opening caravan asa sa meeting de avance sa mga caucuses, sa mga handshaking, sa mga bucket meetings nato nakita ta nga overwhelming ang support sa pumuluyo. That's why nagapati kita nga si Mayor Bing ang dapat nagdaog kag ang duly elected mayor sa siyudad sa Bacolod. Ang process sa pag-file do, baligin file first diri man sa local COMELEC or baligin file gid yan ni Attorney Baflor ang aton nga legal counsel diri mismo sa COMELEC Manila. Wala na nagagi diri sa Bacolod. Wala na. No, those are only the two main grounds. So madamo pa kita sa mga most obvious grounds. So damo pa kita sa mga grounds nga rin tungod nga ang aton nga legal team find it nga hindi pa necessary nga i-unveil ang iba nga grounds. Kaya tungod ang aton nga gusto nga i-check it yan, no? Nga kahit bala may mga subjudice, so hindi kita may privilege nga ihambal tagit ang tanan-tanan, no? Detalye sang kaso nga gin-file na. Depende, we will cross the bridge when we get there. Depende as the days goes on as we unfold this electoral protest, no? Kaya sa nabalaan nato ginambal ni Attorney Baflor, may mga almost 38 nga electoral protest gin-file all over the Philippines. So inang sa 38 nga na definitely ang course sang electoral process must start. So pabaloon ang ginpailan sa protesta, masabat sila. So as the days unfold, amo na siya ato bantayan, no? Kagas hopefully tungod sini sa press conference nga ini ang aton nga local COMELEC dire, no, naghanyo man kita sa ila nga sigurado nila ang tanan nga mga dokumento, tanan nga mga voting counting machines, tanan nga mga paraphernalias isiguradohon taman nga secured, siguradohon ta nga safe
siguro tuhon ta nga ang integrity sini ara para agud to kung kinahanglan ini nga ebidensya kag isomon sa ulihi sang korte sang COMELEC ara tanan wala na tamper, wala na intrahan, wala na kung ano man dira no para at least mabalaan tagid ang tuntun nga will sa pumulo sa syudad sa Bacolod. Ang aton nga abogado sa electoral protest nga ini amo na si Attorney Jairi Alimon kag si Attorney Marcos Baflo. Actually, sa pag-file nato, nag-start na ang process. No? It depends sa division sa COMELEC sa Manila kung how do they unfold ang atong electoral process. So, sa subong sini, sige, yun, taman na adlaw-adlaw pag-follow up, kag sa kada adlaw-adlaw nga na, kung may ara kita latest update, padayuno nato ng pag-update sa aton nga media bilang designated ni Mayor nga spokesperson niya. Sigurado naton nga from time to time, ma-update ako sa inyo kung ano na ang latest sa electoral protest na gin-file ni Mayor Bing. Bumbuan? So, yes, no? Ah. So, actually, Bombo Pons, no, sa ginapadala yang statement, bago lang gid sa aton iya sa Bombo Radyo, ni Mayor-elect Albi Benitez, para sa iya, baseless, kag wala balasang basihan, ini nga complaint filed by incumbent Mayor Bing, no, isa ko no ini suno sa iya ka desperate move kung sa diin wala siya naga-accept sang kung ano ang kamatuoran kay suno sa iya ti ang conduct sang 2022 elections was generally peaceful, credible kag orderly. Wala man kuno sang suno sa kay Mayor-elect Albi Benitez sang documented kag concrete evidence nga nagapakita nga to prove sang irregularities no sa mga presinto abi. No? So that is why such electoral protest is therefore an exercise of futility and kapati siya nga ma-dismiss ini. Actually, ready man suno sa ila Bombo Pons kay tingwa naton nga makuha na although hindi siya available abi si Mayor-elect Albi Benitez for an interview subong Bombo Pons, so mahimo makahatag sang statement on behalf sa iya si spokesman Bong Dilag. Anyway, amo na for the meantime ang ila iya nga statement sa karon nga ginapagwa sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez Bombo Pons, no? So we'll see kay balo man kita tanan Bombo Pons more or less Do ari naman ni si Mayor-elect Albi after sa bakasyon niya hindi kay sa makapa-interview. Saan mo siya mapa-interview kuno sa radyo? Yes, no, that is why nag-reach out kita Bombo Pons sa ila sini nga kampo, so may ginpagwa siya nga press statement ang hambal pwede nga sulo sa iya nga makahatag sang statement on behalf si spokesman Attorney Bong Dilag Bombo Pons, no? So amo na ang ila sini iya nga pagpahayag sa bahin sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez. Kay Ati sige no. Wala ta tonta kay ti kun press release mo na nila ni tama na sila nga kita gimhambal no. So okay na kung may spokesman ti kun available ti okay man So Bombo Pons ang actually naibaluhan naton nga ti di ba sa resulta sa election more or less 101,000 votes ang kay Mayor Bing, 170,000 no, mga 70,000 ang abanse no sa imbes mo na tani ang boto ni Mayor Bing, amo na yung boto ni Mayor-elect Albi. 70,000 Bombo Pons ang abanse ni Mayor-elect Albi Benitez sa kay outgoing mayor no sa kay Mayor Bing Leonaria or sa kay Mayor Bing Leonaria Bombo Pons, no. So we'll see. So sinabi ka kampante si Bomboan no. Pinakapunto gusto nila sang recount kag gindusot niya to sa COMELEC i-declare ang failure of elections. Ito mo nang highlight abi nga kwan gid nila nga kausa. Yes. Oo, failure of election. Kwanda ka positive kay ti alos klabanan sa mga mga protest ni 30 na to kuno subong to sa national office mo sa COMELEC. 38 na gali. Damo-damo. Mostly sang kwan sini sang protest nagaka-dismiss, sang iban di madesisyonan pagka the next election naman. Gakatabo na siya pero ti positibo kuno sila Bombo Pons kiti para sa ilaya may mga witnesses sila, so we'll see abi no kay ti pero tinaybaluan naton nga na-proclaim ni on the other hand sang COMELEC si Mayor-elect Albi Benitez, no, so meaning dire-diretso man na iyang pagpungko unless otherwise kung may mga desisyon iyang himuon ang COMELEC, but ti amo na
sa mga 38 ka mga nag-file sang complaint, isa na dira si Mayor Bing Lunardia nga nag-file siya sang electoral protest. No? So, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton siringa para tuntunan. No, so gusto no sang kampo ni Mayor Bing Lunardia sang recount and seeking the Commission on Elections to declare sang failure of elections. No, kabulo naman kamo sang issue to nagliga, di ba? No, issue bla regarding to sa di ba duman do damo to ang nag kwan liga to siya hanaton kag mismo kita may ara to patrol o kon ambulansa sang Victorias nga naglabay to bla sa kwan sa University of Vicente Sal sang insayo ang registration to extension sa last October, no? Pero di panginwala man to. Nga sining kuno tini ni pwede makalabay aw. Pero nakita ang ito to sa video na tunto nga may karga nga mga kwan, no? Nga mga tawo nga nagpanaog, no, dira sa University of Vicente Sal para magprestro, no? Pero ti atong giplastar taman to, gipasabat ta, no, ang concern ti dugin panginwala man ti ila naman niya, no? So ang aton lang sinidiri ti do ano abi ka dako ang porsyento like say abi ti kon makapasar, no? So good tabi sa 75% pababaw, no? Daw ano bi ka kampante, no? Ang kampo ni Mayor Bing Lunardia nga magpabor sa ilang protesta, no, or mag-grant, no, ila sa ring protesta declaring sang failure of election and then may election sa pagka-mayor. Oh, no? Di ko may election sa pagka-mayor, ti ano matabo ni manumano? O nga election sa pagka-mayor, ti daw ka layo naman, no? So, ang pungsod Pilipinas way back 2010, no, sang nag-start kay kitabla sa poll automation naton, 2010, 2013, 2016 and 2019 and then subong to 2022, no? So, mostly sa mga protest, no, nagkalabasura. Kag wala na ibanti, wala na kay maruhas to, doon na ito madesisyonan, natapos ng nalabutan lang sang another nga election 2016, no? Why na gani nag-prosper to? Do pinabayaan lang to, no? Kay BBM, pilaman ka protest, tinadesisyonan, perdigid siya, no? So, tina sa mga pierde, no? So, bagay isa liguan nga given na, no? So, pati basi pa man lang ang aton diri demokrasya man kita dia, no? Pag manwata sa abay sa pungsod Pilipinas, so respetuhon ta man ang ila no? Ka desisyon. O kay ti para sa ilan di man sila magpati nga sus amo na nga perti kadamo ipaplasta to ni Dr. Chris Rungon. Perti kadamo ang mga tawo sa mga rallies, mga picket rallies nila. Ang packet rallies lain na iyan, no? Tapos maaragin sila rally gidya, kaukos gidya, o lain man na, separate man na. Tigo tipunon mo to ang tanan nga matawo kay hindi tuno to hakot according sa kay Dr. Chris. No? Kay kusa nga nagkaladto na iya sa mga sa mga rallies, no? Kag ang nag-upod, no, sa kick-off or sa opening salvo sa kampanya sa Marso 25, kag ang nag-upod pagid sa meeting de avance nga ginabulbanta 80,000 ka mga tawo, no, ka mga personality kay mo halin didto sa bahin sang simbahan sa San Sebastian Cathedral panaog, no, sa Pope John Paul II Tower, no, do hindi mahulugan sang dagom ang ang dalan, no, nabla ang hanging bridge nabla sa SM, no, may aerial shot sila. Susperte sa kadamon amo sang tao ti sa 80,000 to. Bisan i-times 2 lang to kada pamilya to. 160,000 na to. Kaya ni sila magpati mo siya ti maperde magin si Mayor Bing pero hindi mo ni kadako nga bansi labot sa 60,000. No, ang abanse. Sa mga palamangkutanon ina pero ti bisan anhon mo do mapati kana lang gid mo.
no? Sa ulihin nga tituod ba si tuod magid ni amo gimaning abanse, no? So para mo ko tanon ara Japon nagapabilin quote unquote, no? Sa sining tawag ati pwede bala marituke, no? Ang resulta sang eleksyon, no? Kay ti ang proseso pag close sa presinto, kuha na dayon, no? Pag close ang presinto, i-print out na, no? Ang mga resulta. O pag print out sa mga resulta, taga na mga kuan, no? Mga kopya ang mga watchers, no? Isa-isa na may mga kopya. And every precinct, no? Sa 450 ni, no? To be exact, 450 clustered precincts di sa Bacolod. Amo na yung gindala sa protesta nila, no? So, di ba every watchers may kwan man may kopya. So, may siguro pangkolektahon tato o kay sumahon, o kay ara ginadang resulta. No? So, pero kun amo na nagwa sa print out, natutong hambal nila nga may mga pattern kuno nga bansi gidya mostly si Mayor-elect Albi Benitez tagsa ka presinto, no? Ito ko bigati ang BCM nga na, no? Pamangkot kun bala pwede ina, no? Marituki pwede ina ma-program nga bisan anon pa ka boto, abi kuno boto to ya sa kay Mayor Bing, bisan ano pa ka gulo to, no? Kay hindi na Japon mag-register na, no? Hindi na Japon mag-register pero sa kwan daw gina-check man na nga paggulo mo isang baluta sa BCM. Pakita man ang results mo ng boto mo, daw gina-confirm man na sang kwan sa botante. No, pero how come, no? So, kasi hindi man siguro, no? Hindi maguro pwede nga kwan marituki na kung ano. So, amo ni ang mga palamanggotanon. Karon nga magapabilin sa ato si tagsa ka mapaminsaron, kay siling ko, kung ma-found out nga may ara sang no? Celebridad ang PICO, ang BCM, kag pwede na marituke, di ba si mga president ini, no? Ang mga nagdalaog, tanglabi, last 2010, doko overwhelming, mabito pagdaog ni Pinoy, no? The late President Aquino, ang nagdalaog ro 2013, 2016, 2019, basi makaduluda man kagaryo, ting sabat man, no? No, sang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez sa una sa enkwentruhan in Mayor Bing, New Ardea. And Councilor Josel Batapa sige mo 80,000 matunakwa ni Councilor Josel Batapa sige enkwentro pagka Mayor. Mayor Bing mga 160,000. Ya ti way man to nagpaymo mato si Josel. Pero galing kay ti dubato naman to yan ni Attorney Josel, no ang iya kaperdihan. Galing sini nga daw ka imposible gid ya kuno para sa ila. Ngati amo ni kadako aban siya perde man si Mayor Beng, mabato nilang kaperdihan ni Mayor Beng kung aban siya na 5,000, 10,000. Anyway na question. How come, no? Kag ang question pa ang pag-transmit sang boto from BCM sa mapresento pakadto dito sa bahin sang session hall, no, sang sudad sa Bacolod. Somehow dira mga palamangkotanon but bota do galingin man ang ulo tagani sini. Sige anyway, tiyariwa, no? Sa pikil niya kwanta lang opinion sa Attorney Max Ortiz kay last time siya ni ang kwan mo, no? Siya ni ang naging lawyer man sa isa ka nagpapili mayor, no? Diri sa bahin sang isa ka banwa sa probinsya nga nag-manual recount sila, no? Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati. Mayong gabi. So Yes. I am now ready kung anong question, Bombo Ponce. Sige, salamat gid attorney, no? So siningan time una taguro diri local after sining kwan kita sa national para sa canvassing karon subong, no? Padayon canvassing ni BBM kag ni Sara Duterte sa National Board of Canvassers. Diri kita anay, no? As to sa pag-file ng protest, no, ni isang camp ni Mayor Bing, seeking for the recount and seeking the COMELEC, no, or gusto sang recount and seeking the COMELEC to declare sa failure of elections, no, last May 9 nga election. So nakingagaw sila 10 days, no, after sa proclamation nakafile sila sang ila sa nga protest, no. Anong imo pananawan with regards sa attorney, no, kay
may mga background ka na niya, may protest ka na nga gin assisteran last time nga election 2019 I think, no, attorney? Okay. Sa mga election protest lang, Bombo Pons, damo na gid ako nga experience sa mo. In Okay. fact, siguro sa akong hambal, ako ang isa sa mga abogado nga pinakadamo nga ginhandle nga election protest. Okay. Now, una kadto kita sa motibo. Kung ano gid ang tuyo ni Mayor Bing, nga despite nga ban si 60,000 plus, ano gid ang tuyo nga ma-file ka pa sa election protest? Una na da, Bombo Pons, with all due respect sa kay Mayor Bing, nga ang tuyo siguro, he wants to prove na ini ang aton nga BCM pwede ma-manipulate. Meaning, pwede nimo ma-pre-program. Kaya iti katingalahan sa ilang kampo, nagapati sila nga, just like what happened to Vice Lene, nga pertigid ang abansi, no? Imagine, 16 million. So, kung maprubahan ni Mayor Bing, baya sa election protest, nga ang BCM gali, pwede ma-pre-program, pwede ma-manipulate, then, ako ining impact, hindi lang lokal, kundi nasyonal. But silingon, bisan ang simbahan katoliko, kag ang PPRCB, kag ang iban pagidang grupo, will surely ride on sa sini nga isyo. Because kung pre-program mo gali ang BCM ta, di but silingon sa iban nga lugar, pwede man ma-pre-program. Sa nahambal ko na, bisan ako personally, no, during the time of the Ocho Derecho, ako din di ko magpati mo. Nga si Maruhas, mapirde pa pag senador, nga sang 2016, siya second sa kay Duterte. He got 9 million votes. 3 years thereafter, o kung sang 2019, lagan senador, pirde pa. Pirde mo pa si Bam Aquino, na kung tanaon mo, ang legacy nga ginbilin sa mga Aquinos, hindi man lahog-lahog. And that explains why, in 2010, pag patay ni Cory Aquino, dalagan si Pinoy nga suposilita ni si Maruas to ang presidential bet, si Pinoy ang nagbulos. Pag makita mo na because of the popularity of Pinoy, nagdaog siya. That's why katingalahan nga si Bam Aquino, si Maruas, no, hindi magdaog sa 2019 election. So ako personally, I for one, may pagduda kung bala pwede ma-manipulate ang aton nga automated election result o kung hindi. Now, ang isa sinikabintaha is because kung maaprubahan ni Mayor Bing nga ang BCM gali pwede ma-manipulate, pwede ni mo nga madoktoran, pwede ni mo ma-pre-program, then with that, dako ini nga bagay. Because kung nahataboin na sa siyudad sa Bacolod, posible natabo man sa iban nga lokal nga mga syudad kag municipalities. Another election protest, supposedly, may isa siya ka syudad, no? Nga ang ilang nga pagpati, amo man nga na-pre-programan, kasi sila mismo natingala sa resulta. So, ini siya, it remains to be seen kung bala maaprobahan ni Mayor Bing o kung hindi. Ikaduha nga punto is, kung bala ano gid ang motibo ni Mayor Bing, nga sila man ang kaintindi kung bala ano gid ang tuyo nga despite sa advancing 60,000 plus ma-file sa election protest si Mayor Bing. Is it because of pride? Is it because of the belief, legitimate belief na pre-program gid? So we still do not know. Depende na ya sa kampo ni Mayor Bing kung ano ang pagtanaw nila sa ato nga eleksyon. To me, this is the first time nga ang incumbent, imagine mo, na perde ang incumbent by a tune of 60,000 votes. So this is already phenomenal. This is already unprecedented in the history of local politics in Bacolod City. Na nagabansi, kung nabansiyan to sa una si Giselle Patapa, understandable. Why? Because hindi man siya incumbent, no? Pero iniya incumbent, imagine, with all the political machinery and apparatus na ginapa ni Mayor Bing. At the same time, if you will recall, ang budget at the time sa naligad sa sining tuig, ang bago nga budget is about bali 2 to 3 billion. So, bisan gamiton mo pa ang 1 billion for the job order workers, the casual workers, daw hindi katingala, daw medyo kabudlay mapatihan nga mapirdi pa si Mayor Bing, no? But, you know, di ara natabo na inat siya. So, let it be nga hindi tanay makaspekular kung ano gid ang kamaturan sini, kag kung bala maaprobahan ni Mayor Bing,
kung bala na pre-program ng BCM, it remains to be seen. In the meantime, we will presume, of course, si Mayor Albi is entitled to ginatawag na presumption of legitimacy. In the same way, nga bisan si presumptive President Bongbong Marcos is already presumed na ang atong election was legitimate, legal, kag matawag naton wala sang deny kay Bongbong Pons. In fact, amo ini siyang pinakadasig nga transmittal sang election returns in our national political history. Amo ini pinakadasig. Imagine, in less than 1 hour ato na ya ang resulta. Milyon na. Where before, during the 2019 elections, medyo tayong mga glitches to. In fact, during the 2016, may mga glitches but it was improved in 2019. Now, pag subong sa 2022, nagnami pagid. Tungod 1 hour lang daw, practically 50% nagsulod na to ya sa aton nga Comelec. So, but hindi mo gid ya ma-discount ang ginatawag pang duda sa aton nga pumuluyo. So we do not blame, of course, the people, but let it be, only time can tell. Kung bala may deny sa lokal, kung bala may deny sa national. But the way I understand it, sining Friday, most likely, si BBM nga presumptive president might be proclaimed already as the duly elected President of the Republic of the Philippines, Bongbong Pons. Okay. Sa kon sa abanse, abasihan attorney, no? So, layo naman gid na, no? Magsiling ng abanse. Pero, hindi lang muna inatutukan nila. May ara sang, kapag isa, massive vote buying, no? So, sa massive vote buying ni, damo ka pa rin dapat ipresentar ang ebidensya ni, no? Kag ma-flying voters, no? So, daw ka nabugid. No, sang ilang ginakuan diri, no, gina-site nga naapektuhan ang ining eleksyon, no, or bagod man sa iya nga kaperdihan, no. So do you think kung amo ni kang kadamo sa mga gina-site nila maubos ginaihan sang Comelec talakay? Kuya, personally, I doubt kung maabtan pa ini sa 3 years lang, no. Kaya kung nag-recount ka, bilog na nga presinto sa siyudad sa Bacolod, it might take more than 3 years, no? As a matter of fact, experience-wise, makita mo da nga bisan ang election protest sa iban nga mga siyudad kag municipalities, tapos ang eleksyon way magyapon ruling atong Comelec. Bisan ano pa nga sugid sa una ni Commissioner Rowena Guanzon, nga kuno amo ni nga dapat kid within sa amo ni nga period of time kay kung tanawon mo gid mo Pons under the Comelec rules. Once nga masumiter na ang election protest sang isa ka municipality, for example sa RTC, within 30 days dapat may ruling na ang Comelec. So in the case of Mayor Bing, direct ini nga counting dito sa recount dito sa Comelec sa adjudication board, no? Dira sa Comelec. Kag normally matapos ini siya within 2 to 3 months, no, or 6 months at most, matapos na ining recounts kay Mayor Bing. Pero ang question is saan mag-render decision ang aton nga Comelec? Kay ang lakat sinide nga despite the fact nga under the Comelec rules 30 days lang ang imo nga pag-rule sang Comelec, but sa tutuod lang nga nagakatabo. Tapos ang eleksyon, di gyapon makagawa ruling ang aton nga Comelec. So, in all likelihood, pero kung nakita dira sa recount sa ginfile ni Mayor Bing, nga first 150%, for example, nakita na ang pattern nga ang canvas hindi magtali sa ginatawag actual vote sa ginatawag baluta, then maybe a pattern can already be established nga ang matabo sinada ang BCM gali pwede ma-manipulate. So kung matabo nga mo sinada ang matabo sina nga sakyan ini sa ang iban nga mga grupo kag ipakita nga ang BCM gali pwede gali iya ma-manipulate mo, pwede gali ma-pre-program. That is why nga ang positive side sang ginafile ni Mayor Bing amo ina ang matabo. On the other hand,
ang motibo sini sa pag-file ni Mayor Bing, tumi, sila lang na nakabalo sa kampo ni Mayor Bing kung ano gid ang tuyo nila. Is it nga they want to prove nga there was that pre-programming of the BCM, or kung bala gusto lang nila maaprubahan man nga kung naigo ang pride ni Mayor Bing, ang igoya, na despite kadako sa abanse, they just want to prove na hindi pa tapos ang eleksyon kasi why pa ruling ang COMELEC. So these are matters nga sila nang gid makasabat ang kampo ni Mayor Bing sina. On the other hand, ang proklamasyon ni Mayor Albe, no, the presumptive mayor of Bacolod City, hindi mo na siya mapunggan. Both silingon, there was never a time in the history of the city of Bacolod nga suspend ang proclamation sang mayor. Or in the same way, nga waay pa sa history sang pungsod Pilipinas nga ang canvassing sang aton nga presidente ligin suspend, no? The only time in our history nga daw wala ma-suspend is ang timpo ni Cory Aquino kag ni President Marcos. If you will recall, during the 1986 election, si Marcos was proclaimed by the interim assembly, no, by the assembly, no, sa pungsod Pilipinas. Then headed by the Speaker of the House, si Iñiguez, in-proclaim niya si Marcos nga mo ang nagdaog sa ato nga eleksyon sa 1986. On the other hand, ang isa namang kagrupo ya, nag-proclaim naman niya sa kay Corazon Aquino na amo ang nagdaog. That is why immediately sumpa si Cory Aquino sa kay Davide nga amo na ya ang nagdaog nga presidente. So there were two oath taking. One in the batasan ng bansa, si Marcos, kag one sa Club Pilipino nga ang nag-swear sa ito nga oath ni si Davide. That is why nga that was already history. Because of the people power na naglaya si President Marcos, despite nga nagbulos na si Arturo. Hindi naglakat na to si Marcos to sa Hawaii niya ko presidente. So he proclaimed himself as the next president, si Arturo Tolentino. But historically, why siya recognize nga presidente kundi si Cory Aquino amo ang recognize nga presidente February of 1986. Nagpungko siya bilang presidente. And the rest was history, Bombo Pons. Okay. Sadya na, no? So anyway, more than 30 na, no? Ka mga petition sa COMELEC Central Office ang record to subong. So we'll see, no? Kung madagatan ini, kung sa bagay, kung ano lang pagbuot sila dahil ang mga labutan, no? Sang sila pagtalakay sa Commission on Elections kay after sang sila Mayo, tapos sa mga tanan, ti basi pagka-concentrate man sila balik dira attorney. Anyway, diri kita lito attorney, no, sa canvassing ti nadayon gid ang canvassing sa presidente kay vice presidente sa House upod man diri sa Senate, ang Senado, no, naton. So ang proclamation ginalantaw by tomorrow or Thursday, no. So ti daw di na ni makapugong guro ang TRO pagwa sa Supreme Court, gumayara man TRO ti na pagwa na, no. So tuloy-tuloy na gid ini sa imo nga paglantaw attorney. Sa pagtan-aw ko Bobopod, ini ang gin-file na ni Father Buenafe kag sang iban pag nga grupo, no. This will be an exercise in futility because there was never a time in our history nga ang canvassing of votes gin issuean sang temporary restraining order by the Supreme Court. Ang aton nga constitution is very clear, no? Nga hindi mo ma-stop, not even the Supreme Court can stop the canvassing because it is provided already sa Article 7 na ang presidente ang canvassing by the national canvassers, no? In joint session by the Senate and the House of Representatives. Hindi man na siya pwede ma-issuean sang temporary restraining order. Maybe ang proclamation siguro pwede pa. But then sa nambal ko na kung daw hindi mo ma-stop ang canvassing of votes, in all likelihood
by Friday, the President of the Republic, the next President of the Republic of the Philippines will be declared or will be proclaimed by the National Board of Canvassers ang joint sessions ng Senate kag the House of Representatives. Question now, karon kay may pending patuya sa Korte Suprema. Okay? So pungko gid, whether we like it or not, pungko si Bongbong Marcos, President, noontime of June 30, 2022. Now, in the meantime, ang kaso adto sa Korte Suprema. So question, saan o magwa ang desisyon sa Korte Suprema? The answer is, we do not know. Because nobody can compel the Supreme Court na magpagwa sang iya desisyon na. In fact, gani, si Erap Estrada, if you will recall, no, during the 2010 elections, no, sang pagka-presidente, an election protest was filed against Erap Estrada, no, sang 2010. We must remember nga si Estrada second sa pagdalaga niya, si Pinoy ang first, ang second si Erap Estrada. Now, an disqualification case was filed against Erap Estrada. Tinanong hambal sa Korte Suprema. Yati, tapos naman eh, kiti, way man magdaog si Erap Estrada. There's no need for us to rule on the issue on whether or not si Erap Estrada qualified maglagan. Kiti ka nakagi ka na presidente. Under the Constitution, kisa ka lang mapungko bilang presidente. Pagkatapos mo presidente, hindi ka nakapungko. Sisiling ni Erap. Yati, way man kuya katapos, 2 man lang katuig, hindi sila ni Gloria Macapagal-Arroyo in 2001. Oo. Na hindi ko abe qualified abe. Meaning, way matapos ang akong term. So therefore, I am still qualified for re-election. Amo na ang mga issues to sang 2010, no? Okay. Karon siling sang Korte Suprema, no. We will not anymore resolve kung ano man ang argumento ni Erap Estrada, kung ano man ang argumento sang kontra, hindi na lang kay nga aman, perdi man siya. Pero kung nagdaog si Erap Estrada, then that issue will continue. Now, applying this by analogy, dire sa kay Bongbong Marcos, that issue is still open. Meaning nga kung magdeklara ang Korte Suprema na disqualified si Bongbong Marcos, then Vice President Duterte, si Sara Duterte, among mapungko bilang presidente. That is why ang akon sinaagani nga pag-inchin de Bombo Pons, no? Halin pa sa una, ang game plan ni Digong Duterte was na madalagan sa senador, okay? Pagdalagan niya senador, no? Madaog na siya. Senate President? Madaog siya. 100% Senate President siya. So pag disqualify ni Bongbong Marcos, pungko presidente si Sara Duterte, ang next kay bakante ng Vice President, ang Senate President ang mapungko si Digong as Vice President. Pwerte nga senaryo. So this game plan, there was a change in the game plan kay tungod nga nag-withdraw si President Digong bilang senador. But initially, ang akon nga paghangop sina, naplastar na itong daan sa una nila ni President Digong. I do not know what happened nga pitik sintas nag-withdraw sang kandidacy si Digong bilang senador. So there was already a change of plan. But ang akon sinayang theory at that time was amo na nga senaryo i-work out because nga ang aton nga justices of the Supreme Court, 13 of them, mga appointees na iyan ni President Digong. O galing kay may change of plans na, nag-withdraw na si President Digong, so that scenario, nadula na ina siya. That is why, ang game plan naman subong is for the present administration to get sang ginatawag Senate President. So ginatunan na nila subong ni President Digong kung sino ibutang nila so that kung ang senaryo matabo nga ma-disqualify si BBM, anytime from now, ang mabulos, ila gyapon tao nga nagapungko na Senate President with Sara Duterte, of course, as President. So, that will assure already, that will ensure sang ginatawag na immunity sang aton nga presidente, si President Digong, because we all know nga after sang term niya, June 30 of 2022, he will be flooded with a lot of cases, no? Criminal cases, plus the fact nga ang kaso dito sa International Court of Justice, ICC?
revive na Manila kag ipadasigo na Manila. Bombo Pons? Okay. Kung dagdaog ang oposisyon, ano? So, this time mo enjoy ni si Digong. But attorney, ang gina-discuss mo ini nga kung makapungko sa BBM. What if nga makapagwa desisyon ang Supreme Court before sang inauguration or pag-take out ni Abi pungko sa by June 30, 12 noon, ano ang matabo? Sino ang i-declare nga winning candidate sa pagka presidente? Hindi pwede makabulos ang second highest nga na-garner sang second highest number of votes. In short, si Leni Robredo will never sit as president because she was not elected by the Filipino people. Wala siya ginpili. Pero kung ang declaration sang disqualification ni Bongbong Marcos natabo before May 9 sa election, then kung ma-disqualify siya, si Leni Robredo ang mapungko sinada kay ang boto to ni Bongbong stray votes to tanan. That is why that is the big difference. And it explains why nga ang aton nga COMELEC nag-declare sa iya after na sang May 9. Okay. We must remember so after May 9 na declaration, so ang rule of succession will be followed. Yes, under the Constitution. Okay. At least klaro, said the attorney. Anyway, tibantayan ta niya. Kaya daw dugay-dugay tapos naman na ganing canvassing sa House of Representatives by tomorrow or Thursday. So may ara na kita presidente nga na-declare nga nagdaog na proclaim and vice president. Attorney, bantayan ta ni? Yes, so about ini kisa daw may ako gayuhom lang ko actually mo sa nagakatabo sa subong no. This is unprecedented, no? Imagine, 85% ang turnout ng voters. Meaning, we were actually politicized. Practically, ang Filipinos on last May 9, 2022, politicized. Meaning, we were so divided nga everybody wants to vote para nga ang imong boto at least mahambal mo. And that explains why nga ang turnout puwerte gid kataas, no? During the time of Digong in 2016, ang turnout was only 81%. So subong niya, taas pa sa 81. Bobo Pons, salamat kid Bobo Pons kag sa tanan mayong gabi. Okay, salamat kid Attorney Jomax Ortiz. Sa mga kilala nga lawyer kag political analyst, local na ton, nga political analyst diya makabaran sa bahin sang ato sa ring pagpangalaga. Sige, no? So much for that. Karon update lang kamo no? Kung ano nang probinsya ginaisip, no? Pero sa sobras katunga ni guro, no? So mga santo gini sa record pagwa sa sa bahin sang server, no? Kagin publicize man sa Commission on Elections last May 9 2022 national and local elections. 24 minuto sa kaligid sa tag na results sa gabi, magabalik kita hatag tanay pila ka mapanumdom, no? Dugang nga ma-report sa aton nga mga beat reporters and patrol reporters diri sa aton sa ring nga palatuntunan. Standby. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog.
Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid minuto sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Driven sa aton sa liga para tuntunan. As of the latest, no? As of 8:35 PM, no? Ang nagapanguna sa pagka-presidente sa canvassing votes for presidential candidates Bongbong Marcos with 13 million plus, no? Ka boto. Nagpangduwa si Vice President Leni Robredo may lang sa 5 million plus, no? Ka boto. Samtang sa Vice Presidential candidate naman, no, as per COC sa mga kuanang kita subong ang House of Representatives sa mga out of the country na sa iba na nga pungsod nagaisip hindi natapos sa pungsod Pilipinas, no. So si Sara Duterte sa Vice President nagapangunaman with 13 million votes plus 13 million plus votes nagapanuwa sa ito Kiko Pangilinan nga may ara sa 3.7 million votes, no, layong abansigid. Sige, no.
as per kwan ini no sa record naton rektamente sa House of Representatives. Sekretary, dugang nga pabalita naton diri sa lokal with Bombo din sa bika mga report gikan sa Negros Occidental Provincial Capital ang dengue cases para nga ginamonitor sa probinsya no malihok no kag mga measures nga ginapatuman naton as of this time. Sulod na tas tempo sa tigululan kada hapon nagaulan na. Bombo din sa report please come in. Mo Pons. Yes, Okay, go no? ahead. Bilang pag-prepare karon sa atong probinsya, sining matamat kapag saka karon sa kaso sa dengue diri sa Negros Occidental Bumpons, kay nag-sapol no ato sining provincial health office led by Dr. Nel Tumimbang kag sumuma na mga head no sa city and municipal health offices sa mga banok syudad sa Negros para hambalan no ining mga tikang karon no ang ipatuman para hindi na kita maglapot sa malala nga sitwasyon no kay sa bilog nga probinsya sa bilog Western Visayas Pumupons sa subong ang Negros Oriental nagapanguna sa may mataas nga kaso sang COVID-19 Pumupons no sa pinakalitas kani nga ginpagawa nga data sa DOH Western Visayas Dengue and Malaria Program Unit bumupol sa ila sining Morbidity Week number 19 nga natuon ni upon sa sinigid lamang simana from may kon sa ila report as of January 1 to May 14 bumupons sinaton ang Provincias Negros Oriental may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 no sa Morbidity Week number 19 may dugang nga ang 71 ka mga kaso no sa dengue diri sa Provincias Negros Oriental mompo sunod diri ang probinsya sa Antique may 44 ka mga kaso din ang Iloilo Province may 22 ka mga kaso so sining pagsaka sa Morbidity Week 19 ng 71 cases for Negros Oriental sa subong Pumupons no iligapos der nga may pagsaka para sa same period last year 205% no so dire so no kay Dr. Nel Tumimbang bumupos nga nalabot na naton ang alert level no siyang kaso sa COVID-19 kay as of sinaton May 14 nga date COVID sa dengue ni? Yes. Dengue guro? Dengue. Okay. Dengue bumupons na. Kay as of May 14 nga data sa Department of Health may 518 na 518 na ka mga kaso sa dengue diri sa probinsya sa Negros Oriental no kag may 5 na kita ka fatality no from January 1 to May 14 Bombo Pons no so mas may 205 ka percent kapag saka ang kaso naton compared last year so ara kita Pons sa itawag nga alert level so kay Dr. Ernil Tumimbang no so kay na dito sa pagsinapol nila pag inon-anon sa isa ka hotel sa Ciudad sa Bacolod dito Bumpos ginambalan ang mga tikang pratikamente ang pagpatuman sa tagsa ka mga local dengue task force ang pagpatigayon sa mga preventive measures pratikamente Bumpos pagpanilo kag ang pagkuan nila especially ining ining mga stagnant nga mga tubig sa atong palibot ang gining pinakauna nga dapat i-destroy no kay din gamuad ang lamok Bombo Pons sa kumero duman sa 2019 terrible pagito kada pagpandemya gid na bilang Pilipinas no may tuturumpos semana lang Negros ang kaso naglabot sa 500 no so sining gabay pa nga sa sining semana sa siniyang tiyempo hindi na ni maglabot pa kitadra na kay mabudlayan ako na maglabot ka sa tawag nga pandemic level. Subong ara kita sa alert level, labot na alert level ng 518 ng kaso, amo ning dapat tutukan na gidi. Na kag suno kay Dr. Tumimbang nga hindi ini dapat pag-ibaliwala la na
may dapat gaan karon sa immediate action para iyang ma-prevent ang pagdamo sa kaso. Kagwas ma-prevent ang damo sa kaso, ma-prevent naman ang mataas nga mortality rate. Kay balanta naman po sa pag-pandemic raton sa dengue, Los Negros, kadamo man kita sa nagkalamatay sa kaso sang dengue bumpos ko gani ang City of Bacolod, may dugang mga 4 ka mga kaso. So far 70 na ang kaso sa dengue sa sunod sa Bacolod, kag 2 ang fatality bombo. Pamatihan ta bala ang pagpayag ni Dr. Tubimbang kay na dito sila pag sinapol pod sinato sa mga city health and municipal health officer sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. We are now at the alert level sang dengue. No, that means nga this time amuning a week ang aton cases of dengue comparing sa aton alert level, hara na siya tungtong sa alert level. We have still a long way to go kay makita tagi ng total picture sang year 2022 towards the last quarter na. Kaya may graph ka nga ginabasihan sang alert level kag epidemic level. A little push sang aton number of cases, ang alert level ta basi makatungtong ta sa epidemic level. So amo nang ang concerns ta subong. That's why nga nag-conduct kami sang again face-to-face, hindi lang kay Zoom, sa aton tanan ng mga LGUs, well attended gini siya. So Western Visayas, remember, we have the highest population dito. The more the high the population mo, damo man ang people at risk sa dengue. Now, just the same, ang ibang saka man nato ni us. There is a recommendation from the Regional Health Office to convene sang aton nga dengue task force, which we have created the year 2017. Executive order na siya. I told sang aton nga dengue coordinator and the rest of the municipality health officers to likewise activate some dengue task force sila. Local. No, it should be coming may dengue task force ang province. Then dapat may ara dengue task force man ang kada each and every local government units. Para nga in tandem na siya para at least ang aton nga implementation of dengue response is palarehas, no? Kaya we focus sa task force. I would like to stress nga as long as may hara man ta cases, we should limit sa number of deaths. Kaya mo nang kaluluoy da mo patay bla. And I don't want may deaths ta sa dengue. But one area of concern is dapat i-prevent agad ang increase if we want to eliminate ang number of persons affected by dengue and the number of deaths. So ang target natin, Doc, is again will be focused sa tanang LGUs. Kag sa aton information campaign with this amo ni siya ang number one kay ang major players are not us, we are just instrument nga gadala sang aton information down to the level sang barangay para they know the situations, no? So amo na ang aton worry right now. Ang presence ng LGUD well attended man indicates nga at least makita nila where they are and what they should do with the guidance ng provincial health office. Parang at least ang atong implementation is palariyas tanan. There are other, we have done this before 2019, the highest dengue that we have, and even before 3 days before that, 3 years before 2019. Ang immediate is, ang number one is really looking at the presence of mosquito. Entomological survey. Tanawon ang area of concern, particularly may hara na sila clustering sa kada munisipyo mo. When I say clustering, there are 3 cases in 3 consecutive weeks in one barangay. Clustering niya siya. Dira masaka. So kinahanglan ang prevention mo is there. I'm not recommending fogging as of now. Okay, that is a counterproductive. Ano lang na siya mo? Adult mosquito lang na siya. But you have a larva nga hindi mo madala sa imong fogging. Amo nang concern mo, bangbang buto na, damo naman na sila. But we are doing again preventive measures by treating the stagnant waters. May mga ginabutang tada nga
safe na chemicals man. We're gonna purchase ang province of Negros Occidental and we have delivered that to the different areas na. Why na ta? But we have to be fast. We have to be fast. Kaya hindi ni siya date, hindi tani siya ma-delayed ang atong actions na. So number one na siya sa Pumuluyo, well and good medyo daw ay pata face to face. Ano nagid ko ng face to face ta base subong pa lang kabataan ta. Yes, alarming kung amo ni nga states alarming na kay amo ni nga week. Ara ka na standard level mo. Amo na nga immediate concern siya, no? Kay hindi tani siya pagpadugayon kay it has to be. And I think much better man ang role sa media kay at least na-inform ta Pumuluyo ta kung where we are now. At least aware man sila nga hindi man sila bala complacent on what they're doing. Bumapuan sa moto ang pagpayag ni Provincial Health Officer, Dr. Tubibang. As of May 14 mo po sa Bilog Western Visayas, 1,355 na mga dengue cases, may 19 na mga mortality. No? So kung compare mo po, Marines? Dalo may nipa-nipa sa kilid mo daw. Wag be? So nagkuha na sila, nag-renewal na sila? Okay. Sige, no? 46 minutos, nakaligan sa tak na alas 8 sa gabi. Return court to Bisikwan, Bombo Mike. No? Si Bombo Dennis, no? Kay nag-choppy na tong iyang sulod daw, no? Anyway, no? Sa mga kauturan na ton, maning ginakuha na ton ang dengue, no? Kay sa nasiling tana, mas makamamatay ng dengue kay wala vaccine until now. Why ka mo hadlok sa COVID? No? Pero sa dengue, hadlok ka mo? Isahon na ka mo sa dengue daw. Standby, no? Sa ato sa ring nga at the same time sa ato sa ring nga makabombo, no? Angot sa ring nga report direktamente, no? Sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Balikan ta si Bombo Dennis. Robika, no? Doduwa naman ang iyang communication da Bombo Kimo, testingin sa piyak, no? Kay balo ka ang iniisa ni ka network ni sa una alin sa una reklamo gi ko nimo. Tingala ko magtawag ka dugay-dugay pa mag-connect, no? And then daw ay pagawas ang signal. Diri ka lang niya sa Bacolod. Diri ka lang niya sa Bacolod pero ay gawa signal, no? Kag sa mga kuan bla sa city proper o kon municipal town proper na ton bla. Way pa ko sa signal. That's why ko isa ti do nalipay ta tani katong lagan may third telco mo pero do di man mapuslan gani ni ho. Nano na lang ning aton nga sitwasyon di man. Sige, 48 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Okay naman to Bombo Kim. Ang report ni Bombo Dennis Robika nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Okay, sige, pa-extra na Bombo Dennis. Welcome back. Ponsa, sinaton ti 75% ang increase no sa number of cases sa dengue sa sa Bilog Western Visayas as of from January 1 to May 14 compare same period last year 2021 bupo sa rada mga measures ang 4S ang 4 o'clock habit na mo naman naton nga i-observe bupo sa aton sa Pinimalay na para malikad makita sa biktima sang dengue fever bumupons. So para pa latest nga update balita gikan sa Kapitulo Provincial. Kaya si Bombo Dennis Rubika para sa mga bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubika. 49 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Ano ba sa ato sa ring pagpalagad? So, roligmat kita subong muna nga aton nga ginapanugyan sa inyo with regards sa pagkabaran sa sering nasambit iyang kwan, ano? Nga pagpreparar naman naton sa sining makamamatay nga dengue. Makamamatay manibi ang dengue. So hindi nyo pag-i-bali walaon. Sige, dire naman kita sa report ikan sa patulopon sa kay Bombo Grace din Baton. Naman nyo itong manigo nga kilat tubla sa kwan sa bahin sang sudad sa Bago. Ay makaluluoy man to, no? Daw binawian gisang kabuhi, no? Ang ining naigo sang kilat dito sa Sudan sa Bago. And then ti balaon taman niya, no? Ang bago pungko nga region director or may bago subong nga region director ang BGMP Region 6
naton, no? Diri sa may bahin sang kuan, no? Sa bahin sang Region 6. Kag at the same time, no, ang ining sabahin ba sang kuan sang mga program sa aton mga kapulisan sa kuan sa mga baylihan. Wow, te ang iban daw ay gid naga kuan, no? So open naman subong pero te halong-halong kita. Okay, budlay na nga kadton tang sikota. Sige, no? So check na to this time ang report sa patrol with Bombo Gracelyn Lubaton. Pura talang Bombo Grace, no? Ining latest, no? Report sa sining supposed to be survivor kung tani, no? Sang kwan, no? Sang pag-igo sang kilat, no? Pero do masubo nga balita ini. Bombo Grace, sa report, please come in. Bombo Grace? Go ahead. Why pa? Sige. Standby, no? Sabay sa ato sa ring mga the same time sa ato sa ring mga kabombo 51 minutos na ang nakaligal sa takna ang alas 8 sa gabi. Daw hindi gali ko, no? Daw hindi gali ko ang pagtalis ang votes mula sa presidential kag vice presidential candidate. Hindi siling o Pilipinas man ginasaluot ning lagli ang mga kwan, no? Out of the country. Ang mga boto sa aton nga absentee voting sang aton nga mga OFWs, no? So 14 million plus na si Sara Duterte, 14,13,917. Samtang nagapangunaman sa presidente, pagka-presidente Bongbong Marcos may 13,840,601. Grabe nga banse. Sa nagapangaduwa nga si Vice President Leni Robredo nga may 6.6 million plus and si Senator Pangilinan nga may 4.1 million plus. Sekta si Bombo Grace din Baton sa update sa nagyo sa kilat sa Ciudad Bago. Bombo Grace, sa report, please come in. Yes, Paul, no, ang biktima sa ining naigo sa kilat sa Barangay Maaw sa Mayo 17, isa sa 11, no, ining si Gerson, Gerson, no? Gerson ang iyang Paul, ngalan, no? Gerson Subong, no? Gerson Subong ang napatay sa ginalat mga last stress mo, Paul. So biniwaan gid sang kabuhi? Yes, wala. Ang gusto sang kabuhi, kaging confirm ina mo po sang barangay Kagawad. Naton na na istorya ligad sa Bago City Hospital, si barangay Sumari. Barangay Kagawad Sumari, Docampo. Pumapon, no? Ang biktima nga ining si Gerson Subong, ang na-refer ni siya sa isa din sa mga hospital sa Bacolod City. Kag alin sa May 17 mo pons, no, kadto subong adlaw si ara lang na sa hospital. Kag according kay nagtawag pons anang pilat diri sa PL, no, bali na kita na dugo ni siya. Siya pilat wala na nagbuwa lang sa PL niya. So sa sulod isang lawas ang competition pons, no? Amo na nga critical siya sa 11 sa ila kabilog. So pons ni ara information, no, na nakita naton sa Facebook pala sang sining padbalay lang api, no? Saging kuan ta man information pero tanang information nga nakuha ta kay Kagawad ko gasanto man mo pons, no? Ini sa ito ka magulutod, amo ni ang pinakamanghod, no? Si Subong. Yes. Kag so wala pa ni siya pon sa pamilya nga iyagis, no? I-confirm ta pa na sa aton sining mga kapulisan abi o kung sa pamilya man buwas pumapon, no? O kung karon man kakuha kita sang dugang information regarding sining biktima sang grabe third degree burn gid siya. Yes, mabapons. Ang angko niya, third degree burn gid. So, mabapons, dira sa degree burn, no, hindi pa ta sigurado kung ano nga degree. Basta, siya ang wala gid kagwa sa hospital. Alin sa pagdala ni siya sa Bacolod City. So, ang madumduman ta ining lightning strike pala mapos nga insidente. Tapos na siya sa Puro Concordia, no, kag ginapatihan nga ining si Gerson Subong Wopons nga naigo na siya kaysa iya gid
no, nag-agi ang kilat o kung nagtuon, no, ang igo ang ining pagpangilat ito sa kampo bala nga ila sini ginatapsan, no, kag nagdaulan nagpasilong na sila sa likod sang truck na yon. Ini siya mo po nagaidad sang 32 na mo sa spot report at we will confirm, no, sa mga information regarding sa iya bisaning pamilya kag among man sa barangay dito sa barangay Mao. Actually kindulungan pa na siya po sa tapos sa barangay Mao bala. Oh, dula ka Bumbo Grace. Lapit-lapit. Amapon. Go ahead. So kindulungan pa ni siya sa 11,000 pesos as assistance halin sa barangay according kay Barangay Kagawad Marito Campo. At the same time amapon ining Barangay Kagawad nga interview ta muli siya ang chairman o sang CRRMO no sa Barangay Maaw. So amo na ang bulig nga ini mo po ining biktima iwataanhan sang bulig o kung maka maka buhi dala no sa ning bulig tungod na patay na siya kagina sang last. Amapon sumatian ta si Barangay Kagawad sa Marito Campo sa Barangay Maaw. Okay. Kagawad? Naara, di ba naigo sang kilat Masalat ka na, oo, si Wilson naman, patay ko mo gina. Oo. Sa regional. Sa regional hospital? Oo. Ano ni ganing complication niya? Kay Santo, ma'am, siling ko na igong paya, dugo ulit ito nagwa sa ano yan, no? Sa sulog, euro ito nigo yan. Oo, hindi nila igos pa ako ni dugo. Pero abi na dugo, igos pa ako ni dugo. Ito mo yan nagkuhan sa iya pa. Nagwa? Oo, nagwa. Kagapon, dulungan po siya mo na ni sa barangay nga. Ito may binil bla to. Okay. Tapos ang mga nagkuhan to, datan sa barangay. Until kagina, para pa sa hospital? Oo. Okay. Mga alas 3? Puro niyo. Okay. Popons, amo lang na ang statement nga nagikan sa Barangay Kagawad sa Marito Campo sa Barangay Maaw. Oho. Okay, anong plano sini no? Sige lang wala tala ni sa city government sa bago kung matag sa financial assistance kay I'm sure pigado ning pamilya ni. Oh, sa galastuhon gani guro sa kwan sa pahaya ni daw ay ni sila? Yes, Pumapons, actually maliban sa Barangay Maaw no, may assistance na nakuha sa LGU sa Bago City. Kag si Pumapons nga nadalaan din sa buhi si Herson Subong, siping nga tagaan pati sa ugang na assistance no, for augmentation sa iya man sining haya sa Lubong. So pila gini gani sila yang na ospital? Pumapons 11 na sila kabilog. Oo. No? Kag sa 11 sila nara sang duha o kontakto na sila ang napilasan. Sining si Nelson Subo, we found out na siya pila sa Tigilya. No, do ka nagwaan na wala sang dugo. Kat sining tiil amo ng information kay Kagawad sa Marito Campo. But of course, sinusundan ni ang medical di pala na information no halin man sa sa mga authorities o sa hospital. Posible ba mapons no nga ang igo ni susulod sa ilawas kinara idaan nga igo kasang kilat meron mo cardiac arrest ka, may broken bones or muscle pains no kag iban pa nga mga infections dira sulod sa ilawas. Ang ugat mo sini patyon niya pa na ti hindi na ka kuana kagid ang dugo da. Yes, amo nang delikado mo kung susulod na bala ang igo mo. Kay kung sagwa lang niya ano mo pa. May sansa pa bala, no? Kung susulod, delikado din. Okay. Sige lang, anyway, anong tana, no? Hindi tama na maibitar kay nagakatabo gina bisan diin ka lang, no? Kag bisan di mo gusto. Dahil masubo-subo ni mo po sa pamilya kay isa ni ang pinakaagot, no? So ato na sa butol ng pamilya bumupon sang ining biktima na napatay no sa pag-ibo ng kilat. Okay, sige salamat gid Bombo Grace.
Sumapon, Inisip Bongo Grace, yung labatang report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bubu! Sige, salamat sa patrol. Follow-up sa angot sa sining insidente nagkalaigo sa kilat dito sa siyudad sa Bago. Masabo nga report ni subong adlaw no, asang ini ang nagtaliwan ng isa sa mga na-hospital. Pato alas 9 ng takna sa gabi sa ato sa ring pagpalagad lang alang naman sempo nato no. Standby na kamo sa Santos ng Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Martes kita subong nga presentasyon petsa 24 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ayulagan Bombo Ponce Espino. Nagpapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine line. Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang buos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan
Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon.
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon.
Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon,
Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naging tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo.
O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Martes, petsa 24 sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, malin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, sa balita lokal, si Mayor Bing Lunardia nag-file na sa election protest sa nanging resulta sa eleksyon diri sa syudad sang Bacolod. Nagapatigayon kaina sa press conference si Mayor Bing kaga ginaaligar no sa iyang kampo nga questionable ang nanging resulta sang eleksyon. Sa final kaga official count sa mga boto si Mayor-elect Albi Benitez
ang nakakuha sa 171,893 votes, samtang si Leonardia ang mayara sa 107,447 votes. Tiluyang mabalaan ni Mayor Bing ang kamaturan sa resulta sa eleksyon, kaga suno sa iya no ang pinakadako nga ground sa election protest amo ang massive kaglapnagon nga vote buying nga nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod antes kag sa adlaw mismo sang eleksyon. Tinagapangabay ang Grupo Progreso sa manual recount no, kaya nagapanindugan sila nga mayara sa basihan ang ilang ground sa pag-file sa election protest kaga makadeklarar sa failure of election diri sa syudad sa Bacolod kaga magapatigayon sa special election. Di magadepende ina no sa COMELEC kung iga-grant ang ilang election protest. Samtang tapasero nga naigo sa kilat sa may barangay Maaw, Bago City sang Mayo 17 nadulaan sang kabuhi. Patay gid no ining si Herson Subong, 32 anyos, isa sa 11 tubala ka mga tapasero sa tubong nga naigo sang kilat. Kaya siya gito nga daan ang natamaan to sa Mayo 17 no, ginadmit to siya sa ospital kaya yara gid siya sa critical nga kondisyon kag subong nga adlaw nadulaan gid ini sang kabuhi. Samtang ang graduation rites sa DepEd natalana nga patigayunon sa Hunyo 27 tubtob Hulyo 22. Para ini no sa K-12, grade 6 kaga grade 10 apang mahimo nga maka-extend ang mga eskwelahan nga nagadeklarar sa suspension sa klase bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. So may mga pila ka mga eskwelahan nga nag-stop anay no, nag-suspend bala sa ilang klase bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19, di pwede nila maidog-idog o kon ma-extend ang ilang schedule sa graduation. Mangin ang mga private schools no, ang dapat man nga magsunod sa ginaprubahan nga calendar schedule sa DepEd. Ang mga yara sa Alert Level 1 kaga Alert Level 2 nga mga areas ang sarang na nga makapatigayon sa face-to-face graduation. Syempre may mga guidelines gihapon no, may mga pagpangaman gihapon kaga dapat mag-consult gid ang eskwelahan sa local government unit kasubong man sa mga ginikanan sa mga estudyante. Dugay-dugay aton man checkeron kaya Bombo Gracelyn Lobaton ang tuhoy sa mga katapo bala sa 62nd Infantry Battalion may ara sa 30 ka mga na-promote nga mga personnel. Ang Negros Occidental Police Provincial Office may mga pahanumdom sa pagbalik sa fiesta o kon mga bailin bala pag sinaot nga masami no ginaluntaran sang mga kriminal. Lately malumduman yung may pilato ka mga insidente sang pagpangluthang, insidente sang pagpangbuno nga nagkalatabo no sa may baylihan. Di may pahanumdom dire ang aton nga mga kapulisan kaya syempre amat-amat naman nadula ang mga restrictions, di amat-amat na balik ang mga sinadya, ang mga binayli hasta lang tani bala sa sinadya how galing kay may mga nagakatabo pagid nga mga krimen. Aton man kuhaon kay Bombo Gracelyn Lobaton ang tuhoy sa 3 ka mga empleyado no sang isa ka kompanya nga padayon pa nga ginaimbestigahan sa ginaaligara pagpang-hold up sa isa ka bangko. Sa balita national, buwas nga adlaw no gin-schedule ang proclamation ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaga presumptive Vice President Mayor Sara Duterte Carpio. Sa karon nagapadayon ang canvassing sa House of Representatives nga nagatindog nga amo ang National Board of Canvassers. Ang kampo ni Vice President Leni Robredo kaga ni Mayor Isko Moreno no nagadeklarar na nga hindi nila pag-questionon ang mangin resulta sa canvassing. Tibato na nila obvious naman abi kaga dako-dako bala ang gap no sa mga votes nagapanguna lunsay sanday Marcos Jr. kaga Duterte Carpio sa presidential kaga vice presidential race. Ginapasalamatan man sa kampo ni BBM no ang kampo ni VP Leni sa pag-acknowledge sa kadalagaan ni Marcos. Kung matapos ang canvassing tignalauman no nga buwas sa gabi matigayon ining proclamation.
Antes naton na kuhaon mga kabombo ang mga balita ang natipon ni Bombo Grace Lynn Lobaton diri kita anay sa aton nga balita international ang risgo sa paglapta sining monkeypox sa bilog nga kalibutan no manubo suno sa World Health Organization. Wala pa kita totally nakalampuwa sa COVID-19 pandemic, may monkeypox na naman no nga nagalapta sa pila ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan, especially dito sa may bahin no sa Estados Unidos kag sang United Kingdom. Kalabanan sa mga una gid balang nga mga kaso nga na-detect sa Amerika kag sa United Kingdom, mga biyahero nagikan sa Nigeria. Pero ining monkeypox no nagakatingala kita nga ayhan monkeypox ining pangalan niya halin bala ini sa amo o ginatawag ining monkeypox bango da una ini nga na-discover no una nga na-discoveryhan ang virus sa mga amo sa isa ka Danish laboratory sang 1958. Ang labing una naman niya nga kaso sini sa tawo ang na-discoveryhan sa isa ka bata sa maya Democratic Republic of Congo sang 1970. Although nga nagalapta ini sa karon no sa pila ka mga pungsod sa kalibutan may mga na-record nga mga kaso sa monkeypox suno sa World Health Organization tuman kuno kanubo ang iyang paglapta bala no kag sarang ini nga matapna bala kon mauntat ang iyang transmission sa sagwa sa mga endemic countries. Sa mga pungsod bala nga wala sa o na mga hindi bala kabahin sang West Africa sarang kuno ini nga matapna suno sa World Health Organization. Ati apesar nga 40 ka tuig na nga naga-exist no ining monkeypox ini ang labing una kay goyonan mga kabombo nga may mga pila bala ka mga kaso sa sagwa sa nga Africa no kagado naging naglapta gid siya ka nagdamo gid siya actually sa may United Kingdom gani no may 56 na to sila kakaso, tigina-isolate nila ang mga pasyente for 3 to 4 weeks. Tapos ining mga naka-close contact balasang mga pasyente dito sa may United Kingdom, ginabakunahan nila sining Mvanix vaccine. Ining vaccine himo ini sang Denmark, kaga ginagamit man nila no agud nga matapna ang smallpox. So far sa karon this year, wala pa man no sa may na-detect nga transmission sa monkeypox diri sa Asia. Kaga hopefully hindi na maglapta no especially diri sa Pilipinas kabay pa nga hindi na gid ni maglabot diri sa Asia kaya bag-o pa lang kita gani nakaginhawa bangod sa COVID-19 pandemic ari naman ti mas lala pagid niya kaya ari skin disease gid. Di sa Africa ang monkeypox hindi gid man siya kuno makamamatay kaya 1 out of 10 no ang iyang death toll sa mga natapikan sining balatian. 52 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ng gabi. Siningation aton at check karon ang mga balita ang natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, mayong gabi, please come in. Bombo Jaire, mayong gabi. Live kita sa Dalan Lacson, syudad sang Bacolod. Kagati subong ang aton sa mga drivers no, sa mga nagkalain-lain vehicles mamajayre naga left and right no nagasabay-sabay diri sa Dalan Lacson. So may ara sang pag-ulang gid naglabay nako dako gid nga truck no na may karga nga mga motorsiklo. So mamajayre ang aton sini nga tempo do okay lang mahangin diri medyo gaswi akon buhok no. Kag may mga bituon ta makita sa kalangitan. So, posible nga diri sa namtangan ta malayo ang pag-ulan, no? Kagina ti may ara lang sang part no diri sa syudad sa Bacolod nga magulugalom but wala lang nag-ulan gid no sang madamol. So, Bombo Jaire makatukita sa aton mga report no sa bahin sang BJMP6, no? Ang aton sining Region 6 sa BJMP ang bag-ong regional director no so ang aton nga daan nga regional director out na kay tungod naglambot na sa age retirement no 56 years old ining si Jail Chief Superintendent Arnold Buenacosa. Ang ato sa nga outgoing regional director. Nangibusla naman, Bombo Jaire,
ni Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres, no? Clint Russell Tangeres. So amo na no sa atong katuran ang bag-ong Regional Director sang BJMP6, amo ni si Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres kagad sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6 Bombo Chaire sa time no ni Sir Benacosa, no, ko ni Sir Arnold Benacosa, ang outgoing balang Ardita sang Western Visayas. Ara kita sa tunga-tunga, no? Mag-ranking na gani sa 18 ka mga regions diri sa buong Pilipinas. Ara lang kita sa middle, wala kita nagka-top o kung nagapanaog man. Itong na no, according kay Attorney Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony De Hilio, pamo Jaire nga ang aton sining performance sa naligan nga tuig, madumduman mo mera kita nga sang mga eskapo, no, kung mga pugante nga nagpalalagyo sa mga presohan. That is why wala kita nakatap, no? But of course, ining outgoing nga regional director, madamo man sang ginhimo, no, nga hindi malimtan nga nakapaangat-angat man sa aton sini nga performance when it comes sa pagbantay sa mga presuhan ta pag sa mga welfare pagid, no, sang ining mga preso, no, sulod sang presuhan. Kag ang bag-ong kung bag-ong regional director ning si Tangeres, no, ang iya sining tutukan mo Jaire ang pag-intensify sang security, no? Wala pa sang na meet lang gid to specific o kung to specify ang strategy sini kung paano na ma-intensify ang security, but willing, no, and dedicated katama sa pag-empower bala no sang mga nasuguran man sang anay regional director. So ang iya sining tuyo pagid mangin top 1 ining Western Visayas o kung region size sa performance, no, nabahin sa BJMP 6. So sugurain na of course sa pangamusta man bala sa paglantaw, pag-check sang kada jail no, nga nasakupan sa Western Visayas sa pagbantay man hindi lang sa preso kundi sa mga personnel kay ko ato madumduman madamo man sang na pahalin, no, sa ila sini nga mga obrahan, no, na relieve, no, sa ilang mga posisyon dira sa mga presohan bala nga may ara sang irregularities nga natuga, no, ang ila ni nga pag-obra. So Bombo Chaire, mamatian ta si Jail Chief Inspector, no, Attorney Jairus Anthony De Hilio. Ang amon nga bag-ong regional director is Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres. Okay. So din siya halin? Halin siya sa national headquarters, one of the chiefs ang isa ka directorate. Ang iya nga last nga appointment, nagdugay man to siya? Yes, Dubai siya sa national headquarters. Pila dapat ka years mangin isa ka regional director sa BJMP6 attorney? Usually ang tenure ng regional director is ang atong outgoing is Jail Chief Superintendent Arnold F. Benacosa na nag-retire on that the next day, May 22. Reaching the age of 56. So na-reach agad ang 56 na edad, the age retirement. So ining si Sir Benacosa, the outgoing, at how many years na siya nagpungko? 2 years, no? Wala ka abot 2 years. Wala ka abot 2 years. So kamusta man ang iya pagpungko Sir ni Sir Benacosa? Sa inyo lang. So far very meaningful, productive din, no? Considering his personality, a jolly person and a very accommodating officer.
he was true to his nickname Box, no? Kay he always see to it nga ginakumustagid ang every personnel naton galibot special during this time of pandemic. He sees to it na he pats the back of every personnel in the region. Okay. Okay, sir, makatanungan kita sa bago ining si. Okay. Ano sir ang mga expectations, ang mga plans niya sir for sa iyang pag-command sa BJMP 6? At the time nga nag-assume siya, he has this marching order now na to strengthen ang amon security sa mga jail facilities, pagsatag sa jail facilities. And then nahimuon gid ang trabaho sa every personnel to do it well and to do it right. One of his goal is to na para maangat ang standing sa regional office 6 sa national level, no? Yes. Out of the 18 regions, he is aiming that the BJMP regional office 6 will top in the next awarding sa national level. Sang sa kay Sir Pilacota, sir, diin tanayon? We are always in the middle, despite our effort. No? Yes. Because of some escape incidents. We know naman we have escape incidents last year. Yes, sir. Okay, sir. What else, sir? Ano ang mga strategy ni Sir Tangere, sir? So far, wala pagidman kami nasa kwansan niya mga plans, specifics, mga plans. Yes. But that is the objective. Kag ang iyang approach is to empower. Isituit naman na ang every jails are functioning well. Yes. Gida siguro gid ang security naton. We all know, sir, that this past few months, no, mga past na nagkaratabo, every agency sa aton sininga pong may mga kakulangan manggidyan, no. So isa diri kamuman ni mga kakulangan man. So ano ang mangin mensahe taman no sa aton sininga mga kauturan, especially bago aton nga regional director, sir? So actually we acknowledge, no, we welcome ang mga inputs coming from the community and other agencies. And despite sang mga kakulangan namon, we are taking our best, no, ma-improve kag ma-deliver ang gina-expect sa communities. And actually we are doing our best in the regional office. Yes. To see to it that our jail facilities, mga jail units, nagtrabaho sa insakto. Ginasiguro gid ang aton security sa mga jail facilities natin. Kaga hopefully Bombo Grace, no, ma-address man balasang bag-o nga pinuno sa BJMP ang mga issues man bala nga may mga be involved nga mga illegal drugs dira sa sulod sa persuhan. Bombo Jaire. Yes, no? Tsaka ng hambal mo kay lately, may ara ni sila sang issue regarding bala sa isa ka preso, kung pila ka preso nga nag-engage sa kahapon sa illegal nga droga, bisan ara na sila sa sulod sang presohan. So, wala ginapabayaan until now, kag in fact, may ara na sa mga na-relieve, no, ng mga personnel. So, dapat matap na ni ka matuyo, kay bala, kung ano ang ugat sini nga nagakatabo pa na sulod sa presuhan. Mambo, Jari, kato naman kita danay sa update, no, sa ining alleged nga hold-up incident. Mambo, Jari, ligad lang adlaw kag manunumanta ang biktima diri amo ang liaison officer, no, sa Negros Occidental Teachers Federation. Kag natabo ini sa
AOR, kung Area of Responsibility sa Police Station 1, no, sa syudad sa Bacolod. So, Bochaire, sa gihapon, no, ginaimbestigahan pa kay this is crucial o kung makapukaw, no, sang natawag pa lang makaaligmat kagit kay hindi basta-basta ni. Mga sospetsado nga naghimo sini sa ila kay isa lang ni ang biktima nga ginkuhaan sang kwarta but tatlo ni sila no chari upod no. I mean may duwa ka mga upod ning biktima nga sa time no nga ginkuha ning kwarta. So pamangkot ang hepe sa Station 1 si Police Major Ramil Sarona kung nga wala sila ka-ek no o kung wala ka pangayo sang bulig, no, kay tatlo man sila ang upod. So, wala pa gyapon sang information, no, nga nagikan sa ining tatlo kung nga wala kay ang ginambala nila, inkulbaan sila, ginervyos, no. Tay tatlo gid sila, isa sa ila, Bochaire. Wala gid nagreklamo o kung nagpanawag sang bulig. So, ang mga Bombo Grace, CCTV. wala man to Bombo Grace nga daan sila ginhanaan, di ba? Wala man to armas luthang o ko na kutsilyo ining suspesado santo sa CCTV. Yes, santo sa CCTV nga nakuha sang mga kapulisan sa Police Station 1, Bochaire. Wala no sang armas pangluthang o kung armas pangguno kung ano pa da nga makasakit ni sa biktima. Pero according sa victim, hintayaan ini siya sang armas pangluthang, Bochaire. So may ara man no nga information nga nagikan sa mga empleyado sa NOTF kag gina-consolidate pa ina subong no kag ang ini nga mga information ginalantaw pag ginasudyohan kay pasi pa lang no makatudlo ni sa bisan isa lang gani ka suspetsado o kung sila na lang nga duwa kung kay sa aton nga unang information nera sang duha no ka mga lalaki nga na-capture sa ining CCTV footages nga nakuha man sa area. So wala man sang dugang pa nga CCTV footages. So amo na ang budlay sa aton kay mayara tuod sang CCTV cameras but hindi pulido o kung hindi pala kompleto no ang mahatag man sa aton nga information when it comes sa mga muni nga insidente. So Bochaire, bantayan tani kay para ma-alerto man bala aton sa mga kauturan kay base isa naman sa mga modus no sa mga lain no kung mga lain nga mga gusto na imuon sa mga tao. Bombo Grace kami ara Yes. na di ba ang mga mga dubudol na bala Bombo Grace how nga mayara na mga insidente mo nga wala ka balo ang isa ka tawo ginahatag ginagali ang iya gamit o kanang iya kwarta do nagkakaunahan sa baladungan. Yes, may ara ina mo chari itong mga tricks bala no. Wala ka kabatsa, guys surya simo pagkatapos nyo surya buan anay na ka mo. Wala na gali ang mga sing-sing mo, ang mga ritos mo, ang cellphone mo nga may picture katong gwapa-gwapa sa isa ka beach, wala na. Dumi mo gina cellphone ginatumon mo Bombo Grace Wala man wala man mo Jaire, wala mga instances no nga sini nga panahon tiya pinigado pero hindi ta pag gimuon ini nga pamaagi o kung mag-take advantage kita sa atong mga kauturan kay tanan-tanan man lang kita nag-experience in isang tuman man nga kawala Bombo Jaire. Sa Bombo Jaire, pamatian ta ang pahayag ni Police Major Ramil Sarona. Bali, wala pa man ityapon kami din kay ko sundin tanan niya CCTV. Pero na-interview na naman tanan niya empleyado sa Negros Occidental Teachers Federation. Ano pa no? May mga reasons man sila nga parte sila ubra. Then kung ila mga na talupangdan sa
before sa incident, kag after sa incident. Oo. Then, hindi naman na, nag-cooperate naman sa buong management. Regarding sa victim niya, Major. Ang victim, gin-investigaran man nato ni sila tatlo. Oo. Para at least makakuha man tayo po dugang informasyon sa ila. Then kaniya nagbalik naman po itong investigador ko. Ginistorya naman to sila. So, wala sang information pa nga itudlo sa mga suspetado. Wala pa, Jed. But open sila no sa inyo. Yes, open na sila sa buong sa amon. Kaya nag-cooperar na gid sila sa amon investigasyon. Ining tatlo, ni ka mga victim, sir, taga-NOTF, no? Yes, taga-NOTF, gid sila. Oo. Ano ko no, ang rason ko no, sir, sa likod sang paghipos ni sang victim, gid, sir, nga sa mo nga time? Amo na ang hindi man nila ma-explicar sa amon, detalye sa amon nga away gid commotion nga away gid pala sila gariat or why gid sila mga actions ba nga matalupang tani sa mga pumuluyo. Oo. Ambal man lang to nila, ginervyos daw sila. Amo na investigaran pa ginamon sila. Oo. CCTV. Kay di sa CCTV, why gid commotions. Kag wala man lang sila react or anong mga actions ba lang matitirahan tani sila sa mga tao kay at that time nga ginaligar nila nga ginhold up tong isa ka upo nila damo man tao sa lugar sa area. So nagapadayon pa no ang investigasyon sa mga otoridad tuhoy diri Bombo Grace. Yes, insakto na. Padayon sa hapon ang investigation. Gingat kaso, hindi ko pwede take for granted lang, no? Kag makita kayo sa CD, Buenos Aires, nga wala kita reaction ang mga biktima, no? Kag usually, kung may magtusok sa imo, sa mga talino, kung makasakit para sa imo, saan gamay lang reaction, makitaan ka mo. Correct, oo. Siguro sa kakulba, no? Tuman nga kakulba, wala lagi naka-react ang mga biktima. Tugyan tama na Bombo Grace no sa mga kapulisan sa pag way man bala no sa mga bagay-bagay ko na ano gid man ang matutuod nga natabo i-follow up lang na ako miyara na sila Bombo Grace no sa nga resulta. In fairness man sa ila mga tsayre no sa mga siyado dira sa NOTF. Very open sila no, pag nag-cooperate sa mga kapulisan. So we are waiting no, sa positive na sa investigation regarding sa alleged Muchayre sa Negros Central naman no. Aton sa mga kapulisan kay sumod nga naghalog-halog na kita sa aton nga alert level sa ato sa probinsya. Nagbalik man ang ibang nga mga nakagawian no kung na andan na balang mga ginahimo ta no sang wala pa ang pandemic. So isa ni Mamosayre ang fiesta, no? Celebrate sa fiesta, kung magkadto kita sa baylian, especially sa mga kaumahan, sa mga poro, kung barangay, sa mga gamay nga mga lugar, no? Pero lang sa mga cities and sa proper sang area, no? Sa Negros Central. According kay President Bigay Leonardo, spokesperson ng Negros Central Police Office, ining mga fiesta na panumduman ginatong ng kulturan na hindi magpatama. Kung sinimon sa hindi magpatama, Mamosayre. So, of course, ara nagara ang pag-secure sa Cogalingon sa COVID-19, no? Kaya wala pagkikita yan na hilbay, although nga naghalog-halog ato sa nga quarantine status. And, amo ni siya ang kinaistoryahan kasubong nga kung may bayligan, di matapos ang baile o ng fiesta, siara sa mga insidente, kung krimen na nagaligtas, no? Kadamo na sang report na patay. Umayo lang na kompilasyon ka, makasurvive ka, no? Dalo ka sa hospital. Pero sa mga shooting incidents, stabbing incidents, o kung pagpanglabo,
kung ano pagidira nga sinulutaran, no? Anong man klase nga krimen. Tuloy kung sagwa sang baylihan, basta may fiesta. So, ining mga reports mga kalabanan, tuga ini mo sa pag-enjoy, no? Pag-tenir sa baylihan, tugang pa nga ikaw mainindan. Kag, na mga insidente, o kung mga fiesta, di wala naman ginambal nga, hindi naman pa fiesta. Salamat na sa patron, no? Sa mga grasya na nahatag sa aton sa bilog na tuig. But, kay annual fiesta mo. But, abalan, kapatama kita, kag ang mga persona, personal grudge sa ila sa mga kilala o kung mayara sang nagluntalan na nga insidente, nagatuga dayon ang pagpinagsanay. No? So, ang kapulisan sa Negros Occidental, kay Police Lieutenant Abigito Nasco, no, ang mga barangay, mga tano dira, siyempre, kung mag-request ka na nga sa visibility sa mga kapulisan niya, mamuzayre, kung mga burok na, kabudlay man ako. Kung nga pwede naman marespondahan, but ang mga gagmay ng mga lugar, pwede na sa mga tanod, o kung sa iban pa nga pwede na pangayuan sa security, no? Pero wala kang makita ulit, mga gamay lang ang mga kapistahan. No? Actually, ang mga gamay ng mga lugar, pero paningin na lang taran sa mga no? Kahit so, tungkol man siguro pala na layo na sila sa syudad kag may ginatawag kitang saan may ara nga pamilikan pa, no? O kung mga tawag pala nga pag-secure, no? Sa ining COVID-19. Yung pamilikan pa kita. Hindi man sila aware o kung mambal kita nga ano sila, ng dako pala ila sa nga confidence na magdala Japon sa arma sulod sa balihan. Ang control na. Yes. Bombo Sige, Bombo Grace, go ahead. Ang control dira ara sa barangay mismo, yung mga gabantay, no? Sa sina na pag-fiesta o kung pagbaylibay. No? Mula sa Bombo ang hamba sa ato sa spokesperson sa NOPO. Kaya Bombo Grace nga daan kalabanan sa mga baylihan, hindi kanya malikawan nga may inom-inom balati kung magsaka na bala ang alkohol sa ulo, tinagagwa man ang kaisog sang iban, especially kung may mga armas, pinadayaw man sila. Yes, Bombo Grace. Hindi may ala kami ng mga lugar na wala na sang ginahiwat na fiesta. Isa na lang, no? Isa pasalamat na lang. Kay tunod nga sa amo na gabi, pan sa mga patauhan, may krimen nga nagtutag, kaya may patay, no? Natuga. Hindi pag-fiesta. So, pamatiyan, tapahayag, yung Police Lieutenant Abigail Donasco. Along with level 1 kita, is dahalo mo lang itong pagbantay, no? When it comes to minimum public health safety protocols, but yes, that does not mean, Ma'am Grace, na hindi magbantay, no? Muna. Painom sa ating mga pumuluyo, especially those who are joining, no? Kag-ara sa mga baylihan, sa party places, nga yes, we get the opportunity nga ga-open sila bala. Minders lang nga hindi natin katamaan man, no? We should not abuse the right, not our rights. We're thankful nga may ara na open natin mga baylihan, party places, some, no, hindi kita maghulat, no, na because of the high crime incident is masarado naman liwat. So, mabalik kita sa wala naman sa mga amonin, no. So, let us think na hindi natin tatamaan, hindi natin abusuon para ang aton privileges ara Japon. Always, we should look for our safety, especially nga wala pagin completely dula ang COVID-19. Ma'am, sa mga baylihan, ma'am, or diskuhan sa mga fiesta, ara man ang mga kapulisan ta? Not all, ma'am, no, kay wala sabi kabalo sa iban ka city ka municipalities. May iban man na barangay-barangay lang, no? So, small level lang. So, hindi natin ma-expect taran or we cannot expect nga ara magyapon ng kapulisan even sa smallest
Direct kita sa mga major na need ng augmentation sa police, pag request sa city or municipality. Depende sa request ng city or sa municipality sa kada barangay kung may fiesta. Yes. Iban purok-purok lang din, ma'am, ng mga tanod lang din. Purok-purok, yes, true. Oo. Ano na lang, ma'am, ang mensahe mo, especially sa mga purok na nagkapatigayan sa fiesta, mga barangay? Amo na. Yes, ma'am. Amo na, no? Hindi ta paghulato nung i-report sa aton mga purok na barangay Kagawad or aton mga opisyalis dira sa barangay, no? Kag makita na hindi na magpatigayon liwat sa mga amo na nga aktibidades. So, kita, let us not commit crimes the moment that we violate someone else's right, that time na mag-end mga aton rights. So, halong kita and be safe, no? Ara dyan po na itong MPHS, Minimum Public Health Safety Protocols para hindi kita magka-COVID. Kag ang Comelec Ganban, ma'am, no, ara pa? Yes, ma'am, ara pa kayo. Pata natapos ang aton election period. Bamajay. So, Bamajay, sa imo lang, kagi ka man ni Baile-Baile. Sa amon, purok Bombo Liani, wala ko Bombo Grace ni Bombo Grace. Bombo Grace, gali. Wala ko wala ko Bombo Grace, gabaili-baili, be. Ako, Bamajay, nagkapamaili ako, pero saot lang ko. Wala ko yung gadala sa mga patalong. Kung mga lalaki nga upod ko, safe man, wala man sa mga patalong. Sa CR lang kita Bombo Grace, nagasaot para safe, gid wala ka sure, wala Bombo Grace, how. Yan man. Pero wala tayo na-avoid, provided lang, kinahanglan lang nga hindi ta magtuga sang gamo kay gapangalipay ta tapos ikaw ya mapakita na sang imo nga kaison nga correct mo Grace kay kadamo bala subo nga arang ano sila bala ma-offend lang sila bala gamay no kadasig na dayon magiyos ng ilang mga kamot basta may armas no kabuhi kidayon ang kinabaylo. Yes, insakto na. Kay kalabanan man ni Bamajay nga gahimo, mga may record na balang sa barangay, sa prisuhan, kag ang iban, di taon pa, kainit pa ang dugo, no? Sa kalabanan. Mas mayo na diri Bombo Grace antes sila makasulod sa baylian, check karon balaan na yang ilang mga dapat wala sila dala nga mga patalom dira no o kon mga armas luthang. Yes, insakto kay na no para sa seguridad no sang mga katauhan nga sulod sang baylihan especially Bamajay may mga bata dayang hangga disco na ya nagabayli-bayli kadelikado. So Bombo Grace kamusta sa karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? So far diri sa namtangan naton mayo gid no may ara lang kita sang nabaton nga report nga may nagluntad nga aksidente sa Dalan Burgos barangay Villamonte but hindi man siya kritikal mga gas man lang sa nika motorsiklo kag isa ka truck Bamajay. So kayo lang kay gas lang ni ang dangatan no sang biktima. Hindi man fatal Bombo Grace no kamusta ang kalangitan sa karon may ara man sa mga bituon? So far, naga-twinkle-twinkle pa Japon. No? Pila di ka mga bituon mo siya sa Dalan Lacson. But I don't know dito sa proper gid o kung sa public plaza syudad sa Bacolod. Checkeron naman naton karon kay maga-roving kita no? Sa last of Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bamajay. Ining si Bombo Grace Silvaton nag-report no para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balitang natipon sang patrol. 23 minutos ang nakaligad sa taknalas dya sa gabi. Ginakolabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon siniya gabi sa mga nagpamati sa 630 kHz kasubong man no, sa mga nagtutok sa ating mga Facebook Live. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iniangin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest.
We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN,
Radyo Philippines. We